just wanna love you through sorrow and pain. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day, till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, would stay the same until the end. I'll say I love you till the morning back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my love and arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that you Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, buyan ka ng magiting. Sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong kapal.
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Philippines. Bombo is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Huwebes, sa sining ika-21 nga adlaw sa bulan sang Oktubre. Dayawon naton ang Dios sa sining bag-o nga adlaw. Bag-o nga adlaw nga dugang kita nga magkilala, maghigugma kag mag-alagad sa aton Ginoo. Updin ninyo ako sa pagpasalamat sa Ginoo sa subong nga adlaw. Nagapanawag ako sabta ako, Dios. Pamatii ako, dungga ang akon pangamuyo. Tipigi ako subong imo nahamutan. Tagua ako sa idalom sang imo mga pakpak. Mga muyo kita. O makagagahom sang tanan, kag walay katapusan nga Dios. Kabayng ang amon kabubuton, mahalad sa imo. Kag mag-alagad kami sa imo pagkahalangdon sa bunayag nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 49 tubtob 53. Si Jesus nagsiring sa iya mga gintutunan, nagakari ako sa pagdalasing kalayo sa duta, kagluyag ko kuntani nga nagadabdab na ini. May bautiso ako nga pagabatunon, kag natublagid ako tubtubula pa ini matapos. Nagahuna-una ba na kamo nga nagkari ako sa pagdalasing paghidait sa kalibutan? Nagasiring ako sa inyo, wala ako mag-abot sa pagdalasing paghidait, kundi pagbinahin-bahin. Sugod karon ang mga panimalay nga may 5 kakatapo, magabinahin-bahin, ang 3 batok sa 2, ang 2 batok sa 3. Ang mga amay maging kasumpong sang ilang mga anak nga lalaki, kag ang mga anak nga lalaki maging kasumpong sang ilang mga amay. Ang mga iloy maging kasumpong sang ilang mga anak nga babayi, kag ang mga anak nga babayi maging kasumpong sang ilang mga iloy. Ang mga ugangan nga mga babayi maging kasumpong sang ilang mga umagad nga babayi, kag ang mga umagad nga babayi maging kasumpong sang ilang mga ugangan nga babayi. Sa aton ebanghelyo, si Jesus nagahambal na hanungod sa pamilya sa miyembro sang pamilya, nga siya nagsang pagbinahin-bahinay kag indi sang paghidait. Ano bala ini nga balita o kon ini bala pagsupak sa pagkilala kay Jesus nga prinsipe sang paghidait? Nga nagkari siya agud sa pagpakig-uli sa aton sa amay kag sa tagsa kag isa. Ang paghidait ni Jesus wala nagakahulugan nga ang tanan pwede lang kag may paghilisugot. Ang iya paghidait nagahalin sa kalayo. But silingon ini nagaputli. Sa paghigugma, nagadalaman ini sang pagbahin-bahin, pagpangahas sa pagsupak. Indi bala nga sa aton eksperyensya, ang nagahigugma madamo nga kabudlayan kag pag-antos ang maagihan. Indi sa tanan nga tion matawhay lang ini. Nga ang paghidait masunson nagaluntad sa aton mga relasyon. Kag amo ini ang kamatuuran.
kun kaisa nagakinahanglan sang pagpangahas, pagbinahin-bahinay tungod kay may ara sang nagkalain-lain nga panghuna-huna kag balatsyagon sa kamatuuran kag paghigugma sa Dios. Aton dalon sa aton pagpangamuyo ang tanan nga miyembro sa aton pamilya, labi na gid ang may mga konflikto kag wala nagahili-sugot, ang mga iloy kag anak nga babayi, ang mother-in-law kag daughter-in-law, nga nabudlayan sa ila pagbaton sa isa kag isa. Subong man pagbinahin-bahin tungod sang politika. Mga utod, bisan sa ano nga sitwasyon, aton pirmi pangayuon, kag ipangamuyo nga aton dampigan ang kamatuuran, kung ano ang husto, maayo kag makapahimuot sa aton Ginoo. Ini amo ang aton basihan sa tion sang konflikto. Hindi kita mahadlo kon may ara sang konflikto. Ini isa lamang katawag sa aton agud aton putlion ang aton mga desisyon. Kung kita dapig sa Dios, nagasunod sa iya kabubuton, amo ini ang magsustener sa aton. Padayon nga aton pamalandungan ang mensahe ni Jesus sa aton sa sining adlaw. Pangayoon ta ang grasya sang paghangop, paghatag sang alawan sa mga limitasyon kag kakulangan, agud aton maangkon kag maglungtad ang matuod nga paghidait kag kamatuuran sa aton tagsa ka pamilya, tagsa ka komunidad, sa tagsa ka pungsod. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ngaa ang simbahan, tawo sang Dios. Ang simbahan, tawo sang Dios. Bangod nagapahamuot ini sa Dios sa pagkabalaan, kag nagaluwa sa mga katawhan, indi nga napain, kundi nagahimo sa ila nga isa ka katawhan, nga ginatingob paagi sa pag-isa sang Amay, kag Anak, kag Espiritu Santo. Ang Katisismo. Ang Katisismo. Ang Katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Radyo Bombo.
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, welcome na sa ato nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Webes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 21 na kita sa bulan sang Oktubre, tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob. Sa isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaraga panguna. Mga mainit na balita, local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pinakamaraga panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan, pilaya ka mga raga panguna nga mga balita. Ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sining Huwebes naman yung edisyon sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Reports first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So, una kita sa aton nga mga kauturan no sa pilaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga. Sa mga nagapanguna nga mga balita no. Update kita kay man mayo man nga balita para sa mga minors o mga minor de edad no dreyes aton ti sa may syudad sa Bacolod magasugod na ang vaccination sa November 5. Kag subong man mayara na kita sang 57% no nga na bakunahan diri iya sa may syudad sa Bacolod. 157 or rather 213,828 na ang mga nabakunahan first kag second dose ini siya no iban first dose pa lang. Kag ang province of Negros Occidental no nakabaton sang national award no ining galing puok national award balo naton ini kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa pila pa iya ka mga rega panguna nga mga balita no saka sa plete mo naman ang ginani-demand sa mga drivers sa mga operators o sa mga drivers no bangod sa ikawalo na nga semana nga asod-asod nga pagsaka sang presyo sang gatong o kon presyo sang gas kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa pila pa ka mga nagapanguna pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan no pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita pungsudnon si PNP chief ginpasiguro nga makakas sa serbisyo ang anom ka mga kotong nga mga pulis. Ang League of Provinces nag-apila sa IATF no nga iatras sa November 1 ang pagsugod sa alert level system. Manti ang kaso sang COVID ang bag-o kahapon 3,500 pila ini 656 no medyo nubo na gidman no kag subong man pila pa ka mga nagapanguna pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Mga balita man sa aton nga mga kabombo, balita nagikan sa luwas sang pungsod. No? Tutukan naton pila ka mga nagapanguna nga mga balita nagikan sa luwas sang pungsod. Hibaloon naton ang pinaka latest update diri ha sa aton iya nga mga kabombo no ang latest iya nga mga balita no nga ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga drigid lamang ha sa sining Webes naman edisyon sa ato niya nga palatuntunan sa liwat October 21
2021. Kamusta kamo dira sa aton iya nga mga suki? Ang mga tagpalamati sa subong iyang aga pa ni nagapariser, aga pa nagamalata, aga pa nagabudugtaw, kahit yung mga obligasyon kita aga pa or yung mga obligasyon kita iya makabinan temprano pa, no? So, aga pa kita iya nagamalata, aga pa nagabulugtaw, no? Mga kauturan naton diriya sa may siyudad sa Bacolod, sa bugos man nga probinsya sa Negros Occidental or sa bugos nga pungsod Pilipinas. Mangin sa mga utod naton sa luwasang pungsod, no? Kamusta kamo dira? Naga-monitor sa aton sa inyo sinitag sa mga radyo, mga utod naton diri sa may Bacolod sa Negros. No, luwas sa radyo, syempre, go-updanay kita sa Facebook, no, mga utod naton nga parisaraga pa, or sa YouTube, no, please like and subscribe sa aton nga YouTube account, no, sa Bombo Radio, like sa subong yang aga, sa Bombo Report sa first edition, no, pwede ka mo makasubscribe dira sa aton nga YouTube, okay? So, initanan ha, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, diskusyonan naton, samtang kita nagapangalagad sa subong yang aga, dirigid lamang sa saliwat ha, Webes na nga edisyon sa aton nga palatuntunan, October 21, no, sa aton nga mga kabombo. Ang subong ikaduha nga adlaw sa registration diri sa mall sa Mandalagan. So sa pagkadamo gyapon, no, mga nagaparehistro, no, naton iya nga mga kauturan. So registration kay man ti ang registration niya sang COMELEC will be until October 30. Ang hambal gani ka gabi ni attorney Balisado, no, Regional Director J. Balisado nga tiway na sa extension no. Kung may extension pagid bulupudlay pagid no sa mga kauturan naton. So why na sang extension? So hibalo naton sa subong iyang aga, kamusta ang aton iyang palibot sa siyudad sa Bacolod sa mga nagaparehistro? Ano kadamo dira, no? Madamo sa gihapon ang mga nagaparehistro diri sa satellite registration kay manti 400 ang numero nga ihatag or ginahatag sa COMELEC, no, sa sining magakadto dira kag magparehistro. Okay? Sige, so hibalo nato na subong yang aga na diskusyon na naton samtang kitang pangalagad sa liwat dirigid lamang sa Huwebes nga edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kabombo, no. So kamusta kamo dira sa mga kauturan naton nga ti aga pa ni nagamalata, aga pa nagabudugtaw kay ti may mga temprano pa, no, sa mga utod naton. Syempre mga market vendors, no, alerto na ni subong yang aga as early as now, especially sa Libertad Public Market, no, aga pagid niya. Duhalos iniway katulog dira sa Libertad. Ganito may curfew 10 p.m. to 4 a.m. So do medyo ilain lang ang sitwasyon subong, pero baw sa kadamo sa gyapon sa mga kauturan ta, no, nagapanindahan aga pa or nagapanindahan temprano pa. Sa mga kauturan naton sa liwat ha, diri sa may siyudad sang Bacolod, no, kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, kapangapi dira, no, aga pa nagamalata kat mga obligasyon temprano pa. Amo na ganing hambal nila, early bird catches the worm. So sa aton niya nga mga kabombo, ara pagyapon, may ara ka mo sa gyapon sa mga ginatawag bala nga mga radyo dira nga ginhatag sa inyo, no, sang iban iyang sitwasyon ang estasyon, no, sa mga kabombo naton. So kadto diri no sa may Bombo Radio, no, kay pwede nyo no, nababayluhan inang radyo islantas ang mapag-on nga radyo, no. Kag may 1,000 pesos ka pang cash, no, so ano pang ginapangita mo dira. So ginahatag sa imo dira sang iban nga AM station, like kung may sticker nila mas maayo, no, ginatag na bisang RMN or sang Action Radio or sa iban pa nga mga radyo. So kadal adri sa Bombo kay bayluhan ta ina, no, sang radyo kita nyo ni ang ining radyo tamang kapag on may flashlight, may LED light. Sa baterya pwede yang i-charge mo or kay may kwan ano ni gani pagtawag sa kuryente or the battery nan.
So, dahil adre sa stasyon sang Bombo Radyo. Ang radyo mo, bayluhan naton, no? And then, at the same time, isa ka libo ka pesos ka pa. No? Nga pamilete. Hayas! Sa aton yung mga kabombo, ayos na kita dira, no? So, wading ano pa ng pangitaon mo. Amo ni mga hatag naton, no? Sa mga listeners naton, especially no, sa padayon iyang naga-suporta sa aton diri iya sa may Bombo Radyo. Okay? So, good luck ha. Good luck sa inyo dira. Okay, sige. No? So, subong iyang aga, hambal na naton. Kamusta ho nanay nato no, ang sitwasyon diri man sa aton iya sa syudad sa Bacolod. Kamusta subong yang aga, okay man aton tiyempo, no, way some problema, way man sang pag-ulan. So sa mga kauturan naton despite siniya nga pandemic, no, padayon lang gid sa aton iya nga mga pagtrabaho kay syempre kinahanglan naton nga magtrabaho every day, no. Kinahanglan naton ina sa mga kauturan naton every day kinahanglan naton iya nga trabaho, no. Sige, no? So, kamusta ho naton ha? Sa aton iya nga mga kauturan, kamusta ang aton naman iya nga palibot sang syudad sang Bacolod. So, sa mga kauturan ta, syempre, ang reminder naton dira, subong kay ti at least nag-amat-amat na ginman, no? Kung tanawon naton, halog na sang una, iban nga mga countries, hindi pa rin mga kapauli, mga kauturan ta, nga mga Filipinos, kaya hindi pwede. Subong ya, at least nagahalog na because nga ongoing ang aton iya nga vaccination, no? Pagbakuna, amo na ang mga pribilehiyo kung vaccinated na kita sa aton iya nga mga kabombo. So, kinanglan naton iya gid nga mag pabakuna, no? So, parang somehow maka-move on na kita, no? Ma-attain ta ng herd immunity, makakadto na kita sa tawag nga new normal kay kung tanawon ta ho. Tanawa bala sa aton yung mga kabombo. Pila na ng ka-days ang nabilin sa aton yung mga kauturan, 65 days or 64 days to go na lang iya mga kabinan, no? Kag mag-celebrar na kita iya sang adlaw sang Paskwa kadasig lang, no? So amo na bala ang aton sa mga kabombo naton, no? It's 65 days more to go kag mag-celebrar na kita sang adlaw sang Paskwa. So sa mga kauturan naton amo na bala ginambal nga mas maayo gid siya nga tani kung mag-Christmas kita, no? Medyo magsulusulhay man ang aton nga sitwasyon. Last Christmas tiya mo na, way kita naka-enjoy because ano gid to, nagperte gid to yang COVID. I mean, grabe gid to yang kaso. In fairness, subong ganiti, nagamat-amat panubo ang aton iya nga kaso. Amo lang na, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no, balik naman kita kahapon sa, sobra naman kita sa isa kagatos, no? And then may mga deaths gidya, atong deaths nga inambal sang niya EOC Executive Director, no? Ang kalabanan ano ni ang apat sa to unvaccinated, may duwa pagid siya kilala nga unvaccinated man. No, so that is why diri amo ni bla importante kita ya nga magpabakuna sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So kinahanglan nga magpa-vaccine or magpabakuna kita. Para nga tapos na ni talano kay kakapoy nagid siya, no? Subong pangadaan nga to kadamo sa mga ginapangatubang naton iya nga mga problema, no? Ang sa nasyonal ya di masako lang yung pamulitika pero sa kamatuuran ti ara ho mga drivers ta nagasinggitan, no? Ti masaka naman ta pletewa kay taas presyo sang gatong. Chekero naton sa piyak nga linya una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor sa subong iyang aga. Bombo Carla, good morning. Yes, Bombo. Live kita diri subong sa may area sa Robinson's Mall, Bombo. Kung sa diin naman ginapatigayon ang satellite registration, Bombo. So, ari kita diri sa Gwa, kay kita dito pwede sa sulod, Bombo. So, diri kita nag-plastar mismo sa Gwa sa Robinson's Mall, Bombo. Kung sa Gwa sa ila sininga area, Bombo. So, Bombo, ang sitwasyon diri subong tay madamo na sa mga nagapila nga mga registrants Bomboan te mumasagya po na ato sila makita pero at least no na
supervise sa Bomboan na likawan ang pagdumok sa mga maparehistro Bomboan diri sa may Robinson's Mall Bomboan. Tulotawhay lang. Yes, sa Bomboan so far matulutawhay no ang pilahay diri nakalinya na no ang una sulod Bomboan karon sa sulod gid mismo sang mall nakaplastar na ini sila kaga nga mo man nagsunod na lang ang mga nagalinya pagid Bomboan. So far madamo na sa aton sini nga makita diri siguro mga nakalabot na ini 500 no mga persona ang yayari na diri subong Bomboan. Mo lang na siya, medyo tulotawhay lang siya, Bombo Carla. Yes. Matikuntan awon mo. Kaano, no? Ang maging baralan, gid siya gali sa front gid, sa atubang gid. Yes, Bomboan, amo na diri ang entrance, no? Kung magsulod ka wala sa ROM, kung may rakas ang salakyan, amo na diri ang entrance, Bomboan. So, gin-close gid nila ang entrance kag ang sa may exit, gin-close anay. Ang mga ginalinyahan, ginabutangan nila barala Bomboan. So mas mayo, no, para nga mas maariglar. Although damo na ha, duway yapon gahubas. Wala gid Bomboan. Adlaw gid no, wala gid gahubas ang mga nagaparehistro diri sa may kung sa diin man pagid ang mayara pagid. Ako kung sa diin mayara sa satellite registration na Bomboan. So wala gid nagakubas ang tawo nga magparehistro Bomboan. Din sila dam pinagapila Bombo Carla ang sa entrance gid sang Robinsons or diri sa kilid? Diri sa kilid Bomboan balik karon diri sa may south nga entrance no sa Robinsons Mall Bomboan. So dira sila karon sulod Bomboan no. So ang ila siningaling bali palibot halin diri sa may south nga entrance sang Robinson's Mall Bomboan. So palibot ini sang mall Bomboan. Si Sir Gulinggo do naglabay sa imo. Gani Bomboan. So tawgon siya naton Bomboan kay base kung mayari ini siya update no, regarding sa kung sino ang sugo to no sa mga pa-operate sa mga guard bala Bomboan nagligad adlaw dito sa may area sa Ayala Mall Bomboan. So Bomboan na kami gina-istorya pa ini siya nga iya sila nga kakilala Bomboan. So kuanin ni siya dagay naton sa pakayag no regarding kung ano na to ang inistoryahan kay kagahapon mayari ini sila nga ginset nga meeting dito ini sila nagdiskusyonan na Bomboan. So ibaloon naton no kung ano ang resulta sa ila sini nga istoryahan na Bomboan. So far kay tungod nga ako na tungod na tabo ato Bomboan nagbutang gid sa gilayon ang City Director sang BCPO sang kapulisan para mag-communicate sa mga establishmento nga dapat hindi gid madula ang presensya sang kapulisan sa mga satellite sang Comelec Bomboan. So kagahapon tina-interview man nato no si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. So ini sila head ini siya sang mobile patrol unit Bomboan kay sila ang nagpasimuno sa pag-supervise sa ESCD nga mga personnel para magdugang bantay sa mga satellite area sang Comelec Bomboan. Do astang satellite registration do nagakwan man nagainit man Bombo Carla? Amo gani Bomboan grabe gid ginapabungangan pagid sa puwersa sa kapulisan para at least no malikawan na ang paglalisan na kung hindi pag-insindihan ay pareha sa tabo sa may area sa Ayala Mall Bomboan. So far kay tungod nga sunod man kay Police Lieutenant Ariel Pico no nga natapos na to amo na lang na himuon na lang ini nila para at least nga malikawan kag hindi na maliwat ang ano gani ang para i-refresh ta lang ano gani ang ginsuguran sang Lalisay? So natabo to Bomboan kay tungod nga ang guards no sang sunod sa guards ng Ayala Mall, gimanduan ini sila nga sila na lang anay ang sila ang ma-assist sa mga tawo nga maparehistro, sila na lang ang mabantay. So ang task force disiplina, ang City Legal kag ang kapulisan so
gintugyan nila sa mga guards no sang Ayala na lang tikay suno man sa mga guards sila na lang anay mabantay Bomboan. So muna gintugyan nila sa nga hinali na lang nga nag-inabot ang mga tao mga 4:30 mga around 4 a.m. to 4:30 Bomboan. So dira na nagdamo ang tao nagstampid na ang iba nagdinalagan tungod nga nagapauna-una sa linya ang iba nagkaladusmo ang iba nagkaladulaan sa cellphone Bomboan. So sang natabo na to dito na nainis na bulig sa kapulisan o kung nagabulig na ang kapulisan sa observe sa social distancing sa mga tao nga nagaparehistro Bomboan. So in short, hindi ka sarang gwardya, kinanglan gid ni ang enforcement. Amo gani Bomboan ti anom lang ang gin-deploy nga gwardya ti pinsa adlaw-adlaw daan ang bantay Bomboan masobra sa pulo 20 ang nagabantay TKS sa pa lang sang task force city legal kag kapulisan madamo na gid sila ya Bomboan ang naga-assist no sa mga nagaparehistro katingalahan lang gid ya Bomboan kay tungod nga sa first day kag sa second day wala sang problema matawhay ang ila sini nga pag linya no. So sang nag-abot na ang third day Bomboan. So amo na to ang grabe gid dinaguso na ang tawo, naggaladusmo na nagastampede na Bomboan. So far man kay wala man gid sa nakaangkon sa ang iban sang major injury. So mga minors lang man na Bomboan. Bangod nga nasukanay na ini sila para makauna sa linya Bomboan. Okay. Yes, Bomboan. So amo to ang natabo no. So ibaloon na naton karon kung ano ang ila sini nga gina-istoryahan Bomboan kag sino bala no ang nagsugo sa mga gwardiya nga sila lang ang danay ang bantay Bomboan. So for amo nino ang sitwasyon diri sa may Robinsons Mall matawhay na nakaplastar na linya ang mga maparehistro Bomboan. Oo, ang amo lang man ang aton Bombo Carla. Importante kwan lang na maski ano pa ni kadamo ang mga nagaparehistro, importante why lang niya sanggamo, no? Ma-observe lang ang protocol, why ginaya problema. Ang kay anon mo na kay maparehistro sila. Amo gid gani Bomboan importante nga masunod na lang kita sa ginamando. Ibangon nga mabudlay na Bomboan no kaya madamo nga daan sa mga nagaparehistro. Ang number sa mga nagaparehistro 30 gid kadamo Bomboan. So Bomboan diri kita malanay no sa pagsaka naman no sa gasolina. So grabe gid epekto subong sa mga drivers jeepney drivers sa Bomboan o kon taxi drivers. So grabe gid sa subong ang ila sini nga libog sa ulo nila bangod man sa pagtaas ang gasolina Bomboan kung magpataas o kung nagaano gid ini sila Bomboan bangod nga ti ang expenses manila sa ila sini nga salakyan ang pag-maintenance nila sa ila sini nga salakyan Bomboan ti magasto gid ini sila yan no kinanglan din nila i-maintenance nga maayo ang lakad sang ila sini nga salakyan ti kung magtaas ang gasolina kag steady sa gihapon ng ila sini nga gina-required nga plite Bomboan ti maapektuhan gid ang ato sini nga mga operators kag jeepney drivers Bomboan. So amo man yes Bomboan so amo man na ang gilabot nato no ang president sang tono Bomboan o kana president sang taxi operators sang Negros Occidental Bomboan ti suno man siya no madamo ini sila sa mga ginagastuhan sa ila sini nga salakyan pailabot sa ila sini nga salakyan ti syempre may mga pamilya man ini sila nga sa good Bomboan ti dako gid nga epekto ini nga pagtaas sang gasolina sa parte sa mga drivers kag operators Bomboan. So sa dugang mga detalye Bomboan pamatian naton ang pahayag gikan kay Mario Eusebio president sang tono Bomboan. Wow, so grabe gito dugang nga na gitong problema naton. Nasamang sa tono abiro. As taxi operators no including the mga drivers. Nabutangan naman sa sitwasyon wherein husto pa lang ito or wala pa takabawi isang mga natabo sa aton sa during pandemic at now. Imagine ang aton sa operators, mga boundaries namon, sa tayo yung kanubo sa Bombo, halos iban nga mon nga mga unit ginadulog na lang
first reason, ang driver, wala na ta driver, ang driver ta, hindi man makabatak sa arkila. At the same time, yawan kami sa maintenance, at ang pisas ka mga mahal. Huwag pa nalabot, may mga papeles, pakita nga mga dokumento nga gina-process, on time, kiti ma-penalty kita, LTO, LT5B, mga business permit, tanan. Si subong dugangan pagid ang presyo sa gasolina, nga nagkag-diesel, nga nagsaka, bawsyado katama kataas. So, mapiktuhan na naman ang aton nga income, no, sa iya sa mga driver, sa amon yung mga operator, no, among boundary. Halos-haluso na gani kami maka-boundary sa driver. Subong nag-amo pagidni, no, nagdubli na gid ang amon nga problema. Iway padaan mga pasahero, pigaw pa ang biyahe. Yes. So, ginatanaw namon nga do dako gid ni nga problema naman nga ginutubang namon. Galing kay tungod nga may ara kita responsibilidad tungod sa aton mga franchise, no? So hindi kita basta-basta lang magdulog, basta-basta lang magreklamo o agwantahon ta lang, pero sa sulod sa amon usually katabo sina sa taxi amo gid man na, pero sa amon niya di ka long process pa na siya once mag-file kami, sumuhulat pa kami naman sa national gilabi, no, ng mga organization or mga organization sa mga taxi operators nga mag-move dululungan at tanan kay una-una nga daan. Once magpasaka kami, ang metro namon may ginatawag na naman ang resealing or recalibration. Kaya ang recalibration itself, siyado naman nakabudlay nga proseso, especially subong sa pandemic. May mga balayra na. No? May mga extra delay na naman na, may extra adjustment naman na. In other words, gasto na naman na on our side. So, amo na nga do kabudlay bala, unless kay may extra move lang daabi nga let's see dugangan ang persang una ginimo ang flag down dugang additional without changing sang running tabi nga sa metro, no, mula na pagpungko mo like subong pagpungko 40 madugang bi plus 5, so muna na ya do automatic lang abi do temporary lang ya kay kung sila nga paparecalibrate di kami sang metro takuin ang gasto. So what if abi let's say kaluyan magnubo man, ma-recalibrate ka naman liwat. So, doon man abalan. So, siguro we will seek lang for temporary solution. We will coordinate with LTFRB kung anong pwede mabulig nila sa amon para at least makasurvive kami. At sa amon, subong yan, like sa amon sa Tonog, always coordinate man kami, communicate kami. Nga, sa amon nga pamaagi, kapangita lang kami ways kung paano kami makasave. Example, kung may mga offer may mga discount sa mga fuel, hindi kami ga-ambit kami dito, pero man na siya, limited man lang na siya. No? At the same time, try kami nga kung paano maka-cost cutting ang sa mga boundaries na ginaintindi man namon ang mga driver, kasi kung i-force mo gid ang boundaries, which is nubo na i-force mo gid, ang matabo, ang driver ma-short malang gyapon, or digay mauntat, no? Mauntat, or mangita paagi nga para makabawi. Muna balang so sakripisyo muna gyapon sa salakyan as kami operators. So muna nga ginabalansi lang namon. With regards naman sa LTFRB, actually we will try to coordinate with LTFRB Director Osmeña. We'll try to ask kung anong pwede niya mabulig sa amon sa mga times like this na maski temporary lang para at least we will be enough lang balang makabulig man, especially sa mga drivers. Wala na, kami sa transport kid, subong medyo wangal kid do, medyo sakripisyo, pero rest assured man aton pasahero nga sa tono, we're trying to execute better service gyapon despite sa amon nga sitwasyon. So kapayo man kami pasaylo sa mga pasahero, at the same time kapayo kami support sa cooperation nga buligan naman kami para mabuhi man namon drivers, mabuhi man kami operators para at least makip up lang namon gyapon ang taxi. Bombo Carla. Yes, Bombo. In short, ang hambal ni Sir Mario Eusebio do ka helpless ila, no. Hindi man sila makabasta-basta yang ang ila bala nga flag down rate na nila. Nga kundi pila subong 40 pesos insakto. Ang 40 pesos mabal sila nga sunod 50 kati ipa-recalibrate naman na. Tapos kung magnubo naman ang katuti, another naman tigasto on their part. Kabudlaya sa taxi, Bombo Carla, no? Pero sa mga jeepney drivers, ganiya, di ba? Pagkumpas yung, may ano lang gidya, may franchise. Ano na ganit tawag sina?
may ina balang ginasundan na sila nga Taripa. taripa. Oh, may taripa lang sila pag kumpas na mataripa taw galing ti proseso Yes. man gyapon, no? Di ba subong sa jeep magsakay ka ni round trip ni mga bata, Libertad, Mandalagan, 10 pesos, di ba? Yes, yes. Imang Yes, labi Bomboan. nga 12 pesos. Pero ang taxi buday budlay pag dyan, no? So, kaluluoy, gid. Amo gani Bomboan ti amo na subong ang ila sini nga gina problema pagid kay tungkod nga kinahanglan pa i-calibrate ang ila sini nga taxi. Yes, nga taxi. Bomboan ang ila sini nga ako ti 40 na ang pila ka meters na Bomboan, no? Ti amo nang ila sini nga basihan ng kung pila ang piti sa ila sini nga pasahero Bomboan. So grabe gid ang epekto sa pagtaas sang gasolina Bomboan. Amakon mo asod-asod nga si Mana, abi mo ang pinakapektado man dito ng mga taxi drivers kay hindi man tanan Bombo Carla gasakay gid sa taxi mo. So kung jeep ya, debla halos ti kadamaan ma-jeep kiti tungod nga sa pandemic subong mas makasave ka mo na bla. Yes. Kung wala man gid nga kinanglan mataxi ka gid debla mo nang aton nya mo ti ma-jeep tay para pulo-pulo pesos. Ya di pa man. So, affected gid ning mga taxi drivers. Kita mo kada interview tani sa ila ginabalikan ta sila ti amo man ang pangakroy nila sa sitwasyon ti plus pa nga nagsinaka. Pag sa pandemic kada napektado na kay ti way shadow pasahero. Tapos nagsinaka pag asod-asod ti kaluluoy lang gid mga taxi drivers Sakto gina Bomboan, no? So sila gin no kaga syempre ang iba naton nga mga kauturan nga mga naga-drive Bomboan sa mga pampasahero nga mga salakyan. So ini sila apektado pero ining taxi gid among gid pinaka-apektado gid Bomboan kiti halos tanan nagasakay na lang gid sa mga jeep Bomboan na tipiladaan ang taxi ti kung gadali ti syempre kinanglan mo gid kumbaga akong gadali ka ti taxi ka akong may oras ka pati jeep ka do mo na bala Bomboan ang senaryo kung kada adlaw nga may arasang obra ang aton sini nga mga kauturan Bomboan. Tapos ang MVIC balik na naman. Yes, Bomboan ang Motor Vehicle Inspection Center Bomboan nagbalik naman sa subong akon sang Lunes Bomboan so nagbalik ini sila operate kay mayara ini naman ang LTO mayara sang nabato naman nga panibag-o nga memorandum. So wala man gid nag-close, gimpauntat lang ini Bomboan. Oo, gibagin suspend lang for the meantime. Yes, Bomboan bangod nga gin check liwat kag ginusisa liwat ang ila sini nga pag proseso Bomboan. Pero ang mga emission centers diri sa syudad sa Bacolod at sa Negros Occidental, so sige man ini sila sa gihapon pero limitado na lang ang ila sini nga ma-operate Bomboan kiti ang kalabanan nga iga-operate dito na sa Motor Vehicle Inspection Center Bomboan. So ini ti una-una no ang ang iba naton yung mga kauturan pabor sa sini nga inspection Bomboan para sa ila sini nga mga salakyan ug gayang iban mera iban nga hindi pabor Bomboan bangod nga dugang naman sa ila sini nga balaydan pero ang purpose sini sa nga MVIC Bomboan para ma-secure nga ang imo sini nga salakyan sa dalanon safe Bomboan to secure gid dapat nga main safe sa dalanon ang imo sini nga salakyan. So amo ini ang pinaka main purpose sa nga MVIC Bomboan. So Bomboan pamatian nato na ang pahayag agikan kay Attorney Daudius Gadaspan. Bomboan. Site including the policy. So, mandatory na implementation sa banang PNVIC under sa LCMS site. Actually, why mo ito nag-growth? Ang natabo na to, naging balik anay sa optional operation sa PNVIC because may mga framework na naman kita gusto. Pag-istigar naman sa atong Senado. So, patunaan na naman sa we were directed to study ang operation sa PNVIC. So, after siguro ang thorough evaluation and study, so it-open na naman ang atong PNVIC for mandatory operation. Well, ang atong emission testing centers sa SMSS PNVIC is operational.
malimit na naman ang authority to trucks and buses, no, or those vehicles above 4,500 kilograms kag tricycles. So mula na, no, they are prohibited from inspecting light vehicles and motorcycles. Well, ang atong message, no, just be patient, no, kag be more understanding because ang atong ginahimo sini, ang ginamandatory ta naman ng PNBIC is for is to ensure the roadworthiness ng ating mga salakyan. It will also ensure road safety, no? It will promote road safety. Kaya mo ang main objective sa atong programa is road safety road safety good, no? So a thorough inspection of the vehicle will ensure a roadworthy na vehicle. So ang matamat naton thorough inspection ng ating mga salakyan. Katanan ni LTMS sites. So LTMS ang bago naton nga IT, ang aton bago nga IT provider naka-align na sa aton PNBIC. That's why nga kinanglan naton nga ang aton records alignment, no, sa aton nga LTMS nga provider. So that's why kita tanan, no, let's be patient and understanding, and kani, no, in the months to come kung magsige-sige nini mabasagan sa ating pumuluyo kung ano ang benefit, no, baga ano kasulhay kag ano ka convenient so mag-inspect ikaw sa PNBIC. You're almost all the aspects of your vehicle. Bakit natin kag malantaw natin kag mabalaan ng owner kung ano ang diferensya pag makorek nila. Pero Bombo Carla, ang pamangkot, amugya po ng sukot. Bombo Carla. Bomboan. Oo. So Bomboan amo nang aton sini nga pag-check karon liwat no sa center mismo. So padulungan nini nato no kon na makuton nini nato karon ng center. Bomboan kung amo man sa gihapon ang ila sini nga panukot. Bomboan o kon nang bayad no kay nagligad. Oo. Nagaligad Bomboan ang jeep no mayaras lang so tagtug 300 na pesos ang ila sini nga sukot, and then sa salakyan Bomboan I think yung mga 500 no mga dira ang balaydan Bomboan kay before pa lang so wala pa niging patuman no kung gibuksan ang MVIC no masubuhay sa kalibo ang balayran Bomboan. So amo man to nga napusko o kun na wala na dayon kay tungod nga mahal ang bayad Bomboan. Sang pag-open na nila do didto na nagabulubahado ang balaydan Bomboan. So karon ako na labuto naton karon no ang center mismo pamakoto naton kung kamusta ang ila sini ang o ko nang pila ang ibayad sini sang mga salakyan Bomboan. So amo na no ang kay ti amo man na concern na sa mga drivers kay ti kung tawon mo ti way man na iya sa problema iba naghambal nga ti kinang tugyan tagid ni sa private kay de black ang mga salakyan naton antes na iya makabiyahe grabe man nga checkanay sang LTO or sang LTFRB. In fact, kung may road worthiness ina nga salakyan mo. And then kinahanglan amo ni tiban ginahambalan nga ti do ka mani-mani na gid ni siya, no? Mabudlay nga dan sang sitwasyon, ti mabalik na naman, no? So maintindihan mo na mga drivers plus pasubong yung Bombo Carla nga. So sa pagkamahal sang krudo. Mano na lang ning mga drivers maginamo sini. Sakto Bomboan no ti amo na subong ang ginareklamo gid kay banghod na nagtaas naman ang presyo sang gatong Bomboan. Bisan piso lang nagsaka, grabe gid ang epekto. Grabe, oo, grabe ng epekto kay masupot na, no? Magpila ka litrong imo nga itughong, no? Sa una sa gasolina matughong ka diesel 1,000, mga 20 litros. Subong mga few months ago, subong magtughong ka may 1,000, 16 liters lang. So imagine na bala, 4 ka litro mabuhin sa imo yang kung 1,000 ginatughong mo, ha? Example lang ina, no? Yes. So imagine na bala, supot gid ja mag-asaka piso-piso like 8 ka asod-asod nga semana.
Sakto ginaabomboan bisan sa lapi 25 sentimos bibomboan ang ginsaka supot na sa adlaw mo nga paglakati kung adlaw mo nga paglakat adlaw ka man nagapatughong so maapektuhan gid bisan gani sa isa ka semana ka isa lang dako gid na iyang epekto babaan. Correct. Anyway, sige, no? Nagadamo na gid ang tawo, no? Perte na gid ka gahod sa imong mga background, Bombo Carla, dira sa Robinsons, no? So nagadamo na gid ang mga tawo dira. Yes, sakto gid Bomboan iti may nagabalik ka diri kag na mga nagainabot pa gid Bomboan diri para parehistro Bomboan. Ti kadamo na gid sa mga dugang pero kay ti karon magabot sa aga mabuhin ini sila bon kay bangod nga 300 lang gid 300 to 350 ang gina-accommodate sa Comelec Bomboan. Okay, sige. Salamat Bombo Carla. Yes, Bomboan sa gikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat kay sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang nga sa unang hugnat sa mga balita gindulon sa aton subong yang aga. Tiyamakon mo, no? Insindihan tagid ning plight ang ginabatsagan sa mga drivers subong sa mga operators kay drivers ng taxi sa mga jeep, no? Imagine na bala syempre sila ang gatong niya pagsaka na dire-diretso way niya pugong-pugong pero kung ini sila magdemand nga masaka samplete damo pa ng ila agyan so hindi basta-basta. So that's why nga ini mo basol kung inabalang nagakinumod kag na syempre nagasinggitan sila sing ila kausa kay apektado mo, no? 3 8 asod-asod nga semana tapos para sa taxi kaninit nga daan sa mga pasahero kay because of the pandemic man syempre subong niya bombolito mga tawo hindi man mahambal nga masakay gid dayon niya sa taxi mo. Ay kung pwede ka palang ka jeep, ma-jeep ka, kumparar mo ang taxi pag flag down rate na 40 pesos, kung i-travel mo pila ka meters or kilometers, dira, amo na bala, kung masarangan mo lang makasakay ka sa jeep, no? Let's say, pagsakay mo round trip, 10 ka pisos, didiin ka, syempre practical ka, kundi ma-jeep ka. Sang sa pilion mo nga magtaksi ka. Di ba? Mugid man ang realidad sang sitwasyon subong. That's why sa dira pa lang nagaagunto ang aton nga mga taxi drivers. Plus pa nga pandemic nga daan nagsinaka pa asod-asod ang aton nga gas, no? Gasolina, so why na gid. Tiari naman husus MVIC na naman, mabalik naman siya. Di ba, lagligat to nagkapang hakroy man ang mga drivers. Kaya sus, araw-araw na ganyan ang libo-libo. Mano na lang kami. Tinagbalik naman sila. Pag Monday, kinanglan, although insindihan mo gid, no, ang roadworthiness ang silakyan, kinanglanon gid na iya. No, ang punto. Pero nga, ang una bes, amo ng mga ginakosyon nga gintugyan, tani sa private, di ba lang sa lakyan naton, antes naton na ibiyahe sa dalan, gina-check man na sang LTO. Bala, okay ni siya, why problema, makadalagan ni siya. Tapos tugyan ta na, do ka dublehaw, do ka hindi amuhaw, no? Sa subong pa nato niya nga sitwasyon. So nga, manabla kung sino ang affected ya subong ya, ang giho, subong ang mga utod taho, amo ning ginapangatuba nga problema. Pero here comes our public officials, no? Sa nasyonal to la, hala, kumpasan, hala, amo ni ginapalibugan, tas sino madalagan, no? May mga nagpapili, subong niya, hala, mabakad to, Dris Negros kay makaravan, no? Mapink kay makaravan. Pero ang tutuod nga kausa, di hos, dalom ho. Kamuyati, ang ginaatorgar niya, ang ginaatender niya, kung paano yung paano ka mo, kitang gilas, makapapansin kita sa mga tao. Pero sa totoo, mga pumuluyo, dila, mananinila ya sa mga karavan na, no? Sa mga pagitang gilas, yun na sa mga investigasyon nyo da. Pero ang totoo, ang problema, gidya subong, ang ginabatsag, no? Sa mga pumuluyo, no? Drivers, or mangin man ng mga commuters, kitas, dalom dere, no? Hindi mataas nga presyo sang sang LTFRB. Mataas nga presyo sang gatong.
amo nang realidad subong sang sitwasyon sa aton iyang mga kauturan. So which is amo na Manila kita bla ang naghambalan sa last kahapon gidiskusyonan tama ni because naghambal ang Department of Energy sa mga lawmakers. Sabi amin daranyo ang ang all the regulation law. Hasta lang sa panawagan Dugay na ng panawagan tatong tani sa una pa. Abi kay si Department of Energy Secretary Kusiya. Sagi man to siya sa buluburakat sa PDP laban. Amo niyang iyaya ho at orgaron niya ni sa Department of Energy ho. Kay kataas ang presyo sang gatong. Naman mo na sinabla. So, Chris Alan gidya, ka-frustrating lang bala. Nga, ang ginabatsyag sa dalom niya, bombolito, amo ning mga singgitan, amo ni dapat ang una nga ma-address. Pero lain ang nagakatabo, no? Lain ang nagakatabo. Kabudlay gidya kaayo, no? Anyway, sige. Mapos kita yung mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid nga mga tupiko, aton niya nga diskusyonan. Dahil ang kida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Gipaislan ko ang radyo kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sang una mamatigid ako, bata pa ako sa Bombo Radio na kami kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Tag madamo nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos. Makabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nga nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga bulig man ini sa ako na ginatag nila nga kas nga 1,000 kag may ara pa ako transistor radio na mariso-liso ko man kag sa ila man ako gapamati sign on sign off. Madamog nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo
makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care. Okay, sige. Balik na sa aton iya nga palatuntunan, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? May nagapamangkot. Good morning, Bomboan. Is it true i-phase out ang Facebook? Siyempre, kamo subong, no? Sa mga kauturan natin, nag-monitor sa aton sa Facebook, magluwas sa radyo, no? Sa 630 kHz, no? Magluwas din natin Facebook sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Sa pinaka-latest nga report, ha? Para klaro sa aton, no? Ang Facebook no? Tiara lang na, no? Pero, nagaplano sila nga i-rebrand ang ilang kaugalingon with a new name. So, hindi man siya pag i-phase out kay may Facebook gihapon, kumbaga, islan niya lang ang iya nga pangalan. Pero plano pa lang ina, no? Plano pa lang ina, sa aton nga mga kauturan, kikabalo ko kisa, no? Hindi ka mo magpati-pati dayon sa mga, i-verify, di mayo man ni si ma'am, no? O si ma'am or si Sir Boulevard, no? Sir, ginapamangkot kung tuod na siya or hindi, no? Sa report, no, sa mga kabombo naton, ang Facebook nagaplano nga i-rebrand ang iya kaugalingon with a new name focused sa metaverse. Amo ini ang pinaka-latest nga report. Bilang isa ka tech giant sa idalom sa under fire ini siya from regulators around the world over its business practice. Balang dumduman nyo last time ang Facebook na back down first time, for the very first time, pila to gani 6 or 7 ka oras. Nagsugod siya alas 10 sa gabi, alas 7 siya more or less, alas 6, alas 7 siya sa aga na diri sa aton sa Pilipinas nagbalik. So, grabe, inano ining Facebook, no? So, syempre, ang Facebook nga daan niya, magambal kaya nga daan Facebook ya. Everybody, if not everybody, most of us is using Facebook, diba? Are using Facebook, no? Grabe ang Facebook mo, number 1. Compare mo abi sa Facebook, sa una nagsugod ginagani Bombolito sa Friendster, Facebook, Instagram, may Twitter ka mo dira, no? Sa sa social media, no, grabe gid siya, perti gid ang Facebook, no? Ang kumpanya plans to announce a new name, no? Suno dere, no, sa pinaka-latest nga information. Bag-o nga pangalan, so meaning hindi ni siya madula, ari lang yapon ng Facebook. Pero, pwede nga islan siya sang lain nga pangalan. Okay? Syempre, gusto sang Facebook ang makilalaan more than social media according sa tech publication. So, wala ni sila comment on rumor or speculation nga hambal ka sang ila iyang response to a question about sining potential name. Ayan ang ila pangalan? So, wala pa. Okay? So, in addition to its flagship social media network, Facebook also, ginapanigiyahan niya man ang Instagram, kag ang WhatsApp na ginapanigiyahan niya na. So, isa lang na. Si Mark Zuckerberg, no, isa lang. A name change could position sang sining 3 ka mga mega platform sa idalom sang umbrella brand. So meaning, similar to the structure na ginagamit sa Google, nga nagayara sa idalom sang parent company nga Alphabet. So posible na. Let's see kung anong matabo. So meaning, ang name change, pwede siya maka-reflect sa direction sang Facebook, no?
to combine sang virtual kag augmented nga reality technologies in a new online realm. So amo ina siya. The idea is to create a space similar sa internet with kung sa rin ang users via digital avatars can walk around and interact with one another in real time. Grabe. So, sa theory, users could sit around a virtual meeting table with remote colleagues, no? And then walk over to a virtual meet-up with a friend. Well, see, kung ano ni ang botang balon gid nila sini. Anyway, in short, hindi niya madula sa Facebook. Ang plano nila, ma-change lang sila ya pangalan. Okay? Amo na siya. Ma-change lang sila pangalan. Plano pa lang. So, kung anong pangalan nila, we'll see. Kung di ba sa Facebook, may F, amo na, Facebook. So, depende kung ano naman, anong next. Grabe, no? Kahit isubong hambal na gani, no? Halin sa mga kabataan, iba nga yung mga kabataan, dapat may guidance sa mga ginikanan, ha? Di ba si Facebook ya, kung hindi kaya legal age, hindi ya kapag batunon sa edad mo bala bombolito. So, ibang dira ang mga kabataan, miski minors, ginagamit, no? Tapos i-change mo lang imo birth date, ang year kung saan ka natawo, no? So, and then, maski tigulang na or may edad na, senior citizen, naga-Facebook man gyapon, syempre, dira, mas maga-enjoy sila, no? Pareho ni makatanaw sa Bombo Radyo, kita nyo kami sa Facebook, and again, gina-remind ko kamo nga may YouTube kita sa Bombo. So, ano man matabo iya kay Facebook, wala man nato na ginapangayo, syempre. I mean, pero ito bas last time nga, nag 6 hours nga may ara sila sang problema. So, kung di may YouTube kita, no? Subscribe ka mo sa amon sa YouTube, sa Bombo Radyo, Bacolod, sa YouTube, like Bombo Reports First Edition, kaya iban pa nato niya nga mga programa. So, amon ni siya, klaro, hindi madula si Facebook. Pwede lang siya nga mag-change name. Depende sa plano sa ning company. Or it could be, why takbalo kung anong mga rason behind. Syempre, kay titungod dako na si Facebook, gina-claim nga tiba si may mga violation or whatsoever, pero amo niya ang klaro sa ila sidi nga balita. Hindi siya madula, posible ma-change lang siya sang name. No? Siyempre, amo gid na basta nagadako ka, nagadamo ang conflict gid na dira ya, hindi mo gid na iya maibitar, no? Kaya siyempre damo ka may malapawan, no? That's very normal. Ay banda yati, syempre, maningkamot man ikag, kunano, daya, especially damo sila kontra sa social media, dibla? Ang Facebook, sila siyang Facebook, yung nagapanglakaak. So it could be, amo na may mga rason behind, pero ang ilayang announcement, ma-change lang sang name. Hindi siya madula. Di kabay pa because we are enjoying using this social media nga platform ining Facebook, dibla? Hambal ko na gani, halos tanan man sa aton, no? Bombolito, mayara iya sang Facebook. Iban nga amo na gani, maka-interact, because mayara da sang messenger, maka-send ka, grabe na gid no, nagasugila nunay, nagid kita sang technology, amo na ginambal, pag-abot sa year 2000, matamat na. Tisang una, why man na iya mga pulo Facebook nga ini. Hambal tayo nagsugod lang ni sa Friendster, nalipat na ko to itong maghimo to sang Friendster to, kunara pa na gyapon, no? Prior sang Friendster, why man ni sa mga chat-chat sang una, hindi mo makitaan kung ano nagkakatabo sa, hindi mo makita like sa abroad, amo na abi, no? Ti subong niya, maka-communicate ka mo, no? Mga kauturan naton abroad, subong niya, mas makita nyo kung ma-interview naton, no? Mas makita nyo, mas madasig, no? Sa amo na ang mahimo iya sang technology. Balikan tang patrol bombolito. So, amo ning mahimo sang technology, subong grabe na gid ka-advance, no? Ang ato iya nga technology. Pero ambal talaga ni sa sinisubong halos nag-advance ng tanan niya, inaatake man kita iya sang virus, no? Ti pangamuyuan tanang nga madula-dula. Bayla ni si Facebook, hindi man na madula pangalan niya, no? Ang si Facebook, no? Ang iya lang niya nga ngalan posible isla nila sa ila iya nga plano. Okay? Sige, klaro na kita dira. Sige, balikan ta sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, ang dugang pa nga mga balita sang patrol sa aton subong yang aga kay dugay-dugay.
Yari naman ang aton nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang pagpatigayon sang region-wide tay absubong yang aga. Ang aton iyang flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man, aton iyang mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Sige, chikero naton sa pihak nga linya, ibalo naton ang dugang pa nga mga balita sa patrol, si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya. Bombo Carla, please go ahead. Okay, sige. Balikan naton ha sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Basi ko yung mga obligasyon kita aga pa ha. 27 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga no sa aton iya nga mga kabombo, so dapat aga pa kamo iya nga malata, aga pa magbulugtaw kung may mga obligasyon kita aga pa. Saliwat si Bombo Carla sa pihak nga linya. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo. So isa naman ka by bus operation, aga gipatigayon sa La Carlota City sa Cristina Homes, Barangay 3, Poblacion, La Carlota City, Negros Occidental. Ang suspetsado diriging kilala kay Roy Centreras, kaga ini 42 years old, isa ka driver kag residente ini sa sang Oriarte Subdivision, Barangay 3, Poblacion, La Carlota City, Negros Occidental, Bomboan. Ang nakuha sa iya nga paginakop, isa ka heat seal transparent plastic sachet ang suspected shabu, 3 ka small heat seal transparent plastic sachet ang suspected shabu, isa ka big heat seal transparent plastic sachet ang suspected shabu, 500 peso bill kag isa ka plastic canister tic-tac ako na plastic na box ako na tic-tac di Bomboan, isa ka unit sa Kawasaki o kon motorsiklo kag ini Bomboan ang nakuha sa iyang suspected shabu 1 gram kag nagabalor ini 6,800 pesos sa Bomboan. So isa naman ka motor napping o kon isa ka motor napping ang nagaluntad sa Zone 5 Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental. Kag ang biktima diriging kilala kay Jomar Laguda, 38 years old, isa ka watchman Bomboan sang Silay City LGU kag residente ini sa sang sitio Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental, Bomboan. So ini ang iya sining motor star nga color black nga motorsiklo Bomboan, ginpark niya ini sa Fransang Espanyola residence sa barangay sa Espanyola residence sa Zone 5 Barangay Mambulak City, Negros Occidental, Bomboan. So ginpark niya sa nga hinalin na lang na mutiran niya nga wala na ang iya sining motorsiklo Bomboan. So padayon ang investigasyon sa nga Silay City Police Station Bomboan regarding sa motor napping nga natabo sa Silay City Bomboan. Okay, sige, no? So, Bombo Carla, no? Antes ka mag-extra, at ano man dira. Why man ka ulan, subong, no? At least, kag kun mag-ulan man, ano man dira, mga kauturan ta dira sa Robia, may, ano na nga ni pagtawag Bombo Carla? May atop man? Yes, Bombo, kung mag-ulan, at least safe man ang aton sini nga mga kauturan niya yari diri nga nagapila Bomboan. So far subong wala makita may nabatsyagan nga pagpanaliti subong nga kaagahon Bomboan. Oo, mga pulis ara sa likod mo gani damo man sila. Yes, orientation sila. Gina-orient sila. Yes, Bomboan kay ti nagadamo naman ang nagasulod diri kag pati sa likod sang Robinson sa Bomboan mayara sa mga kapulisan. Oo, gani. Kita natin, gina-orient sila. Anyway, sige. Okay, sige. Yes, Bomboan, amoy ng report. Nagikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat, Gid, sa kay Bombo Carla May Defensor, no, sa dugang pa nga mga balita gidulong sa aton sa subong iyang aga, sa aton iyang mga kauturan kay sa mga kabombo naton. So, importante, madamo man ka mo nagapilila dira, ano,
At hunta na, damo ang gusto pag idya magparehistro, kay way makaparehistro. Importante ka sunod lang idya sa protocol ha, sunod lang sa protocol. Kay we have to remember, ang kaso ng COVID riya sa aton sa Bacolod, mataas-taas pagid, no? Nagasubra pagid iya sa isa kagatos, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So amo na siya ang pinaka-importante sa tanan. Anyway, no, dugay-dugay, yari naman ang aton iya mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, no, para sa aton iya nga patigayon sang region-wide tie-up subong iya nga aga. Ang aton iya nga mga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo, subong man aton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo, no? So sa mga diri sa aton sa Bacolod, ang announcement, no, nga ang mga kabataan bala 12 to 17 years old nga may unahon anay may mga comorbidities ha, pwede na gid makapalista, no? Pwede na makapabakuna sugod sa November 5. Grabe, no? Ang vaccination niya makover na gid mga kabataan. And then ang mayara lang sa emergency use authorization EUEA is ano ni gani? May emergency use authorization is ang Pfizer kag ang Moderna, no, sila lang ni nga duha. Ang Pfizer kag ang Moderna ang may emergency use authorization, no. So amo ning i-inject sa aton iya nga mga kabataan kay mga bata kamo from 12 to 17 years old, ha? 12 to 17 years old. Kaya kung manotice nyo, ang gobyerno subong gaamat-amat na sa face-to-face classes. Siyempre, hindi kita yung makwalify diri sa Bacolod, no? And sa Negros, because ang ginauna nila, amo to bala last time, we had an interview before sa kay DepEd Superintendent Gladys Amelin Sales. That was September. Ginamba niya, kaya ang kaso ta sa Bacolod, Jagasaka, no? And then, why ganubo, supposedly nga lang ilan, tani, galing kay nagdamo man ang kaso diri sa Bacolod, and then hindi siya mag-zero case. Ang alangilan, kay man amuning alangilan, kagunahon nilang senior high school supposedly, kay man medyo layo-layo na siya, di ba? Gwa na siya nga part. Supposedly, amo nang mauna nga maupod sa face-to-face, limited ba lang nga face-to-face classes. O galing sa aton iya nga mga kabombo, kag sa aton iya nga mga kauturan, because taas aton kaso, imagine, no? Diri sa Bacolod, sa aton nga mga kauturan, no? So amo na ang amo na ang mabudlay dira, no? So we'll see basta importante sunod lang kitang ginapatuman sang gobyerno. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Mangin mabinantayon ka lang sa imo sa palibot para hindi ka malutsan sang sining pangawat gasolina gang. Pangawat gasolina ning ilaw braya mo. Pangawat gasolina sa salakyan, sa nakapark ng salakyan. Amo na ila sining ginahimo. 32 minutos sa kaligadri sa tak na 5 sa aga. Sanbay kamo check na naton karon aton sa mga Bombo Radio Sister Stations para sa aton nga Bombo region-wide tie-up diri sa aton sa nga pagpangalagan. Sanbay karon Bombo Radio Bacolod. Check naton Bacolod. Welcome and good morning. Welcome din kay mayong aga sa imo Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Sa amon sumugod sa Bacolod, sumugod sa November 5 ang mga minors with comorbidities qualified na para sa vaccination. Minors pero unahon anay ang may comorbidities, no? So masugod ni 12 to 17 years old pwede na matamat nga makapalista kay para mabakunahan kay ang data gani sa Emergency Operations Center naka 57% na diri ang mga kauturan namon sa may syudad sa Bacolod nga mga nabakunahan mga 213,828 na tanan, no? So amo ning pinaka-latest nga data diri sa may syudad sa Bacolod. Ang sa province of Negros Occidental at mayo maning nga balita kay nakakuha ang probinsya sang Galing Puok Award sa nationwide ini siya Bombo Richard Bombo Radio Western Visayas. Kati syempre ang ibubunot sa mga drivers diri sa amon because di ba sa walo kasi mana asod-asod man nga pagsaka sang presyo sang gatong. So ang presidente sang taxi operators sa Negros Occidental
Occidental, gambal sila nga kung tani may mga iban na nga pamaagi para nga ang pagtaas ang presyo bla makapanubo naman kay sila hindi man sila dayon makademand nga mapataas sila sang ilang sukot bala sa ilan na nga mag-flag down kay subong 40 pesos hindi mo man madali-dali kay kinanglan mo recalibrate ang ila taxi amo ni so do ka helpless kid sila bala so amo nang ila sini nga panawagan plus the fact mga daan subong ang Motor Vehicle Inspection Center mabalik naman kundi gin-suspend lang to, kasang Monday, balik na naman. So, amo na ang pila sa mga problema sa mga drivers, operators, namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So, amo ni so far, mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Bacolod. Check marathon karon Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Welcome ka good morning Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagpuan namon diri nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Kahapon nagmando ang amon diri nga alkalde sa Banwa sang Kalibo kay Mayor Emerson Lachica nga magpatigayon bala no sang pagsita or ang uplan sita diri sa amon sa may Kalibo Pastrana Park ini kasunod sang pagdinaguso sang mga tawo nga nagakadto every afternoon no kag syempre balaan man naton Bombo Radio sa Visayas nga ang amon diri nga probinsya yara na gid sa medyo wala na gid halos mga restrictions no. Te ang mga tawo, ang puna subong sa mga netizens, labi na gid sa social media nga daw wala pandemic. Bala mo kay syempre dira every afternoon nagakadto ang mga tawo dira ginadagsa gid ang ini nga mga street foods or ang may mga food carts dira Bombo Radio Western Visayas. Kag syempre wala na maintain pila ka adlaw nga pag monitor man pagchekyar wala na maintain ang ini nga social distancing. Kag syempre dira may mga magbarkada, magpamilya, may mga bata pa Bombo Radio Western Visayas no nga dira nagakadto kada hapon sa amon diri nga Kalibo Pastrana Park. Kahapon nagmando na ang amon diri nga alkalde, ginmanduan niya ang amon diri nga Kalibo PNP nga magpatigayon bala sang uplan sita. Nagpatigayon man kahapon ang amon diri nga Kalibo PNP sang uplan sita kag madamo gid ang mga nasita. Kag hindi anay sila no, wala anay sila to paniket pero nagpangsita lang anay sila dito sa mga naga-violate sang mga minimum health standards. Dugang namon diri nga mga balita sa amon diri nga probinsya sa Aklan sa may isla man namon sang Boracay mao pag-abot man diri sa COVID-19 vaccination Bombo Radio Western Visayas ang amon diri nga mga or ang amon diri nga ati community sa isla sang Boracay nakabato naman sang ilang nga bakuna kontra COVID-19 dira sa may ati village sa may sitio Lugutan Manok-Manok sa isla sang Boracay. Target sini nga mabakunahan ang may edad 18 years old pataas kag mayara ini nga numero nga 136 tanan sa upod ang tatlo ka mga madre. Kag diri ginapabutyag Bombo Radio Western Visayas ang fully vaccinated na yara na sa 58 or I mean nga nagkabato na sang ilang second dose kag baga dire-diretso pagid ang pagbakuna dira sa may isla sang Boracay. Kay ginapabutyag no mayara na 70 to 80% ang bakunado nga tourism, mga pumuluyo kag nagakalain-lain nga sektora. Samtang dugang pagid namon diri nga balita speaking man sang bakuna, ang amon diri nga COVID-19 vaccine statistics nagalabot na sa 106,686 ang fully vaccinated. Ini ang mga naton bala ang yara sa priority list group naton. Tumasobra 106,000 na ang fully vaccinated diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Ini ginakalatipan sang 13,024 nga fully vaccinated sa frontline na healthcare workers, sa senior citizens nga may 31,166 nga fully vaccinated,
kag with comorbidities nga mayara nga fully vaccinated nga 28,261 kag ang essential workers nga nagalabot naman sa 33,686 ang mga fully vaccinated. Amo ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio Karibo. Check ba natin karon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Good morning, mga galing, Bombo Radio Western Visayas. Alamon din mga talupang din mga balita sa siyudad sa Rojas sa Bugos sa probinsya sa Capiz. Una kita lalay sa latest na COVID-19. Update din sa amon na probinsya kay kahapon na adlaw. Sige pagbuod sa Capiz Provincial Health Office. Nangaduganan kami diri sa 18 ka mga panibagong nagpositibo sa COVID-19. 41 ang nakarecover kag wala kami sinarecord nga bago napatay kahapon na adlaw. Sa kabugasan 9,153 na ang wondering na active total confirmed cases. Sustaining na numero 8,341 ang mga nakarecover. Mga napatay naman ng pagdalat na sa 433 ang among subo na active cases ang 379 na gidlamang. Sa dugang namon diri nga balita, tapos ini asod-asod nga pagtaas kag sa martes nga adlaw ginpatuhan naman gali ang pagtaas sa produktong petrolyo sa aton nga pusod ti ang amon diri nga mga drivers sa pampasahero nga mga salakyan ang nagapang-akroy na gid no sa kamahal sa produkto nga petrolyo. Sunog ani diri sa presidente sa piston o kung pinag-usa sa mga chopper at operator nationwide, Capiz, saka sunog kay Mr. Jobber Carandang. Ginpasalig man diri nga hindi sila yung magluyag na magpasaka sa Pilipinana. Ang ilang mga gusto nga matabo ng Radio Western Visayas nga panawagan nila sa ato silang gobyerno nga kontrolon ang oil price, tagaan sa subsidiya ang mga pampasero o driver sa pampasero ng mga salakyan kaya nag-ibasura ang deregulation law. Kalmanan, tama, nagyod ka sakit na basagun para sa ila ng layag na tugong kaisa ng gasolina. Kung krudo man rin sila mga salakyan, tingin sakto gid lang sa ila yang ilang kita. Wala sila ipauli, kapoy ang ilang ipauli sa ila yang katalsa-talsa ka mga panimalaya. Samtang sa dugang namon diri nga mga balita, since nga paidalong ganina ato si national government ang payag kung sa din gani igapasarado ang mga kolombarya, ang memorial parks, ang patio o cementerio diri sa atong sininga pusod sa October 29 until November 2 ang amon diri nga probinsya o syudad sa Rojas na talaya naman nga magapagawa sa executive order sa Rojas City Mayor Ronnie Dadivas sa pagsulundan pag-abot sa Undas 2021. Naman ang mga private memorial parks diri sa amon, hindi nakapagawa na sila yasang ilaman na abiso or statement man nga magasarado man gani sila sa ina nga mga pet shop. Kaya gawala po ang mga sangka pala diri sa mga paghimuon nga kalanunon dira sa maabot nga tigkalalag nagmahal naman na diri sa amon nga merkado publiko sa syudad sa Rojas. Kaya muna amon man diri nga mga tiga-balakan mga buhalakan man ay wala mat may mahimo o dumag na reklamo tuod nga nagang nahala mga baligya diri katubang masagyapon may mahimo kay man sa bilog ina ang problema ina sa atong bilog ng pusod. Yung mga diri Bombo Radio Western Visayas kagabi no may naglunta diri nga alleged shooting incident kung sa din may ragani no sa nagpalupuka sa armas Lokhamana sa may bahin sa Graceville Subdivision Barangay Tisa sila syudad mga pasado alas 8 kagabi. Kaya gusto diri sinisang investigasyon sa magkatapos ang kapulisan namon sa syudad sa Rojas nga may tatlo ni ka mga persona involvado, isa ginasakyan sa isa ka negosyante kag ang gitudlo diri nga suspect allegedly duha ni sila kabilog sakay sa Yamaha NMAX nga motorsiklo. Kag yung biktima ginatudlo gani
kapital nga barangay. Samtang ang duha diri ka mga ginatudlo nga suspetsado ang mga sanday Christian Butalon kag ang upo sila si Iris de Sales. O gani nga pag-abot niya sa police station nagka-counter blatter yung ginatudlo nga mga suspek nga hindi gani matuod nga sila ang nagpalupok sa armas lutang. Ila din mga naligasyon na iyas ang pusil o armas lutang ang gipalupok ang iyas ang ginatudlo biktima. Ngayon magsamay na sinatan pero di nagdinumugay sila sa mga nasabitan ng armas kag ay nagpalupok kani sa magkakatlo ka beses. Iyong ginalinan ang may trapiko kayon sa pagkasubay sa mga dalanon. May sa hindi pag-intindihan na sang idan o ginsanggit to sila ginatudlo nga biktima ang NMAX ng motosiklo sila ginatudlo nga mga suspect. Ang naging investigasyon kung sino dibadri na palupok sa armas total sila gintag na shooting incident. Mula na so para magaling ko ang mga balita diri sa mga sa Bugos ng probinsya ng Capiz, Balisay, Bombo, Richard. Salamat din, Bombo, Radyo Rojas. Mga balita dali sa amon sa syudad ng probinsya sa Iloilo. Si Mayor Jerry Treñas ginamenda ang iyang unang ginpagawa ng executive order angot sa Fiesta Minatay. Tiyang gin-plaster lang sila diri nga kung sa diin dapat hindi magparugutan nga makasulod ang mga nakakwarabi mga pagkaon sa sulod sa sementeryo. Aryo parang may di ang Mondri from October 29 to November 2 ang exception lang those nga may previous na set appointment or na set appointment sa columbarium or sa mga memorial parks. Kag ang mga prohibited nga activities amo nang magpagdala sa pagkaon pag-conduct sa congregation kag kung ano pa nga makasulod abi during that time 50%, 10 lang katao maximum, kung lapad ang area, maka 50% man. Ang pagbaligya sang bulak, amuning masami nga makita kag during sang saning Fiesta Minatay, yung panugutan from October 25 to 28 gid lamang. Sa dugang pang mga balita dari sa Iloilo, nagliwat naman na nagatake ang pagpangawat sa gasolina, ang salakyan sang doktor sa distrito sang Haro, ang nabiktima. In-fight sa binit lang sa hospital, kibot saya, sila niya daw, nagdubo ng gear sang ang gasolina. Dito ka mapaktal, kadabot sa to sa gasunan, nagtagas kali. Kay ginbuan, kag insaipon ang niya sa niya krudo, kay pick up niya sa niya dala. Sa dugang pagyan yung mga balitang Committee on Transportation, patawag man ang transport group sa City Council, abi, agol istoryani, kaya nila mapungga ng sige-sige, pagsaka sang kaso sang petrol or saka sang presyo sang petroleum products. Sa dugang pa mga balita lalaki nga nagabisikleta patay sa mga bungguan sang motor sa Barwa sang Saraga, Iloilo, 3 ginang patay diri kapon 72 anyos ang mapanulungon tani sa kapilya na hit and run man sa motorsiklo sa Banwa man sang Saraga. Kay senior citizen patay man matapos mabungguan sang 15 anyos nga motor sa Hordan, Gimarasa. Sa dugang pagid yung mga balita si Mandre bangod sa kainit sang ulo kag giligutanon sa duta ginutang patay ang iya sining kasilingan sa Banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Pulis karon istorya ang miyembro sang pamilya kung pwede pa lang nga ipasong kaon na ining siman nga ini. Kay luway sang pangabuhi kanami sang pangabuhi sa Banwa sang Santa Barbara, double story balay niya, bangod sa duta, bangod sa lagyan, nag-init ang ulo, tiniro ang tupad balay, patay gid. Sa dugang pa mga balita, damo diri ang nag-congratulate na pisar nga ginatanaw nga madala kay na-qualify ni sa final sa tatlo tanang kategory for 2021 nga World Artistic Gymnastics. Ining si Carlos Yulo nag-start ini sa October 18 to 24 ini ang iyang tsansa sa nga posibilidad kay na-qualify sa tatlo ka kategory. May posibilidad ba na nga tatlo ka gold ang iya sa ni nga madala. So far man madala ko mga balita diri sa Amon, hindi naging mapunggan tuod kung amon sa ni matabo nga imo nalihok ang Amon nga City Council bangod sang reklamo man sa pila ka mga transport sectors
kay mismo halin diri sa syudad bulo barato gasolina pag-abot sa probinsya tag 66 ang presyo bombohan bakolod. Sus, grabe pagid dyan, no? Subong sobra na gid dyan sa 61, sa 62, no? Kung silver, kung premium. So, parte kataas gid dyan, no? So, amugin ning pinaka-problema. Subong habal ko na gani kay na Bombo Richard sa national to, parte lang yung kumpasan, pamulitika, amo na, pero ang tutuod nga problema sa dalom ho. Apektado mga pumulo, hindi naman yung mga drivers, mga commuters, tanan, ang mga nagapanguna, kaya nga mga balaklon, kung mag-check kita sa mga merkado, kamahal man, tiyan mo ning problema naton driya sa tutuod lang sa pungsod Pilipinas. Bombo Richard? Tanan na ni nagasalaka na balan mo gina-charge mo lang na tanan mo. Di kon magmahal piti pagabot mo to sa baligyan, sa balaklan mo nagmahal na man mo ang rason nila ti nagmahal piti sir. Pagabot mo dito pa sa kaan namon baligya kay charge namon ng pamasahe namon mahal man. Namon hindi magwantahan karon tanan sila apektado ang sulumente na lang sini. Mabot ang simpo bla kung sige-sige na ni basi mabisikleta na lang tao rohas. Insakto no? Mas bagay, mas maayo pa. Kung layo mo. For example, layo mo nga katuhan niya Bombo Richard yung bisikleta, di maapo man. Pero marami para sa atin sila, pag-abot sa atin kayong lawas ko na bisikleta, lid man ang pag-agamito na. Kung malang Bombo Radio Western Visayas, madamo na reklamo din, no? Ginakumpara ang presyo sa amon din na gato sa ibang lugar din sa Western Visayas. May ligasyon sa iba naman mga drivers na mas mahal din sa amon sa kapis ang gasolina kumpara sa ibang lugar din sa ato sa Region 6. Dito sa inyo mga Richard, pinadala for example din sa amon, dabi yan nag-68 din dabi ang gasolina. Dito sa inyo, pinadala mga Richard. Gareklamo gani ang taga niway sila niya sa kabatuan daw barato lang sa niway sa 66 ged. Saka mo lain ang presyo. Tinga hindi tani mapunggan man isa iban gani isa lang ni franchise, isa lang ni tagiya, lain presyo ya, lain presyo sa lapas, lain man to sa mulo, lain man sa haro, lain dre may lagan 48 dangat 49 ang presyo sang krudo ning gasolina sa 66 diri ang iban nga banwa ginakumparar nga dito yo sa kabatuan barato diri sa amon sa niway mahal. Anong kinalain sini ang kalayoon niya kalibo? Alright, amo na gid Bombo Richard no kag syempre ang siguro sini ang bati may ano bala may monopolyo no sang mga tag-iya sa mga gasoline station diri sa Western Visayas of course. Kag nag-ano bala gina-take advantage nila ang pagsaka sang gasolina nga mapasaka man dawin sila no. Kag mo na gani ang makasalubo ang domino effect sini sa mga balaklo naton Bombo Radio Western Visayas kay kung magsaka ang gasolina expected na naton nga magasaka man ang mga panguna nga balaklon Bombo Richard. Amo ni nga baldri sa amon sila niya pasakaan pamasahe, pasakaan presyo sa mga balaklon subong kay lapit na lang ang Fiesta Minatay. Kapon yung pang-check pa namon diri mga balaklon nga mga ginahimo usually sa mga Fiesta Minatay sa lalaka na. Hindi na niya mapunggan dugay-dugay pag-abot Disyembre mga gulay sinim sa kaman kay affected to ang area sa Northern Luzon. So far, muni ang balantayan, sino sa makasolbar sining daw pinabayaan ang presyo, lain to sa babaw, lain sa dalom, lain sa kilid, lain sa punta, lingin ulo sa mga driver sining kapangitap man sila sa ang buro barato gawang presyo. Kung ang bakat ang ligad, kagin pundo, tadako ng taninginan siya, no? Anyway, dito na kamo pagbarikan. Salamat din sa ato. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Bombo Radio Western Visayas. Huwag na kita minabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi magtipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Handol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWP Bombo Radio Bacolod adlaw sang Huwebes, Oktubre 21, tuig 2021. Kagaron sa ato na nga mga pangulong dinalaan una kita sa top story of the day sa Balita Nasional. Mag-utod nga dargani sang Pharmaceutical Corporation ginaligar nga nagpanago matapos ginisyuhan sang Senado sang arrest order sa mga nagapanguna nga balita lokal. Comelec Region 6 nagapati nga wala na sang extension sang voter registration pagkatapos ng Oktubre 30. Syudad sang Bacolod magasugod sa pagbakuna sa mga minor de edad sa Nobyembre 5. Negros Occidental nalakip sa napulo ka mga nagdaog sa 2021 Galing Puok Awards. Mga salakyan sang Kapitolyo nga nagaluko lamang sa mga talyer sa sulod sang isa ka tuig na-recover na. Barangay Tanod sa Mrs. Padilla patay matapos ginlabo sang kangayman nga Barangay Tanod. Samtang Senator Ralph Recto nagapati nga mahimo nga mangin runaway candidate si Mayor Isko Moreno sa 2022 elections. Sa mga nagapanguna nga Balita National, Malacanang nagapati nga hindi magamit ang Pilipinas sang reenacted budget kadungan sang away ni Presidente Duterte kag Senador Richard Gordon. Department of Health nagbakal sang overpriced nga cellphone kag dashcam suno kay Senador Ping Lacson. DOJ maga-review sang dugang nga drug war cases sa mga pulis sa sunod nga binulan. Sa mga nagapanguna nga Balita International, bulkan sa Japan naglupok. Mga otoridad nagpaandam sa posible nga pag-ilig sang lava. Queen Elizabeth ginpanugyan sa mga doktor nga magpahuway. Pagbisita sa Ireland ginkanselar. Balita sa Negosyo, Department of Energy naghinyo sang gahom nga suspend ang excise tax sa produktong petrolyo. Balita sa Inampang, Filipino basketball player nga si Jordan Hilling magupod naman sa Taichung Suns sang Taiwan. Sa balita sa entertainment, actress nga si Kylie Padilla nagpagwas ang cryptic post nga ipasar ang divorce bill sa Pilipinas. Sa balita espesyal, sword o espada nga ginapatihan gingamit sang Crusader malapit sa 1,000 katuig ang nakaligad na-recover sa kadagatan sang Israel. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna ng resi sa aga. Nga mo na nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati. Diri sa DYWB, Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio. Kag subong man sa mga nagapamati, kag nagatanaw paagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod, kag subong man sa YouTube channel. Ang bago nga YouTube channel
channel ang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Una kita sa aton nga top story of the day. Sa balita nasyonal, ginaligar nga nagpanago ang duha ka mga opisyalis sang Family Pharmaceutical Corporation matapos nga ginisyuhan sa Senate Blue Ribbon Committee sang arrest orders batok sa ila. Gintay ni Senator Sergeant at Arms retired Major General Rene C. Samonte nga gaserbi pa lamang nila ang arrest orders batok sa magutod nga mohit kag Twinkle Dargani apang wala na mga ini sa ila ginpuyan sang Martes sang gabi. Sang Martes ang Senate Blue Ribbon Committee nag-cite kay muhit kag Twinkle Dargani matapos nga napaslawan nga magatag sang nagakaygo nga dokumento ang ginapangayo sang panel. Ang committee ang nag-imbestigar sang pagbakal sa Department of Budget and Management Procurement Service sang 8.6 billion worth sang face mask, face shields kag PPEs nagikan sa Family Pharmaceutical Corporation. Ang kompanya mayara lamang sang 625,000 pesos paid up capital. Una na ginpahayag ni Dargani nga wala ini nagapamalibad sa pagpresentar sa mga ginapangayo o dokumento apang gin-invoke lamang sang mga ini ang ilang mga kinamatarong. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 6 minutos sang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal, nagapati ang pinuno sang Commission on Elections Region 6 nga ini ang katapusan nga tiyon nga mayara sa extension sang voters registration nga magatakop sa Oktubre 30. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Director Wilfredo J. Balisado, nagapati ini nga wala na sa extension sa Oktubre 30 nga deadline sang voters registration bangod pahanugutan na sang COMELEC ang isa ka bulan nga hinyo apisar nga Setyembre 30 kuntani ang deadline sini. So kay Balisado, wala ni sa may nakita nga order sa RNCs nga i-extend pa ang voters registration. Nagapati man ini nga mas convenient ang ginapatigay nga satellite registration sa mga malls. Wala man sa problema suno sa iya ang mga nagapatransfer sang voters registration basta na comply ang requirements sa lahi. Kung pamatyaga naman sa isa ka persona nga hindi kwalipikado ang nagapatransfer sa rang manini nga maka-file sang protesta. Ginatagman sa Regional Director nga tubtob nga hindi pa magsugod ang campaign period nga Pebrero 8 para sa national candidates kag Marso 5 para sa lokal. Hindi pa matawag nga ang kandidato ang mga nag-file sang ZOZ kundi mga aspirants. Tubtob nga wala pa man ang campaign period, hindi ba makaregulate ang COMELEC sang advertisements kag posters. Ginatunan pa man sang COMELEC mga guidelines kung paano ma-regulate ang mga advertisements sa social media. Nagpanugin ini sa mga aspirants na magbisita sa COMELEC kung magpahimo sa mga posters pagudi ang dapat nga compliant man sa lahi. Actually, yung timeline namin sa COMELEC is pinagbigyan na natin yung extension na yan. Registration is supposed to end last September 30. But then, dahil may panawagan na mag-extend tayo, kaya nag-extend tayo until October 30. And I think that would be the last time na meron tayong extension. Ang kabayan sang pagpahayag ni COMELEC Region 6 Director Wilfredo J. Balisado. Magasugod na ang Bacolod City sa pagbakuna sa mga minor de edad nga may mga comorbidities batok sa COVID-19 sa Nobyembre 5. Ang mga minors nga nalakip sa Pediatric A3, priority grupo kung mga persona nga nag-edad 12 to 17 anyos kag nagasuprer sang comorbidities. Sunod sa Emergency Operations Center Task Force o kung EOCTF, madugay na nila ginahulat ang vaccination sa mga minors. Santo sa statement, naghatag na ang DOH sang green light para sa Pediatric A3. Kaganda ng opisyal nga magsugod sang rollout kag bakunahan batok sa COVID-19. Gindugang man sang EOCTF nga ang vaccination sa mga minor de edad ang kabahin sa proteksyon sa high risk o kung vulnerable groups. Sunod sa Department of Health, ang Pediatric A3 vaccination kag magafokus sa mga minor de edad nga nagasuprer sa comorbidities kaangay sa HIV, cancer, tuberculosis kag iban pa. Kwalipikado man ang mga minors nga may Down syndrome nga mabakunahan sa idalom sang sini nga kategory. Dugang man sang ahensyas nga Moderna kag Pfizer vaccines lamang ang i-administer sa mga minor de edad. Suno kay EOC Executive Director M. Ang naga-master listing na sila kung sa mga nag-edad 12 to 17 anyos bilang preparasyon sa rollout ng vaccines para sa Pediatric A3 sa Nobyembre 5. Ang mga ginikanan sa mga minor de edad sa idalom sa Pediatric A3 group ang sarang makaregister sa ilang mga kabataan pagi sa siningalengka.
https://tinyurl.com/bcdc o kon bacolod o kon bcdceir minors o kon minors samtang ginabisuhan naman sa Department of Health ang mga minors nga wala nalakip sa pediatric A3 group nga padayon nga magsunod sa COVID-19 health protocols kangay sa pagsuksok sang face mask sa social distancing kag hand hygiene. Sa November 5, 12 to 17 pa lang ang allowed sa WHO kag sa DOH. Medical certificate, dapat may medical certificate bumbuan. Include may mga autism, diabetes, ilang congenital na mga diseases. Nabatian si EOC Executive Director M. Ang 10 minutos ang nakaligad sa takdang alas 6 sa aga sa dugang pangabalita lokal. 3 ka mga eskwelahan sa Western Visayas ang na-identify nga magapatigayan sa limited face-to-face classes apang wala sa nakabahin gikan sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So kay Hernanes Culyar Jr., Information Officer sa Department of Education ug DepEd Region 6 sadtong Setyembre 10 nagpagwana sang listahan ang DepEd nga 25 ka mga eskwelahan sa Western Visayas ang una nga na-identify. Apang sining Oktubre 19 o kon Oktubre 19, 3 na lang nakapasar sa pagpatuman kag ini ang gilalakipan sang Mayabay Elementary School sa Barbasa Antique, Egsuro Elementary School sa Bugasong Antique kag Lacerna Integrated School sa Mayaba Saklan. Payag di eskwelahan nga may isa ka eskwelahan nga nag-apply sa syudad sang Bacolod kag ini ang Alangilan National High School samtang nag-apply man ang isa ka eskwelahan sa syudad sang Kabadkalan, anom sa syudad sang Sagay, duha sa San Carlos City kag duha sa Sipalay City. Apang bangod sa pagparigan sang School Safety Assessment Tool sa Department of Health kag DepEd gikan sa 25 ka mga una nga gina-identify, 3 na lang ang napahanugutan sa pagpatigan sa limited face-to-face classes. Suno kay eskwelyar, nagapadayon pa ang assessment kag pag-identify sang DepEd sa mga eskwelahan nga mahimo makapatigayon sang pilot program. Ang School Safety Assessment Tool among nagatumod sa mga eskwelahan kung ang mga ini makasarang sa pagpatuman. Kabahin sang assessment tool ang 4 ka kategorya nga ginalakipan sang School Operation Indicators, Teaching Learning Indicators, Well-being Protection Indicators kag Homeschool Coordination Indicators. Suno kay eskwelyar, maisa diri ang hindi mapasaran o hindi laman ang mga eskwelahan mangin kwalipikado para sa limited face-to-face classes. Paatag sa Information Officer nga tuman kalabas ang checklist kag isa sa requirement diri amo nga wala sang pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa lokalidad nga nahamtangan sang eskwelahan. Kabahin man sa requirement ang pagpahanugot sang local government unit kon LGU, partikular na sang alkalde kasubong man ang parents' consent sa mga estudyante. Kung wala ang mga ini, hindi man mapahanugutan na makapatigen sang face-to-face classes ang isa ka eskwelahan. Kung tanawon sini naton ang lista naton sa nagligad, may ani nga isa sa may Bacolod City, kag isa sini sa Kabangkalan, mga anom sini alin sa Sagay, duwa sa San Carlos ug duwa man sa Sipalay. So ang bangod sini sa pag-assess sa aton sini nga Department of Health, kaupod sini ang Department of Education, gingamit sini ang School Safety Assessment Tool. 3 lang gid sini ka eskwelahan ang nakasulod nga maghiwat sini sa limited face-to-face class. Si Ginoong Hernanes Culyar Jr. ang Information Officer sang DepEd Region 6. Nalakip ang probinsya sa Negros Occidental sa top 10 winners ng 2021 Galing Puok Awards para sa NOCWAMA o Negros Occidental Coastal Wetlands Area Management Alliance sa kapin 206 ka mga applicants sa nagkalain-lain nga local government unit sa pungsod. Ginbato ni Governor Eugenio Sibong Lacson ang award bilang representative sa probinsya sa virtual awarding ceremony kahapon. Sa hapon kaupod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, Provincial Environment Management Office Head Attorney Julian Bidrio, Executive Assistant to the Governor kag PIO OIC Charina Magallanes Tan, kag Maria Elena San Jose sang PEMO. Ang 2021 Galing Puok Awards ang ginpresentar sang Puok Foundation, Department of the Interior and Local Government, Local Government Academy kag SM Prime Holdings. Ang entry sa probinsya ang ginhingadlan Network of Alliances for Coastal Wetlands Conservation. Ang iban pagiging mga finalists amo ang Agusan del Sur, Alabat, Quezon, Cagayan de Oro City, Quezon City, San Juan City, Tagum City, Davao del Norte kag Valenzuela City. Ginpakondisyon kag gin-recover sa provincial government sa Negros Occidental ang 5 ka mga salakyan nga diskubrihan nagaloko sa talyer kag wala na kayo sa sulod sang masobra isa ka tuig. So the Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, 5 ka mga salakyan nakip na ang isa ka ambulansya nga na-assign sa Sipalay District Hospital kag mga pribado nga mga salakyan sa probinsya nakitaan nga wala
wala ginagamit, nakagarahi lang sa mga shops kag wala matandog. Sunuzeya, inainigin tsekyar kag ginalantaw ang mga papeles sa registration, insurance haven pa agod nga magamit sa liwat sa mga departamento sa probinsya. So kay Attorney Diaz, naghahanda na sila sang show cause order tuhoy sa utilization sang nasambit nga mga propiedad. Nagpanugid man ini nga halungan gid kontani ang pag-usar sa propiedad sang gobyerno kag itipigan mas sobra pa sa ila personal nga gamit bagod iya ini sang probinsya. So later on, we were able to find out nga ara lang sila galuko pabalian sa ibang mga talyer nga wala gid kayo for more than a year. So may iban man nga mysteriously gina-park lang and then do ginauli lang bla wala sang proper turnover sa mga properties. We already checked them kag gin-tan-aw ilang mga papeles on registration. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Ginatag sang promotions head sang Central Negros Cooperative o Electric Cooperative o Sineco. Nabangod sa pagnubo sang rate sa kuryente sa masobra 2 pesos per kilowatt hour. Rason kung nga nagnubo ang bill sa kuryente subong Oktubre. So kay Maria Luisa Parroco, ang pagnubo sang rate nga 2 pesos and 8 centavos ang tugas ng pagnubo man sang generation price. Nabuhin na naman ang generation price bangod sa pagnubo sang presyo sa wholesale electric spot market o WESM nga ginakuhaan sa karon sang supply sang kuryente sang Sineco. Madumduman nga nagsalig ng Sineco sa WESM matapos nga nautod ang Negros Cebu Submarine Cable sang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Sunod kay Parroco, inang ginalantaw nga mahimo makayo makaligad pa sang 2 o 3 ka tuig. Magluwas sa pagnubo sang presyo sang power supply gikan sa WESM. Nabuhinan man ang transmission kag system buff chargers o charges bangod siniya gikan sa 11.07 per kilowatt hour nga rate sang kuryente sang Setyembre. Ini ang nagnubo sa 8 pesos and 99 centavos per kilowatt hour subong Oktubre. Ang sobra 2 ka pesos kapag nubo sang ang direkta naman nga mabatyagan sa mga konsumidora. Luwas pa ini sa ginalauman nga refund sa mga electric consumers. Madumduman nga ginaprobahan na ang igabalik sa mga konsumidor ang charges nga ginpatong matapos nga magmahal ang bayad sa kuryente sumugod sang natabo ang pagkautod sang submarine cable sa NGCP. So kay Parroco, sa komputasyon sang Sineco General Manager nga si Attorney Dan Pondevilla, nakita sini nga gamay ang refund. Patag sini nga dapat hindi maglayo ang refund sa pagbuwin sang presyo. So kay Pondevilla, ang pag-refund ang magasulod sa bayaran sa kuryente sa bulan sa Nobyembre. Apang ginakalipay gihapon ni Parroco ang pagnubo sang bill subong nga bulan. Maka-attribute natin ang 2.0814 per kilowatt-hour nga decrease tungod sa reduction sa aton generation charge due to decrease in wisdom price, decrease ang wisdom tax, ang transmission, at ang consensual charges natin. From 11.0726 last September, kadako sa ginpan ng 8.992 so mga almost 9 pesos sa mga process rate ang more than 2 pesos na decrease sa aton. Nabatian si Maria Luisa Parroco, ang co-promotions head sang Sineco. Patay ang isa ka barangay tanod matapos ginlabo sang iya kaangay nga tanod sa barangay Inulingan, Mueses Padilla. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Randy Babor, ang hepe sa Mueses Padilla Municipal Police Station off duty kag inom samtang nagahampang sang pool si Dolly Carpentero, 48 anyos kag Aji Banyares, 42 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Babor, nagbaysay ang duha ka mga tanod kag ginalilang ginlampusan ni Carpentero sang tako si Banyares. Nagabalos naman ang sospetsado kag dagkuha sang bladed weapon kag ginlapo si Carpentero. Nakagamin sa patang nga pila sa ulo abaga kag dawa sa gitudan sang iya kamatayon. Gilian naman nga nagsungka si Banyares sa barangay kag magapangatubang sang kaso nga homicide. Suno sa hepe, wala sang daan nga rigutanon sa tunga sang duha ka tanod kag posible nga nahimo lang ang krimen bangod sa kahulog. Inom-inom ni sila nga duwa ang biktima kang respect. Parehas mo lang ni sila nga barangay tanod. Off-duty mo ni sila kuno according sa barangay kapitan. So nagahampang kuno ni sila sang poll. At the same time, gainom sila nga duwa. So later on, sa uto na nagtais sila nga duwa. Para ginalina kuno sunlok-sunlok. Si Police Captain Randy Babor, ang hepe sa Mueses Padilla Municipal Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, dako pa nga na caretaker sa game farm sa syudad sa Talisay matapos magpangawat kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Senior Master Sergeant Reginaldo Suelto, duty investigator sa nga Talisay City Police Station. Ginpahay sini nga ang game farm ang ginapanagihan ni Eli Jimenez samtang nga nagpangawat ang gikilala kay Rolando Arellano,
44 anyos kag residente sang Barangay Zone 5, Syudad Santa Talisay. Ginsulod ni Arellano ang payag sang farm nga ginabutangan sang bulong sa mga inugbulang nga manok kag mga feeds sang tang may dala nga ispading. Natinggayon sini makuha ang 13 ka mga munga nga manok kag mga bulong. Nagdangat sa kapin 80,000 pesos ang nakuha nga mga pagkabutang sang kawatan. Personal naman nga nagpadulong si Jimenez sa Talisay City Police Station. Agud nga i-report nga ginsulod ang anay kun sang anay caretaker ang farm sinia. Nagpanigayon man sang hot pursuit operation sang nasambing nga police station kag natigayon nga maresto si Arellano. Nakaunong na ini sa Talisay City Police Station kag magapangatubang sang kaso nga robbery. Actually, personally, nag-appear ni sa aton sa station kag nag-report nga mo na nga ngiya to kakpan gin sulod sang former yang caretaker. O mutuing insegida nag-conduct kita at pursuit lead sang aton nga acting chief of police nga si Police Major Jiggy Remino kag nakaluyan man na apprehend man ang suspect. Nabatian si Police Senior Master Sergeant Reginaldo Suelto ang investigador sang Talisay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 saga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa nagapanguna nga balita national, international, kaagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kay Joy Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takdang sa aga. Padang ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, samtang madamo sa nagakalahatabo karon kag sa May elections, nagapati si
si Senator Ralph Recto nga mayera sang runaway candidate kag ini si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Apang bangod sa mga nagakatabo sa karon, aminado si Recto nga ang winning candidate ang mayera lang sang 30% of votes. Mayera man sang posibilidad nga si Davao City Mayor Sara Duterte nga tindugan sini ang desisyon nga hindi magpadalagan kag suportahan ni Presidente Rodrigo Duterte si Ferdinand Marcos Jr. agud mangin mas nagakangay nga kandidato. Apang para kay Recto, mayara lang sang tatlo nga nagakabagay nga kandidato ang ginalakipan sang duha ka mga extreme sang magtimbang nga bahin kag moderate sa tunga. Suno kay Recto, ang isa ka extreme ang yara sa administrasyon, ang isang nagikan sa matod nga oposisyon kung sa linyara ang Liberal Party. Ginpagman sini nga si Isko ang nagposisyon sa kaugalingon sini bilang moderate kag ginapanumduman sini nga ang kadam-an sa mga tawang yara sa moderate. Wala sang extreme kag wala ini nagapati nga ang majority sa mga tawang DDS kag dilawan accomplishments ni Mayor Isko Moreno Domagoso kag track record sa Manila ang liwat nga gamiton bilang campaign progresses kag ang electorate ang mag-umpisa sa pagpakamalawot sang tagsa ka mga programa sang kandidato sa panggobyerno. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligid sa takna nga alas 6 aga. Karon saylo kita sa mga detalye na sa nagapangulo nga balita nasyonal. Ginpasalig sang Malacañang nga hindi magamit ang Pilipinas sang reenacted budget sa 2022 kadungan sang pagpamahog ni Presidente Rodrigo Duterte nga withhold ang disbursement sang pondo sa tunga sa nagapadayon nga pagpatutsada sa pila ka mga senador. Ginpropose ang administrasyon ni Duterte ang 5.24 trillion budget para sa madason nga tuig. Sa Address to the Nation sang Martes, ginakusar sang mga mamalida ang sa tinutuyo nga iparalyze ang gobyerno nga ginapanubuan ang alokasyon matapos ang damlag lang ginduminan sini ang mga opisyales nagikan sa pagtambog sa investigasyon sang Senado sa paggastos ng gobyerno sa COVID-19. Ang Senado ang nag-deliberate sa karon sa proposed 2022 national budget samtang ang House of Representatives ang nagbasar sang kaugalingon nga bersyon sang Setyembre 30. Giningdan nyo sa mga senador ang Department of Health nga imbestigaran ang pagbakal sa basic life support o kung basic life support equipment para sa mga ambulansya sa Calabarzon. Kalakip ng overpriced mobile phones kag dashcams. Ginpaig ni Senate Budget Hearing Senator Panfilo Lacson ng local government units nga may yara sang short change sa DOH o kung Department of Health suppliers pagbakal sa ambulansya sa 2.5 million pesos kada isa nga may yara lamang sang 21 kabilog nga BLS equipment bisan sa DOH specifications ang nakakinanglan sang 30 ka mga equipments. Ginenumerate ni Lacson ang pila kabilog nga equipments. Ginpaig sini nga ginbakal sang mobile phones, dashcams, ambulance collapsible stretcher, kag automatic external defibrillator o kung AED nga may huge discrepancy sa retail price kumpara sa bidding price sa Department of Health Region 4. Ginsite ni Lacson nga ang data nagikan sa Department of Health kung sa din makita nga ang price para sa DOH 4A para sa pagbakal sa duwa ka mobile phones ang yara sa 30,000 pesos. Samtang ang retail price para sa pagbakal sa duwa ka units nga may pareho nga branda nga yara lamang sa 7,998 pesos. Sa to sa presentasyon ni Lacson, ang bid para sa Department of Health o kung DOH 4A ang 22,002 pesos nga mas mahalo kon 73% markup. Una naman nga naging payag ni Lacson nga ang 2.5 million pesos ambulance ang overprice. Ginpayag ni Lacson nga ang bidding price para sa DOH 4A ang para sa pagbakal sa dashcams nga gintalana sa 15,000 pesos. Sa retail price ang kada dashcam nga yara lang sa 4,500 pesos. Ang bid ang mas mahal sang 10,500 pesos o kung 73% markup. Ginpakita man ni Lacson ang 21,200 pesos difference sa retail price ng ambulance collapsible stretcher na ginabaliga sa market sa 23,800 pesos. Apang ang bid price sa DOH 4A ang 45,000 pesos. Ginpayag man ni Lacson ang discrepancy sa bidding price ng AED para sa DOH 4A nga yara sa 165,000 pesos kumpara sa 96,500 pesos retail price sa merkado. Itong bid for DOH 4A, ang dashboard camera, 15,000 pesos. Pero yung retail price, and we're talking here of retail price, 4,500. So right off, parang 10,500 more expensive or 73% ang markup. Nabatihan si Senador Panfilo Lacson. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Ginpahig sang Justice Official kahapon nga gina-review sang ahensya ang 52 ka mga drug war cases nga kabahin sang uning nga batch nga ginambisigaran sa palabuton nga bulan samtang nagpangako ang Philippine National Police nga magapasa sa madam nga records kag file. Susunod kay Justice Undersecretary Adrian Sugay nga gininlambit man ni PNP Chief General Guillermo Eliazar nga get-turn over nila ang mga
records kag madamo pa ini sang initial batch pa lamang sa ang ila nga imbestigaran sa karon. Gimpag man sini nga mayara sa nagkalamatay sa ibang nga lugar nga wala pa malakip. Ang Department of Justice ang nagpagwasang summary sang 52 o 52 drug war cases nga ginpang review. Ginpag na pila ka mga suspitsado ang ginaligar nga una nga nagpalupok ang negatibo sa gunpowder nitrates. Wala man sang ballistic paraffin o autopsy records sa mga ginaligar nga una nagpalupok. Sa ibang nga police operations ang DOJ nag-obserbar sang kakulangan angot sa pagpatuman sang pagserbis ang search warrant kasubong man kapaslawan sa pagkuha sang litrato sa mga insidente antes ang pag-turnover sa SOCO team. Sunod sa DOJ, ang insidente ang natalana ngay paidalom sa investigasyon kag case build-up sa National Bureau of Investigation para sa possible filing sang criminal charges batok sa mga police officers nga may kapaltahan. Kinwelcome naman ni PNP Chief Eliazar pagbagwa sang review kag nagpahayag nga consistent ni sa pagpanindugan sang PNP transparency kag accountability. Nagpanawagan na nila sa mga biktima nga magkoopera aragod mapasabat ang mga pulis nga nagpang-abuso. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginbato na ni Presidente Rodrigo Duterte sa Miyerkules ang credentials ng 8 ka foreign diplomat sa Malacanang. Ginwelcome ni Duterte si Ilan Floss ang Israeli envoy sa ikaduhang tour of duty sini sa Manila. Kag nagpayag nga ini ang liwat nga nagpagpadulong sa humalin sang 1995. Ginsite ni Floss ang role sang Pilipinas sa pag-welcome sang 1,300 ka mga Jewish refugees nga nagpalagyo sa brutal nga Nazi regime. Kag nga Pilipinas lamang sa Asian country ang nag-cast vote pabor sa pag-establisyar sang Israel bilang homeland sang Jews sa United Nations sang 1947. Si Duterte ang nagbisita sa Yad Vashem Holocaust Memorial sa Jerusalem sang September 2018. Magluwas kay Floss ang iban nga mga ambassadors nga nagrepresentar sa ilang credentials kay Duterte ang ginalakipanan day Hisham Sultan Al-Zafir Al-Qatani of Kingdoms sang Saudi Arabia, Michelle Paris sang Belgium, Lori Bufel sang United Kingdom kag United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Mohamed Obaid Salim Al-Khatam Al-Zabi sang United Arab Emirates, Marco Clemente sang Italia, Annika Thunberg sang Sweden kag Leopoldo Lazatin sang Malta. Ginpasalamatan sa Presidente ang envoy sa pag-assist ng ila pungsod sa mga Pilipino sa tunga sang pandemya. Oras Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takda ka sa isaga. Karon, sa'yo na magita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international. Sa Tokyo, nagbugas ang abo, pila ka milya ang kalayuon sa kalangitan. Ang isa ka bulkan sa Japan matapos ini ang naglupok kahapon. Bangod sini nagpaandam naman ang mga opisyalis sang pamahog sang pag-inig sang lava kag pagkahuli sa mga abo apang wala man sang report sang casualties o kon damage. Nagpahayag o kon ginpahayag sang Japan Meteorological Agency ang Mount Aso isa ka tourist destination sa Maine, Southern Islands sang Kyushu ang napagwasang plume sa sang abo sa 3.5 kilometers o kon 2.2 miles. Ang kataason sang ini ang naglupok alas 11:43 sang aga sa nasambit nga adlaw. Ini mga na nagbasaka sang alert level sa bulkan sa 3 sa scale sang 5. Panugyan naman sa mga tawo nga likawan ang pagpadulong sa bulkan kag nagpaandam sang risgo sang dalago nga bato nga posible magkalawlog kasubong man ang pyroclastic flows sa sulod sang ranges sang 1 km o kon 0.6 miles sa palibot sang mountain Nakadaki crater. Ginchekyar na sang gobyerno agad nga matumod ang status sang numero sa mga nagasaka sa bulkan sang naglupok kini suno kay Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsuno nga nagpanindugan nga wala man sang reported casualties. Ang Mount Aso sang gamay nga paglupok man o kon sadto ang naglupok man sadtong 2009 samtang pinakamalaba nga paglupok sang bulkan ang natabo 90 anyos na ang nakaligad. Samtang sang Setyembre 2014 ang Mount Ontake ang naglupok man kag nagpatay sang 63 ka mga tawo. Sa London, gincancel ni Queen Elizabeth II ang biyahe sini sa Northern Ireland. Ini matapos nga bisuhan siya sang iyang doktor nga magpa-wipe sang pila ka adlaw. Sunod sa Buckingham Palace, regular nga nagapalantaw sa doktor si Queen Elizabeth II kagugot man sini nga ginasunod ang abiso sa mga iniya. Bangod siniya, nadismaya naman si Queen Elizabeth bangod madugang o kun dugangan naman ini nga wala o kung madugay naman ini nga wala nakabisita sa Northern Ireland. Kag sa katapusan na nga balita international sa Israel, ginkumpirma sang Israel ang kaso sang subvariant sang Delta strain sang coronavirus nga unan na report sa iban nga pungsod sa Europe. Sa statement na
naging pagwas ng Israel Health Ministry ang variant nga AY 4.2 nga nadiskubrihan sa pila ka mga pungsod sa Europa ang na-identify naman sa Israel. Santo sa ministry ang carrier sang variant sang Delta virus ang gindala sang 11 anyos nga bata nga lalaki nga nagabot nagikan sa Europe. So diri ang bata naghugpa sa Ben Gurion Airport sa Tel Aviv. Ang bata ginpadalam na sa quarantine kag wala sang ibang nga contacts nga nadiskubrihan. Ang AY 4.2 variant ang nakitaan sa makapila ka beses sa United Kingdom. So kay Francois Palou ang profesor sa Computational System Biology sa University College London, ang sub-variant sang Delta ang pinasahi kag wala man nagagwa nga makahatag sang mas dako nga risgo sang transmission kundi paanggid sa iban nga strain. Ang variant na diskubrihan sa Israel samtang ginakonsiderar na kuntani sang mga pungsod ang paghalog sang restrictions para sa tourism kadungan sa pagnubo sang COVID cases. Para sa aton nga business news, nagpanawagan si Energy Secretary Alfonso Cusi sa mga mamalida nga taga ng iyang departamento sang gahom nga isuspend ang excise tax sa produktong petrolyo kadungan sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gasolina kag krudo. Ini ang sabat ni Cusi sa panawagan sa consumer group nga isuspend lang anay ang implementasyon sa excise tax agud mapahagan-nahagan ang pagmahal sa presyo sang gatong. So kay Cusi, hindi masuspend ni Duterte ang excise tax paagi sa executive order. Sunod sa Tiglikom, mayara sang provision sa bayanihan law nga sarang masuspend ang implementasyon sa excise tax kung magdangat na sa $80 per barrel sa world market. Kung masuspend ang excise tax suno kay Cusi, maganubo sang 8 tubtob na 10 ka pesos ang bilis sang petroleum products. Sa karon, nagapatayon sang subsidy program ang gobyerno para sa transport drivers kag nagahingi ang mga inisang public discount. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 76 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 53 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 75 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 53 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 62 pesos, tubtob 63 pesos and 49 centavos. Ang premium nagabalor sa 63 pesos, tubtob 64 pesos and 49 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 50 pesos and 50 centavos, tubtob 52 pesos and 4 centavos. Para sa aton nga sports news, isa naman ka Filipino basketball player nga magpakita sang iyang talento sa luwas ang pungsod. Kahapon, ginanunsya sang Taichung Suns, isa ka team basketball o basketball team league, T1 sang Taiwan, nga ang gilas Pilipinas player nga si Jordan Hiling ang magaupod sa ila sa ilang team. Sunod sa team, nag-eskwela si Hiling o Hiling sa Taiwan. Sang iyang grade school kag junior high school ang sini nagsali sa Estados Unidos. Si Hiling ang kabayan sang team sang gilas sa Pilipinas nga nag-compete sa final window sang 2021 FIBA Asia Cup qualifier sa Clark. Nakampang man ini sa Olympic qualifying tournament kung sa rin nakascore ni sang 14.5 points kada hampang. Si Hiling ang napilian man sa Terra Firma Jeep bilang top pick sang 2021 Special Gilas Draft. Antes nakasulod sa gilas, si Hiling ang nakampang sa Alab, Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman yung showbiz news, magluwas sa cryptic post. Nagpanawagan ng aktres kasi Kylie Padilla sa Twitter sa pagpasar sang hagna sang divorce. Matapos ng anay banas din si Aljura Brinica ang nagpahayag angot sa infidelity paagi sa Facebook post. Sang Martes, nag-tweet si Kylie Padilla sang hashtag Pass Divorce Bill nga naging mainit ka diskusyonan sa Pilipinas sa malawig na nga tinuig. Sang Agosto, ginaprubahan sang House Committee on Population and Family Relations ang Absolute Divorce Bill kag inendorso sa plenaryo kun manginlayin na ini pahanugutan na siya ang pagkaguba sang kasal sa Pilipinas. Madumduman niya naghambal na si Aljur Abrenica sang Martes angot sa ilang pagbulagay kag naghinyo kay Kylie Padilla nga ihambal sa publiko ang kamatuoran kung sino ang una nga nagluib kag naguba sa ila pamilya. Kinaligarman ni Aljur nga siya kag si Kylie ang nagkasugot nga ipabilin nga pribado ang detalye sa ilang nga pagbulaganay. Gintapos man ni Aljur Abrinica madugay na nga paghipos bagod man sa amay ni Kylie nga ang aktor nga si Robin Padilla ang nagpahayag nga pagduib sa aktor ang rason sang pagbulaganay. Kasunod sini nagpost man si Kylie bilang sabat sa aligasyon sang aktor. Ang anay mag-asawang
gid kasal sa dong Disyembre tuig 2018 kag may diyara sang duha ka mga kabataan nga sa Axel Romeo kag Alas Joaquin. Para sa aton nga Bombo Health News, magapatigay ng Pilipinas sang isa pa ka trial to check sang virgin coconut oil o kon VCO. Kung makatap na gidman sang COVID-19, sunod sa Department of Science and Technology o kon DOST sang Miyerkules, sunod kay Health Research and Development Executive Director Jaime Montoya, ginapakita sa VCO trials nga ang oil ang nagapanubo sang coronavirus count sa 60 to 90% sa mild COVID-19 cases. Ginaplano man nga ibutang ang oil sa baba o kon ilong, bangod rin nagasulod ang virus. Sunod kay Montoya, ang trial nga ginachekyar pa sini ang effectiveness ng VCO sa moderate to severe o kon severe cases. Una naging pahayag ni DOST Undersecretary Rowena Guevara nga ang DOST ang nag-report sa publiko sang resulta sang unang trial sa VCO sa katapusan sa Oktubre kag Nobyembre. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isa aga kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. May mga butang nga wala nagadugay sa kalibutan, apang wala din nalaki pang isa ka espada nga ginabanta 900 katuig na ang edad nga na-recover sa Mediterranean Sea. Ang espada nga may isa ka metro nga kalabaon kag nakapalibutan na sa mga marine organisms ang ginapatihan nga ginapagiyan sa isa ka crusader nga nagpadulong sa Holy Land malapit isa ka millennium na ang nakaligad. Ini ang nakitaan sang isa ka amateur diver sa Israel Antiquities Authority. Apisar nga nagpililit na diri ang mga marine organisms ang isa ka metro nga kalabaon nga blade ang hilt kag handle sini ang nakit-an gid matapos nga ini ang mahukas sa balas kun din ini nakalubong. Ang lokasyon nga isa ka natural cove malapit sa port city sa Haifa. Ang nagapakita nga nagserbi ini nga pasilungan sa mga seafarers so kay Kobe Sharvit ang director sang Marine Archaeology Unit. Sunod ang iniya kondisyon ang nag-attract sa mga merchant ships pila katuig na ang nakaligad kaya nagabilin sang mga archaeological finds. Ang espada ginapatihan nag-edad sang 900 katuig ang iga-display matapos matinluan kag ma-restore. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isa aga kag sa ato naman nga weather update. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nag-aapekto sa Visayas kag Mindanao. Ang Batanes kag Babuyan Island sa maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sa northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila kadabli nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan dala sang ITCZ o kon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang may kasarangan nga paghiyop sang hangin padulong sa naminhana sidlangan. Ang nabili nga bahin sang pungsod ang may mahina tubtub makasarangan nga paghiyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtub sa naminhana sidlangan. Ang baybayin diri ang may kasarangan tubtub mabalod. Ang antad sang temperatura Metro Manila 24 to 31 degrees Celsius. 6% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 3 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa La Union, 26 to 31 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 5% nga chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 6 km per hour, partly cloudy. Sa Aklan, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 59% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 6 km kada oras, mostly cloudy. Sa Butuan, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 53% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 11 km per hour, cloudy skies. Sa Bacolod City, 25 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 75% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 6 km kada oras, cloudy. Ang adlaw nagbutlak, na 5:38 kay na sang kaagahon kag magatunod na 5:28 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna grasi sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Huwebes, Oktubre 21 tuig 2021. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio!
Bombo! Kaagzatan nga Bombo News Analysis, saging padala sa isa kabawkod nga tagpalabati sa Bombo Radio Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo, misteryo nga nagapatunga. Ano ayan ang nagaputos nga kababalaghan? Sining isyu sang family nga aton ginasundan. Sa Senado ini ang gintutukan kay may irregularidad nga natalupangdan. Imbis nga ang Panguluhan sa Senado ang magaugyon, agud nga mangin mapos ang investigasyon. Siya pa karon ang nagapugong investigasyon gusto nga pauntaton. Makatilingala gani ang reaksyon ni Digong nga nagapinangutos formally gusto sa lumon. Spokesperson nga si Harry Roque dayon man katubong siya nagapamatuod nga wala gid sang may natabo nga korupsyon. Bangod sini nag-away si Digong kag Gordon na ginabuyanay sa mga isyu sang korupsyon. Sa pagsinabtanay isyu sang formally jutayan na lubong. Maayo na lang kay ini ang ginpadayon. Makatilingala nga ang aton presidente kun pambalon. Siya ang akig sa mga tawo nga involbado sa korupsyon. Gani iya pirmi ginasiling nga ini ang pagalagson. Apang sa sini nga kaso, gusto niya Senado ang paipuson. Ano ayan ang misteryo nga nagapatunga? O kung basi mayari diri ginpangtunga-tunga. Kabay nga matapos na ang investigasyon, agod kamaturan sa isyu aton maangkon. Ang inyong panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Jonathan Asiho sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede magkamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19,
Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sa Facebook. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes petsa 21 sa bulan sa Oktubre sa bangotig 2021. Ikatatlong adlaw sang Webes ikanapulo nga bulan sa mga year 2021. Gamingin kaupo ng nyo lagad si Bombo Erlyn Bayonita. Tari kita asala sa siya tayo ang atak na si Bunga Aga. Magdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Na-record sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod. Kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Satellite registration center para sa makotoran nato na diri sa maya syudad sa Bacolod, nahamtang subong diri sa maya Robinson's Place Bacolod. Sa wahalin kahapon na dedra nagapadulong ang mga aplikante para nga magaparehistro agod nga makaboto sa Mayo 9 nga pinili ay sang tinalikdan natong adlaw sang Lunes may rasang makabig naman naton na stampede dira sa maya Ayala Capital Central because ginpahayag sang gwardya sang nasambit ang mall nga ti sila naman ang yang bahala. That is why nga nagbiya man dira sa nasambit nga area ang mga miyembro sang Bacolod Police Station 2 at the same time ang Task Force Disiplina. Murato nagdinagosyo kagaway na kontrol sang mga gwardya ang pagdinamo sang mga nagapila dira kag mayra to sa mga nagreklamo nga nadulaan na sila sang cellphone. Hanapin nato na kung nagabatigayon man sang investigasyon ang nasambit nga mall kay importante man ginadari nga mayra sang maderher balah kung paano nagapila o kung magapila ang ining mga gusto nga magparehistro sa dra sa may satellite registration center. I-check kami nato na kamusta mapagiangot sa Task Force Disiplina sa may pamunuan sang nasambit ang mall dira sa may Dalan Gatuslao with the Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bombo Erlyn, no? So wala nagmangdo ang Ayala Mall, Bombo Erlyn sa sa ila sininga security guards nga sa ang mga security guards na lang nila amo ang assist sa mga nagalinya para magparehistro. Bombo Erlyn ti amo to no nangin epekto nag-stampede kag nagpilasa ng iban nga mga magaparehistro kun tani Bombo Erlyn kag may nadulaan pa sa cellphone. So Bombo Erlyn amo to nga nagpadulong ang miyembro man ni ako ng personnel ni Sir Wilfredo Julingo o konsang Task Force Disiplina sa Ayala Mall, Bombo Erlyn kag ginistorya ang ila sininga manager kung nagmando magid susuno wala mando kag ila ini paga-imbestigaran pa Bombo Erlyn regarding sa natabo last Tuesday, Bombo Erlyn.
So, agbot nila hambalon is nagbato-mato lang dali mga gwardya? Amo pa gina Bombo Erlyn ang ilasing niya gina imbestigara no kay ti wala man sila may ginamando kag ang dapat gida pa mangkuton diri Bombo Erlyn amo ang mga gwardya galing kiti hindi naman makahatag sa nga information pag ini nga mga gwardya nga hambal no nga sila lang ma-assist sa mga nagapila Bombo Erlyn. Ang ina mga security guard na gina sila direktaya sa may under sa may Ayala because sa mga security agency na sila ya Bombo Yes. Carl mo. So nagakuha lang na yan dira sang serbisyo ang mall mabayad dito sa security agency, ang agency naman mabayad dira sa mga gwardya. Kung mayara man sang pangayuan na siguro asang statement ta diri ang task force sa disiplina ang supervisor sa ning mga guard. Yes, amo gid gani Bombo Erlyn no. So amo pa nang ila sini nga pag-imbestigaran kaga istoryahan Bombo Erlyn kiti ang mall na diri ang ayara gid no sa ilabi nakabutang ang satellite registration sa Comelec Bombo Erlyn. So Bombo Erlyn Mga pila dito ang mga nagreklamo nga nadulaan na sila sang cellphone. Bombo Erlyn. Mga pila gid dira ang nagreklamo nga nadulaan na sila cellphone na bumukal. So Bombo Erlyn ang nagpalapit sa ila sini ni Sir Jolingo Bombo Erlyn that time sa task force disiplina isa ang nagpalapit kag may harap pag din siya no kaupod nga nadulaan man sa cellphone na Bombo Erlyn. Bot silingon may basi ko nara sa bulsa niya bala. Tikon nagadinukdukan ay kamudra hindi mo na mabatyagan na Bombo Carl. Kung sinudra ang nagbugnot sa imo cellphone. Amo gani Bombo Erlyn kay makita man naton sa litrato nga pertigid ka damo ang dinasok Bombo Erlyn ti hindi na ang iban siguro gani hindi na diri ka ginhawa kay bangod nga nagadinasok na ini sila sa linya para lang makauna sa pagparehistro Bombo Erlyn. Mga ano oras ni ganigin mabayaan na dra kay ang mga kapolisan naton from Station 2, hindi bala nagabulig sila dara and then ang task force sa disiplina. Ti ano oras kuno nila ginabayaan ang lugar Bombo Carl? So Bombo Erlyn na bali wala man gid ini sila nagbaya gid sa area no bali do nagpahigad na lang ini sila hinatag nila ang ano niya Bombo Erlyn ang pagpa-assist sa mga guards bali ari lang ini sila sa kilid kagang task force disiplina Bombo Erlyn nagamatamat lang halin sa area no kay tungod nga sunod man sa mga guards sila ang mag-cater Bombo Erlyn pero sa nga abot na 4:30 kang nagdamo na nagbulig man ini sila o kun na ngayon nabulig sa pa-observe sa social distancing Bombo Erlyn. Kay makita naton na Dreo ang iba na gani nagahamboy ka na bala sa bagas ang isa kay ano na sila mo inang gutok na katama. Amo gani Bombo Erlyn ang delikado diri kung matumba ini balang baral. Oo. Amo ni ang pinakadelikado kay ti sinampawanay da sila tanan ti ang makalulungoy gid amo ang makatupa sa semento Bombo Erlyn. Ang atugid bala siya sa dalom? Ang aragid sa dalom ang aragid mismo sa tupad sa baral Bombo Erlyn. So amo gini ang ginalikawan sa mga kapulisan kag mga naga-assista na no City Legal Task Force Disiplina na hindi ini sila mag tinumpok-tumpok kag magdinumok Bombo Erlyn para at least malikawan man ang stampede nga ginatawag Bombo Erlyn. Sige be. Bombo Erlyn pamatian naton ang pahayagi kan kay Sir Wilfredo Jolingo. Bang gisugo ko lang ang makadto to sa Ayala. Oo. Ipamangkot ito ang personnel manager sa Ayala. Tuway man sila order kuno nga muna blang ang security guard ang ma-arrange sa dalom sa mga linyan. Ay, imbestigaran pa kuno sa Ayala man ang ilang mga security guard. Okay. Ati sige sir. Oo, kaya why sila kabalo, wala sila order kuno. Inkaktuan lang to ang manager sa Ayala. Ipamangkot kung sino ang nag-order sila. Kasi din why sila order sila nga tagsubong sila. Naintrahan ng obra sa pulis kundi yung mangkuton nila sigal kung sino nag-order man. Mula na nila sa bat, why sila kayo lantanan to sa natabo, why sila kapag sang action sa mga security guard. Security guard kita mangkuton
Okay, Bombo Bombo Carl. Ha? So mo to no, wala sang kailabtanan na yalamol sa pagmando. Pero since nga nagpasugot pagmando, sila dara Bombo Carl nga dira mapatigayon sang satellite registration ang Commission on Elections imuon man nilang ilang katungdanan ni tingay Yes. nila pwede mapatawag ang mga gwardya kung desidido kag gid nga magpatigayon sa investigation. However, tibasiwan man gid sila gana. Amo gid gani amo pag ang pinakadako gid ra nga pamangkot kagid Bombo Erlyn no. Iti kung gusto mo gid nga maka masulbar na Bombo Erlyn ti dapat na maimbestigahan gid sa gilayon kag mahatag gid dapat ang insakto gid nga information na Bombo Erlyn. Wala na sila dara spokesperson no? Yes, Information Bombo. officer. Amo gani Bombo Erlyn amo pag ginadara ang habudlay kay kaisa ako kigangot kita for example sa isang establishment o kabudlay gid laboton na Bombo Erlyn. Aha. Di kamusta dara sa bong Robinsons ka? Yes, Bombo Erlyn Halin so pa ni far. kahapon, no? Bombo Carl? Dara? Yes, Bombo Erlyn na halin ini kagahapon kag last day nila, last day diri buwas nga adlaw Bombo Erlyn. So far matawhay diri ang paglinya. So gahulat na lang ini sila nga hatagan sila sa numero sa Comelec Bombo Erlyn. Ini masubra na sa 500 ang nagalinya diri siguro malabot na 1K kay kung ang paliko pa lang for example dito yun sa area sang exit balagid sa Robinson Bombo Erlyn car Sa exit. north? Yes, Bombo Erlyn makita dito nga pertigid kadamo ang nagalinya hasta na sa likod Bombo Erlyn. Okay, sige. Pero nakita ko man na kagina dayara darang patrol car sa station 3, no? Bombo Yes, yes. Carl. Yes, Bombo Erlyn halin pa ini sila diri kagaina sang kaagahon hasta nga matapos ini karon no o kun ang magsulod na ang mga maparehistro Bombo Erlyn. Sige. Thank you again, Bombo Carl. Bombo Erlyn gikan diri ini si Bombo Carl May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamang salamat kay Bombo Carl May Defensor, direkta dara sa May Robinson's Place sa Bacolod. Naman sa buong ang ining satellite registration na para sa mga gusto nga magaparehistro sa 2,000 kag makaboto para sa 2022 elections. Pati kayo na sa Mayo 9. So ang iban na dre pasado alas 4 sa nga kagahon na kaina nagpadulong nga dra because hugot na ginapatuman sa ngaton nga mga otoridad ang ining curfew hours nga dapat pasado alas 4 na sa nga kagahon na magapila ang ining gusto nga magparehistro. Sa nasilingan naton na kung taga-dire ka man lang niya sa Bacolod, hindi mo na kinahanglan na dara nga magalauna alas 2 alas 3 ang kagahon o ara na sa may pilahay kay ang ining iban nga mga nagpila is halin na pa sa may out of town na agawan nila balaya sang pwesto o kon ining kahigayonan ang ining mga taga-dire gaya mismo sa may syudad sang Bacolod ang parehistro na dara although nga tiamo ning isa man sa mga konsekwensya kung ulihi ka na nagparehistro kay kadugay naman ginabuksan sang Commission on Election sang ining voter registration target sa mga sang Commission on Elections ang 64 million ka mga voters para sa 2022 elections. Pero doon na gani siguro ma-extend pa ang ining registration hasta sa may Oktubre 30 kon pagkatapos sa Oktubre 30 because kinanglan man nga mapreparar sang ato na poll body ang ining mga balota nga muni ang i-distribute nationwide ang magamit sa mga botante sa may Mayo 9 nga eleksyon. So, isa rin tapag nakaroon na dugang sa Bombohanay Bigtime, yaren na ang Bombo Network News. Manager, napaalis sa headquarters ng kooperatiba sa pamamagitan ng kilos protesta. Sa international news naman, sa Russia, si US President Vladimir Putin inaproba na rin pagkakaroon ng isang linggong workplace shutdown. Sa ating sports balita, Pinoy Olympian at gymnast Carlos Yulo abansi na sa finals ng 3 event doon sa Japan. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo, ka-Star Nation, naghain ng panibagong diplomatic protest ang pamahalaan ng Pilipinas dilan pa rin sa panibagong diplomatic protest ang pamahalaan ng Pilipinas dilan pa rin sa panibagong paghamon daw ng mga barko ng China doon pa rin sa bahagi ng West Philippine Sea. Kinumpirma ng DFA na nagpatunog daw ng mga sirena, nagbusina at naglabas pa ng 200 radio challenges ang mga barko na pag-aari ng China laban sa nagpapatrulyang barko ng Pilipinas. Dagdag pa ng DFA ng hakbang na ginawang ito ng barko ng China ay banta sa maganda at kapayapaan sa bahaging karagatang sakop ng West Philippine Sea. Kung malala, nung nakarang mga buwan lamang, naghain na rin ang Pilipinas ng diplomatic protest dilan pa rin sa umabot daw sa ilang daang mga barko ng China ang nakitang naglalayag pa rin sa teritoryo na sakop ng Pilipinas sa may bahagi ng West Philippine Sea. Sa iba pang balita, malaki naman ang paniniwala ni Senate President Vicente Soto III na nabigyan ng maling impormasyon si Pangulong Rodrigo Duterte sa usapin ng pagharang nila sa pondo ng Office of the President na nakalaan sa proposed 2022 budget. Sinabi nito na walang anumang motibo ang Senado sa kanilang pag-iimbita sa mga cabinet official at ito ay para malinawan ang ilang mga usapin. Dagdag pa niya na ang hindi pakikibahagi ng Legislative at Executive Department ay magkakaroon talaga ng malabong pakikipag-ugnayan. Nauna nang inakusahan ni Pangulong Duterte ang Senado na sinusubukang i-paralyze ang gobyerno sa pamamagitan ng pagbawas ng mga pondo ng mga iba-ibang opisina ng gobyerno. Samantala sa ibang balita natin, itinuturing ng Department of Health o DOH ngayon na nasa kabuang 329 na lugar sa buong bansa ang maaari na raw magbukas muli ng kanilang paaralan para sa tinatawag na face-to-face classes sa gitna na rin ng pandemya. Kabilang sa nasabing bilang na maaaring magbukas ay ang K-12 schools. At isinasagawa naman ng Department of Health sa budget hearing ayon dito kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na naibigay na ng kanilang kagawaran ang revised list ng mga lugar na maaaring magsagawa ng face-to-face classes. Sinabi pa nitong si Yusek Vergere na ang rekomendasyon ng DOH dahil daw sa pagiging bahagi ito ng team of experts sa sinasagawa nilang pag-assess pa sa mga lugar kung saan maaring buksan muli ang mga paaralan. Ngunit kailangan pa rin ng mga napiling lugar na gumawa naman ng reassessment kung saan kailangan pa nila na makipag-usap naman sa mga local government units. Noon narito ay sinabi ng mga opisyal ng DepEd na ang pilot run ng face-to-face classes ay magmula sa kindergarten hanggang sa senior high school sa mga lugar na ituturing naman na mababa yung peligro laban sa COVID-19. Samantala naman ating alamin, halos 3,500 minor de edad na bakunado kontra COVID-19. May karagdagang detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Jane, Bombo Elmar, nandito tayo kasalukuyan sa Pasay City General Hospital. Isa ito sa mga ospital at pasilidad na napili ng national government para sa pagdaraos ng Phase 2 ng pediatric COVID-19 vaccination na nakatakdang magsimula naman pagsapit ng October 22 ayon yan sa National Vaccines Operation Center o NVOC. Kahapon nga, Bombo Jane, sa laging handab press briefing ay sinabi ni Dr. Kija Rosario ang gagamitin nila para sa COVID-19 vaccination para sa mga batang mayroong comorbidities na edad 12 hanggang 17. Kabilang sa bilang na ito ang 8 ospital na nauna nang napili ng pamahalaan para sa pilot vaccination ng naturang mga menor de edad. Sinabi ni Dr. Rosario na nagdesisyon silang gawin na rin ang pediatric COVID-19 vaccination sa iba pang mga pasilidad dahil na rin sa limitasyon sa espasyo ng ilang mga ospital dito sa National Capital Region. Ang mga ito ay kanila na rin aniyang napuntahan para inspeksyonin at kanilang natukoy na handa na rin ang mga ito para sa naturang aktibidad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Dr. Kija Rosario ng National Vaccines Operation Center. Since they are already patients ng ating mga hospitals, medyo smooth sailing naman yung pagbibigay doctors ng medical certificates prior sa pagbabakuna at nako-coordinate nila talaga efficiently yung pagbabakuna ng
mga pasyente. Mga hospital natin, nagsisimula sila sa 17, but then if naubos na nila yung pagbabakuna ng age group na yun, nagbabakuna na din sila ng 12 to 14 po. So nabibigyan naman po ngayon yung 12 to 14 in all the cases. Kamakailan lang ay pinuna pa ni dating Health Secretary at kasalukuyang Iloilo 1st District Congresswoman Janet Garin ang desisyon ng IATF na isagawa sa mga ospital yung pediatric COVID-19 vaccination. Ayon kay Congresswoman Garin, posibleng sa mga ospital pa kasi mahawa ng COVID-19 yung mga batang ito. Kaya mas mainam na katulad na lamang ng sa iba pang mga priority sectors ay sa mga open areas na lamang din gawin ang pagbabakuna sa naturang age group. Hanggang noong October 19, sinabi ng pamahalaan na aabot na sa 3,416 na mga kabataan na mayroong comorbidities, yung edad 12 hanggang 17 ang bakunado na kontra COVID-19. Sa naturang bilang, 4 dito ang nakaranas ng adverse events matapos namang mabakunahan at isa rito ang nakaranas ng serious o adverse events. Ayon naman kay Department of Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya, target ng pamahalaan na mabakunahan kontra COVID-19 ang mahigit 144,000 na mga bata. Bombo Elmar. Yes, Bombo Dave, mahalaga yung ginagawang pagbabakuna sa mga minor de edad, mga teenagers sa Metro Manila kasi ito yung magiging modelo sa mga probinsya, no? Bombo Dave, yun lang pinagtataka natin, yung mga may edad na 18 years old above, karamihan sa mga school, mga gyms at iba pa. Pero kung bakit naman dito sa mga minor de edad ay sa mga ospital, Bombo Dave, ito ba ang magiging siyang panuntunan na rin na may tinatawag sila pati na rin sa mga pasilidad nagbago na ng mode of vaccination para sa ating mga minor de edad, Bombo Dave? Bombo Elmar, actually pinuna rin ito talaga ni Congresswoman Janet Garin at sinasabi niya na hindi ligtas yung mga ospital para sa mga kabataan na magpapabakuna na kontra COVID-19 kasi posibleng doon pa daw sila mahawa. Dapat daw gayahin, katulad ng sinasabi mo, gayahin yung sa ibang mga priority sectors na sa mga open areas katulad na lamang ng mga paaralan, mga gymnasium, isagawa itong pagbabakuna sa kanila, Bombo Elmar. Tila nakinig naman din yung IATF sa apela na ito ni Congresswoman Janet Garin kasi sa Phase 2 by October 22 isasagawa na sa ilang piling mga pasilidad din itong bakunahan para sa edad 12 hanggang 17 years old, Bombo Elmar, na may mga comorbidities. So as of the moment, yung existing rule sa may mga ilang ospital at meron din namang ilang mga pasilidad na gagawing venue para sa bakunahan na ito, Bombo Elmar. So far, anong assessment nila dyan? Lalo yan si Dr. Rosario, kung mabilis ba, mabagal, ang ginagawang pagbakuna rin ng, dito sa ating mga minor de edad, itong mga teenagers na tinatawag, Bombo Dave. Dahil sa, ang iba nga rito, sabi, sila yung nagdadala rin ng magat malakas yung kanilang mga resistensya nila, pero inuna nga itong merong mga comorbidities, may mga sakit, Bombo Dave. So, kumusta ang assessment dyan? Yes, ang sinasabi naman ni Dr. Rosario, Bombo Elmar, tila maayos naman at mabilis naman na nakaka-pick up yung vaccination rate o yung rollout ng bakunahan para dito sa edad 12 hanggang 17 years old na may comorbidities. As of October 19, nasa mahigit 3,400 na nga yung bilang na mga nabakunahan sa sektor na ito, Bombo Elmar. At kaya nga sila nag-expand din, nagdagdag ng marami pang mga ospital at mga pasilidad dahil target talaga nilang mapabilis din yung rollout na ito. Kasi ang sinasabi din naman ng ilang mga eksperto, yung age group na ito kadalasan, ito talaga yung willing na magpabakuna na as of the moment. Hindi ito parang taliwas ito sa nangyayari naman kung titingnan mo sa ilang mga sektor katulad na lamang ng mga senior citizens. Kaya sinisikap talaga ng National Vaccines Operations Center, Bombo Elmar, na sa mga susunod na araw at susunod na buwan, madagdagan pa yung bilang ng mga ospital at mga pasilidad na papayagan para sa gawing venue sa vaccination na ito, Bombo Elmar. Okay, si Bombo Jane. Go ahead, Bombo Jane. Bombo Dave, mula sa 8 hospital, ilan na bang hospital ang nagsagawa ng pediatric vaccination? Kasi depensa ng Department of Health, ginagawa ang vaccination ng mga minor de edad sa hospital dahil kailangan pang i-monitor ang kanilang kalusugan after mabakunahan. So sa ngayon, ilan na bang mga hospital ang nagsagawa ng pediatric vaccination, Bombo Dave?
Well, as of the moment, Bombo Jane, ay tuloy-tuloy yung vaccination doon sa 8 ospital na unang napili para sa pilot implementation ng pediatric COVID-19 vaccination. Bukas, October 22, magsisimula yung nasa 12, mahigit 12 na mga ospital at mga pasilidad din na Bombo Jane. So, bukas talaga natin malalaman kung kamusta yung pick up ng ibang pang mga napiling mga ospital pagdating dito sa pediatric COVID-19 vaccination. Pero as of the moment, tuloy-tuloy pa rin naman yung bakunahan doon sa naunang 8 ospital na napili, Bombo Jane. Alright, on that note, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo. Samantala, balitang politika tayo. Sumabak na rin ang dating kongresista na si Walden Bello bilang vice presidential candidate para maging katandim ng Labor leader at presidential aspirant na si Lode de Guzman. Inanunsyo ng laban ng masa kung saan chairman si Bello na ito ang papalit para substitution sa Partido Lakas ng Masa vice presidential candidate na isang Raquel Castillo. Una rito, inamin ni Bello na bahagi ito ay isunsulong nila ang una rito ang pakikipagdialogo sana sa kampo ni Vice President Leni Robredo pero hindi raw ito natuloy. Kung malala, una rito tumakbo na rin si Walden Bello sa pagkasenador noong taong 2016 pero pumesto lamang ito sa pang-36. Naging 2-term representative siya ng Akbayan at nag-resign sa House of Representatives noong 2015 dahil sa protesta laban naman sa Aquino administration noon. Sa dagdag pang mga balita, ang San Juan City handa na sa isasagawang voting simulation bilang paghahanda sa 2022 elections. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galang. Nakahanda na ang lungsod ng San Juan para sa gagawing election simulation bukas October 23. Sa nasabing paraan ay malalaman kung ano ang iba pang mga ipapatupad na hakbang sa 2022 election. Kakaiba kasi ang darating na halalan dahil sa nararanasang COVID-19 pandemic. Bago kasi sagawa ang simulation ay ipinaalam muna ng San Juan City COMELEC sa Interagency Task Force. Igini noon ng Commission on Election ang kahalagahan ng simulation para makita kung ano ang maaaring baguhin kapag dumating na ang aktual na botohan sa May 9, 2022 election. Sa lungsod pa rin ng San Juan ay inaayos na nila ang pagkakaroon ng online booking para magkaroon ng tsansa na makadalaw ang mga residente doon sa mga iba't ibang sementeryo. Sasara kasi lahat ng mga sementeryo simula October 29 hanggang November 2. Kaya naisipan ng San Juan City Government na gawin na lamang online booking para maging maayos ang pagdalaw sa mga sementeryo. Paraan din ito ng nasabing lungsod para hindi magkaroon ng super spreader event kapag nagdagsaan na ang mga tao sa sementeryo. Makakadalaw lamang sa mga sementeryo ang mayroong text messages na nakapag-online booking. Binisita na rin mismo ni Mayor Francis Zamora ang iba't ibang sementeryo para makita ang mga ipapatupad sa loob at labas ng mga sementeryo. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, kuha muna tayo ng follow-up sa Department of Justice kaugnay po naman sa kanilang ginagawang investigasyon sa mga pulis na sangkot down sa war on drugs. May detalye pa si Bombo Dennis Samito. Iniling ni Justice Secretary Minardo Guevara na hayaan ang proseso ng batas na umusad sa kaso ng mga pulis na isinasangkot sa ilang paglabag sa panahon ng war on drugs. Magugunitang 52 mga kaso ang nakitaan daw ng pagkakamali sa panig ng mga otoridad sa implementasyon ng kampanya laban sa ipinagbabawal na gamot. Hindi raw ito dapat na mabahira ng politika ayon kay Guevara dahil hustisya ang dapat na manaig. Pero sa panig ng Pre-Legal Assistance Group o FLAG, salat na salat ang aksyon sa usaping ito ng DOJ. Lalo't ang 52 kaso na nakitaan ng paglabag ay napakalit na porsyento kung titingnan umano ang libu-libong reklamo na naihain ng mga kaanak ng mga biktima ng umano'y extra-legal killings na nangyari sa naturang panahon. Gayunpaman, naninindigan ng DOJ na may prosesong batas na kinakailangan na magkaroon ng case build-up at korte ang siyang magpapasya kung totoo na mayroong mga nalabag na karapatang pantao para sa panig ng mga biktima. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, itong inimbestigahan ng DOJ na finally inilabas nila yung ilang mga datos sa likod nitong mga kaso. Karamihan ba ito? Kailan nangyari yung timeline nito, Bombo Dennis?
na war Karamihan on ng drugs mga- na mga nasangkot ng mga pulis. Karamihan ng mga ito nung unang parte ng panunungkulan pa ni Pangulong Rodrigo Duterte at nakasuporta naman yung mga pangalan at gayon din yung mga sinasabing biktima at of course yung naging takbo ng kaso o sitwasyon kaugnay doon sa mga pagreklamo laban sa kanila. So naka-indicate din Bombo Elmar at karamihan nga niyan ay sa unang bahagi ng pinaigting na war on drugs ng gobyerno. Tama-tama, maya-maya baka pumasok nitong si Senator Bato at makuha siya natin ng reaksyon. Kaugnay po naman ng pagiging chairman din niya ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Pero kung sakaling magsagawa ng review ang DOJ, hindi naman ibig sabihin natin na mawala ng pag-asa itong mga pamilya na mga namatay. Pero aabot pa ito sa mahaba-haba pa siguro, Bombo Dennis, na hindi lamang ng Department of Justice, kundi ay mga korte mismo. Ganun ba? Ganun na nga, Bombo Elmar. Dahil lang may final say naman dyan ay korte talaga, Bombo Elmar. Sa ngayon ay inirefer nga ng DOJ yung mga kaso sa National Bureau of Investigation para magkaroon ng case build-up. At kasi may kumbaga kailangan magkaroon muna ng probable cause para umusad ang isang usapin. At may ilang kaso rito na nakitaan talaga ng mga paglabag sa batas. Kaya naman ay sapat yun para magkaroon pa ng development sa naturang usapin. Pero siyempre, at the end of the day, ang burden of proof ay nandun sa panig ng nag-aakusa. Kaya't malayo-layo pa ang mararating ng kasong ito, Bombo Elmar. Okay, babalikan natin yung usapin yan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Bago ka magtapos, meron pa bang mga Senate hearing dyan, mga pagdinig, bago itong break sa Todos Los Santos sa Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, marami pang mga nakaschedule. Although ito ay maliliit na mga pagdinig, pero may mga tinatapos ukol dito sa pambansang pondo. Lalo't ito yung pinaka-prioridad ng mga mambabatas ngayon. Sa panig ng Kamara kasi ay halos kumpleto na ito. Hindi natin masabing tapos na totally dahil yung Senado, pagka natapos din dito, ay ibabalik pa rin naman doon sa panig ng Kamara para sa bicameral conference sa Bombo Elmar. So, bago magtapos ang taon, ay inaasahan nga na yan ay maisusumiti na sa tanggapan ng Pangulong Rodrigo Duterte para doon malagdaan at maging ganap na itong batas ang pondo para sa taong 2022. At karamihan nga dyan naka-allocate para doon sa pagtugon sa COVID-19 pandemic and yung mga naapektuhan ng ganitong sitwasyon. At syempre yung mga proyekto pa na iba kagaya ng edukasyon at modernization ng mga ahensya para dun sa kanilang mga iba't ibang mga proyekto na kapakipakinabang para sa publiko, Bombo Elmar. Sige, yung issue sa Farmally, Bombo Dennis, may bago bang tinakda dyan na pagdinig? Dilan sa ang Pangulong Duterte nagrereklamo, wala pang katigil-tigil daw ito, Bombo Dennis, na sana may masampahan na. O may manasampahan naman sila, Bombo Dennis? Sabi naman ni Senator Richard Gordon, hindi sila po pwedeng diktahan kung kailan nila tatapusin ito. Pero ito nga, may initial names na lumalabas dito na mga pasasampahan ng kaso ukol nga doon sa nagkaroon ng mga issue sa overpricing. Isa pang issue yan, Bombo Elmar, na kailangan mo nang ma-resolve pa kung talagang may overpricing. Sige. Pero sa nakikita ng ilang mga mambabatas, ay ganun nga ang itinatakbo, lalo't doon sa pinanggalingan ng mga medical supplies ay hindi nagtutugma yung kumbaga hindi angkop, Bombo Elmar, lalo na't panahon ng pandemya, pero parang nagkaroon ng labis na karagdagan doon sa binayaran ng gobyerno, bilyon ang naging halaga ng mga biniling medical supplies sa Bombo Elmar. Sige, maraming salamat dyan sa Senado, Bombo Dennis. Si Bombo Elmar, Bombo Jane. Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide. Siya po ang chairman ng Senate Committee on Public Order, Dangerous Drugs, Senator Ronald Bato de la Rosa. Kasama niyo si Bombo Elmar. Si Bombo Jen pa lang aking partner, ha? Good morning sa inyo, Senator Bato. Good morning sa inyo, Bombo Elmar at saka Bombo Jen at saka sa ating mga tagapakinig sa Bombo Radio, tagapanood. Good morning sa ating lahat. Kamusta na pula kayo? Bakasyon na ba ang Senado, Senator Bato, sir? Opo, nag-break ng Senado at babalik kami ngayong November 8.
Okay, just a follow-up doon sa report ng aming reporter sa Department of Justice Senado, reaction nyo po bilang dating PNP chief sa hakbang ng Department of Justice na pag-review na at pagsa publiko ng ilang kaso sa tinaguriang PNP War on Drugs since dati rin kayong hepe ng pambansang pulisya, Senator Bato, sir? Tama po yan. Kailangan talaga, justice must be served doon sa mga biktima. Kung may dapat mananagot dito, dapat mananagot talaga. Diyan sa Senado, meron pa bang sinusulong kayo dyan ng mga reforma sa PNP? Kayo mismo, nasumpungan nyo paanong kalakaran sa PNP since nandiyan na kayo sa legislatura. Ano pong mga may susulong nyo dyan para pag may pagbabago pa, mga polisiyo, patakaran sa ating hanay ng pulisya, Senator Bato, sir? Alam nyo, sa ngayon, yung aking pinaka number one priority talaga dyan, mabigyan ng body-worn camera lahat ng mga police operatives para dapat maging transparent tayo sa lahat ng ginagawang police operations, lalong-lalo na yung anti-drug operations, para nga maiwasan ang paggawa ng mga kalukuhan at madipinsahan rin ang ating mga kapulisan kapag sila ay hinaharas ng mga suspects. So yan po pinaka-number one priority natin ngayon para mawala na yung mga akusasyon nila about AJK kuno or ano pa mga akusasyon nila dyan. Kailangan transparent tayo. Ang aking partner si Bombo Jane, may tanong ka kay Senator Bato. Go ahead, Bombo Jane. Alright, subli maayong adlaw diha kanimo, Senator. Ayong adlaw sa imo, Jane. Good morning. Senator, ilang araw na lang po, November 15 deadline na ng COMELEC sa substitution. So, ano po pala ang mangyayari nito, Senator? Dalawa lang yan. Kung walang substitution, talagang tuloy-tuloy na ako dito. At kung meron man, then I will give way. Kung sinong mas karapat-dapat, sinong mas winnable na ipapalit sa akin, particularly Mayor Inday Sara. Pero habang tumatagal, mukhang tumitigas yung desisyon ni Mayor Inday. So, naghahanda po tayo kung tuloy-tuloy na ito. And we are ready for that. Ang sabi kasi sa patakaran na Senator, maari lamang magkaroon ng substitution kung kapartido. Paano kayo mapapalitan ni Mayor Sara kung nasa ilalim po kayo ng PDP laban, Senator? Madali lang naman yan dahil kung gusto ni Mayor Inday na talagang tanggapin yung offer ng aming partido, then she can swear in sa aming partido before November 15. So pag membro na siya ng partido, she can be issued with CUNA, Certificate of Nomination and Acceptance. So ganun lang po ang gagawin natin. Okay. Bago tayo magtapos, may pahabol dito with John Dalian sa Campo Crame, mga reporter. Si General Elisal pala ay mag-retire na sa November, Gaano kahalaga ang next PNP chief? Kasi masasakop niya yung halalan So napakalaga ng papel. I think ang Department of Interior and Local Government nagsubmit na ng shortlist. Pero bilang PNP chief, former leader dyan, anong dapat maging mindset o kaya naman ay bagong leader ng PNP? Kasi going forward, nasa election period na tayo sa Bato, sir. Kailangan talaga ang magiging chief PNP ay ma-maintain niya yung neutrality ng hanay ng Philippine National Police na hindi magpapagamit sa mga politiko during the time of elections. Kailangan talagang magkakaroon tayo ng hope, honest, orderly, and ano ba yung P? Fair elections? Hope? Kailangan talagang orderly at safe ang ating eleksyon na darating. Yan ang pinakapapel ng peaceful, peaceful, Senator Bato. Peaceful. Peaceful. Oh, sorry. Honest, orderly, and peaceful elections. So, dapat yan talaga ma-achieve ng PNP.
Alam mo, talagang patok ito talaga. Usapin, balik ako sa iso kay Senator, kay Mayor, Mayor Sara. Kung tuloy na kayo po, wala na si Mayor Sara, ano po magiging diskarte nyo raw sa halalan? Ipinapatunong naming reporter sa Malacanang si Bombo Raymond. Senator Bato. Well, pinag-isipan pa yan ng campaign team natin sa PDP Laban, no? Paano maging approach sa ating kampanya. Talagang very unique at first time ito mangyari sa atin. So, pati ako, I'm still, nag-iisip ako kung paano gawin ng kampanya na yan. Dahil may pandemic tayo at napakahirap pag-gather ng tao. O kung sabihin mo naman na puro tayo social media, hindi naman lahat ng tao nakaka-access sa social media. Yung walang internet, walang social media. So, mahirap talaga. Ito pa, talagang bumubuhos itong tanong. Basahin ko na to diyan sa Bombo Radio Cebu. Kapag natuloy ba yung dating former Chief NP ang pagpipilian para maging presidente, ito na ba yung panalong kandidato na tawag ng panahon? Senator Bato? O magtuloy-tuloy kayo? Well, as I've said, hindi ko ito pinaplano, hindi ko ito pinapangarap. Baka nga ito'y aking destiny. Ito'y lahat ng mga pangyayari nito ay decision nito ng poong may kapal. So, I have to rise up to the challenge at alam kong kayang-kaya ko namang lumaban. Sige na, fight. Fight tayo dito. Fight. Alright, ang chairman po ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Maraming salamat po sa pagbibigay po na makapanayam ko ngayon kahit maaga pong gising. Senator Ronald Bato de la Rosa, good morning po sa inyo ha. Maraming salamat, Senator Bato. Good morning, Bombo Elmar, Bombo Jane, at saka sa ating mga tagapanood. Basta Radyo, Bombo. Thank you. Maraming salamat po, Senator Bato. Sa game na game po kayo. Maraming salamat. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Naitala na ng Department of Health ang pinakamababang bagong nadagdag na nahawa si COVID-19 sa Pilipinas mula yan noong July 13. Ito ay makaraang iulat ng Department of Health ang 3,656 na karagdagang mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Kaugnay nito, ang madinapuan ng COVID-19 mula noong nakarang taon ay umabot na sa 2,735,369. Marami pa rin naman ang aktibong mga kaso sa bansa na nasa 67,061. Ang mga bagong gumaling mula sa virus ay umabot naman sa 228. Mula noong nakarang taon, ang mga naka-recover sa bansa ay nasa kabuang 2,627,331 na. Meron din namang nadagdag na 5 mga pumanaw. Ang death toll sa bansa, bunsod ng deadly virus, ay umabot na sa 40,977. Mayroong 2 laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos sa Department of Health. Ang tinatawag namang positivity rate na nasa 11.6%, ang pinakamababa rin mula noong buwan ng Hulyo. Sinasabing ang ICU bed occupancy rates naman sa buong Pilipinas kasama ng NCR ay nasa safe zone dahil mas mababa sa 60% ang okupado ng mga pasyente. Nilinaw naman ng Department of Health ng mababang bilang ng mga recoveries at ang naitala mga nasawi ay bunsod pa rin ng technical issues sa kanilang COVID kaya. Ang dagdag pang mga datos ay maisasama na lamang daw sa mga susunod na araw. Samantala pa rin, wala raw diskriminasyon kung tatanggihan ng isang kumpanya na i-hire ang isang aplikante na hindi pinabakunahan o nagbakuna na laban sa COVID-19. Ito naman ang paniniwala ni Vaccine SAR at National Task Force Against COVID-19 Implementer na si Secretary Carlito Galvez. Anya, ginawa ang kanyang pahayag matapos na irekomenda ng pribadong sektor sa Interagency Task Force. Ito po yung IATF, ang pagbibigay ng insentibo sa mga bakunadong individual, kabilang dito ang pagbibigay sa kumpanya ng karapatang mag-hire ng mga vaccinated kontra COVID-19. Yung mga empleyado naman na hindi pa nababakunahan ay narekomendang masuri sa COVID-19 test kada linggo na sarili nilang gastos. Paliwanag ng Secretary Galvez na hindi niya ito diskriminasyon dahil sa may prerogative ang kumpanya na mag-hire o hindi tanggapin ang aplikante para sa kaligtasan na rin ng publiko at ikabubuti ng lahat.
Mas matimbangan niya ang public interest kaysa sa personal na interest. Samantala, itinanggi naman ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang claim single sa implementasyon ng polisiyang no vaccine, no salary ng pribadong sektor. Kabilang anya sa narekomenda ng grupo ng private sector ng empleyado sa mga business establishment na nasa high risk ay dapat na fully vaccinated upang mapigilan na magkaroon ng severe infection mula sa COVID-19 ang hindi pa bakunado. Di rin dapat na maging basihan ang vaccination status para ibigay ang sahod ng mga empleyado. Samantala, pinag-aralan ngayon ng bansa ang posibleng paggamit ng medicinal plant sinta sa pagpigil o paggamot kontra sa COVID-19. Ayon yan sa Department of Science and Technology o DOST. Ayon kay DOST, Philippine Council for Health Research and Development Executive Director Jaime Montoya, pinag-aralan na sa ngayon ang paggamit ng Southern Asia herb laban sa COVID-19. Anya, napakaraming halamang gamot na maaaring gamitin sa COVID-19 at isa sa kanilang pinag-aralan ay ang sinta. Ang sinta ay kilala sa tawag na Hempedu bumi, bile of earth sa Malaysia, at bumi neem, neem of the ground sa India, kung saan ito ay may matitinding mapait na lasa. Kilala rin ito sa tawag na king of bitters upang gamutin ang COVID-19 virus. Samantala naman, si ibang dako, plano raw ni vaccine star Carlito Galvez Jr. na tanggalin na ang mga priority list sa pagpapaturok ng mga COVID-19 vaccine. Sa nasabing hakbang niya, mabilis na matuturukan ang mga nakakarami sa bansa anumang antas ng kanilang kinabibilangan. Sa naging pulong din ni Secretary Galvez sa mga private sector, ay lumabas ang panukala na vaccine to max na sa nasabing hakbang, babakunahan na ng gobyerno ang lahat ng mga nais na magpaturok ng COVID-19. Kung maalala, sinusunod kasi ng gobyerno ang naging panukala ng World Health Organization na magkaroon pa rin ng priority listing sa pagbabakuna ng unahin ay yung mga healthcare workers, senior citizens, persons with comorbidities, yung economic frontliners at indigent na mga populations. Sa dagdag pang mga balita, patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo wala sa kontrol ng gobyerno. Ayon yan sa Malacanang. Tulong naman na may bibigay sa transport sector pag-aaralan. Alamin ang karagdagang report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, hindi binabaliwala ng Malacanang ang daing ng mga tsuper at operator ng mga pampublikong sakyan kaugnay ng napakataas na oil price increase o yung patuloy na pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ito ang pinahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque sa gitna ng halos 2 pisong pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo gaya ng gasolina, diesel, gas at ilan pa. Sinabi ni Roque na sa mga nakalipas naman ay napagbigay na ng tulong ang gobyerno sa transportation sector kahit titignan niya kung paano muling makatulong sa mga naghihikahos at nahihirapan na mga tsuper. Iginit naman ng Malacanang na wala sa kontrol ng pamahalaan ng patuloy na nangyayaring oil price hike. Depende na ito sa lagay ng pandaigdigang pamilyan o yung tatawag na global market at sa umiiral na law of supply and demand. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Raymond, naalala ko the other day, itong si Secretary Cusi ng Department of Energy ay naghain ng kanyang panukala doon sa mga mambabatas na kanyang panukala, kanyang sinumiti doon na reviewin itong oil deregulation law upang maibsan daw itong walang humpay linggo-linggo may oil price hike syempre mayroong domino effect yan. So ito na ba ang maging stand din ng gobyerno na yung batas na ipinasa, pinirmahan ng mga mambabatas at ng dating mga nakaraang administrasyon, ito yung stand ng Malacanang dyan na Bombo Raymond mula doon kay Secretary Cusi? Well, tingnan natin na Bombo Elmar dahil tama si Secretary Cusi, being a secretary ay alter ego o other self ng Chief Executive o ng Pangulo. Tingnan natin kung yan ay yung magiging stand ng pamahalaan dahil may mga magkaiba kasi na implikasyon kapag ibinalik sa dati na hindi deregulated o magiging regulated ulit yung presyuhan ng mga produktong petrolyo. Pero ang gusto lang naman ni Secretary Cusi ay magkaroon ng ngipin o kaya ay mas may regulatory powers pa ang pamahalaan, yung Department of Energy, para walang makapagsamantala. Dahil ang purpose talaga ng oil deregulation law ay para magkaroon ng kompetisyon at ang talagang idea nito o yung wisdom ay para magpaligsahan, magpapabaan
sana ng presyo ang mga Bombo oil Raymond. companies. Yes, Bombo Elmar. Naalala ko yung salita mong competition noon, iba-iba yung presyo ha. Pero ngayon, sa pagantabay natin tuwing linggo-linggo, pare-parehas sila ha. Yung mga kumpanya. Wala na yung sinasabi na mas mababa ka rito, mababa. Kung ano yung presyo ng crudo, pare-parehas na lahat, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar, dahil yun nga, lumalabas na naman yung mga aligasyon na nagkakaroon ng oil cartel o yung talagang controlled ng mga oil Conspiracy, companies. oo. Parang nag-uusap-usap daw sila. Pero dati nang may sinagawa na state audit dyan sa mga libro ng mga oil companies, pero hindi naman nag-prosper at wala akong naalala na findings na nagkaroon nga ng oil cartel. Hindi na-establish yung aligasyon na yan, Bombo Elmar. So ang lagi nilang pinupunto ay dictated by the global market. Bagamat ang lumalabas ngayon ay hindi naman supposedly galing sa Middle East countries, yung sa OPEC, yung mga apektadong supply. Pero still, dahil nga sa dikta o mga laro-laro dyan sa stock market, kahit nga may mga kunting agam-agam lang, sumisirit na yung mga presyo dahil sa laro dyan sa stock market din na Bombo Elmar. So tingnan natin dahil tayo talaga ay recipient ng laro o mga galaw dyan sa pandaigdigang merkado, Bombo Elmar. So tingnan natin kung mag-prosper yan yung panukalang batas ni Secretary Cosi. At ang mahalaga ngayon ay yung short-term intervention na hiling ng mga nasa transport sector, lalo na yung mga nasa pampublikong sakyan na may ginagawa dati yung discount piso per liter, Bombo Elmar. Sana ay may tsansa makiisa yung ating mga oil companies na hindi naman lingid sa kalaman, ay tiba-tiba naman sila sa kita, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Abangan ang detalye, akyat tayo ng Baguio. Diyan po naman sa Benguet, may gulo doon sa kanilang electric cooperative. Abay, nakialam na ang mga pulis, mga empleyado ay nagrally. Dalawa kasi yung general manager doon. Pero bago sa mga balitang yan, paalala muna. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala pa rin, bagyang bumagsak daw ang inventaryo ng frozen pork sa Pilipinas, ngunit natili naman na mataas ang dami nitong kumpara naman sa nakalipas na taon. Base sa datos mula sa National Meat Inspection Service, bumaba ng 12% o 73,294 metric tons ang inventory sa frozen pork sa mga credited cold storages as of October 11 yan. Ang bilang gayon man ay 65.8% na mas mataas kaysa 45,000 mahigit na metric tons na frozen pork inventory sa parehong panahon nung nakalipas na taon. Ang Calabarzon na nakapagtala ng may pinakamaraming volume ngayon ng mga imported, mga inangkat na mga pork na umaabot na sa 22,729 metric tons. Meron din itong pinakamataas na share sa local frozen pork na 880 million metric tons. Samantala, National Capital Region ay nakapagtala rin ng imported frozen pork mahigit 22,000 metric tons. Sa dagdag pang mga balita, aabot sa 8.3 billion pesos na halaga ng claims sa loob ng 2 taon na mga pagamutan ang tinanggihan ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ito ang ibinunyag ni PhilHealth Director Dante Giran sa pagdinig ng budget ng ahensya sa Senado. Sinabi nito na ang nasabing halaga ay mula Enero 1 taong 2020 hanggang Oktobre 6 taong 2021. Nangamba naman dito si Senator Nancy Binay na baka mapilitan ang mga pagamutan na isingil ang medical cost sa mga pasyente. Paglinaw naman ni Gira na ang maari pa naman na iapila ng mga pagamutan ang nasabing mga denied claims. Samantala, akyat muna tayo ng Baguio City. Lalo na dyan sa malapit na lugar na Benguet. May gulo po doon sa kanilang electric cooperative. Abay, nag-face off, nagbanggaan itong NEA, National Electric Administration, yung mga pulis at mga empleyado. Abay, dalawa daw yung general manager ng Bineco. Ito yung electric cooperative. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Baguio. Kumusta ngayon dyan sa Baguio City, Bombo Radyo Baguio?
Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, tumitindi ngayon ang tensyon sa nararanasang leadership crisis sa Benguet Electric Cooperative o Beneco. So ito yung distributor ng kuryente dito sa lungsod ng Baguio at sa lalawigan ng Benguet. Dalawa kasi ang namumuno bilang general manager sa nasabing kooperatiba sa pagitan ni na Engineer Melchor Licuben at dating PCOO Assistant Secretary Ana Marie Rafael. Matatandaang si Engineer Licuben na Assistant General Manager ng Beneco ay itinalaga ng Beneco Board of Director bilang OIC ng kooperatiba matapos magretiro si dating GM Gerardo Versosa. Sa pagretiro ni Versosa, nabakantihan ang posisyon ng GM sa Beneco kaya nag-apply para sa nasabing posisyon sina Engineer Licuben at Attorney Rafael sa National Electrification Administration o NEA. Pero ang pinili ng NEA na maging GM ay si Attorney Rafael laban kay Engineer Licuben na tinutulak ng BOD ng kooperatiba. Mahigpit naman na tinutulan ng majority ng mga BODs at mga member consumer owners o MCOs dahil hindi gaya ni Engineer Licuben, si Attorney Rafael ay hindi umano kwalipikado sa nasabing posisyon at hindi ito member consumer owner ng Beneco. Binatikos din nila ang NEA dahil hindi umano nito sinunod ng sarili nitong memorandum na nagsasaad ng qualification ng GM ay dapat nakapagtapos ng related engineering course, Business Administration o Finance Management, Accountancy o Behavioral Science. Ginigiit pa nila na ayon sa NEA Memorandum 2017-35, ang magiging GM ay dapat may 5 taong karanasan sa electric utility-related business enterprise na wala umano kay Attorney Rafael. Pero giniit naman ng NEA na si Attorney Rafael na dating alkalde ng Natonin Mountain Province at kawani ng ombudsman ang nakakuha ng mas mataas na marka sa proseso ng kanilang pagpili. Gayunman, hindi nila kinilala ang opisyal ng Beneco ang appointment ni Attorney Rafael. Bagkos pinagtibay ng BOD at MCOs sa pamamagitan ng resolusyon ang pagtalaga nila kay Engineer Licuben bilang GM at giniit nila na base sa batas ay ang BOD ang may kapangyarihan na mamili ng GM mula sa listahan ng mga kwalipikadong aplikante na isusumiti sa kanila ng NEA. Nagdulot naman ito ng pagtalaga ng NEA kay Attorney Omar Mayo bilang project supervisor ng Beneco na mariinding tinutulan ng BOD members at mga MCOs. Kasunod nito ang pagsuspinde ng NEA kay Engineer Licuben at 7 miyembro BOD na sumuway umano sa direktiba ng ahensya. Noong madaling araw ng Lunes, pinasok ng mga NEA deputized na personnel ng Police Cordillera at kampo ni Attorney Mayo ang headquarters ng Beneco sa South Drive, Baguio City para igiit ang suspension order laban sa ilang opisyal ng Beneco at i-take over ang pamunuan ng kooperatiba. Ayon kay Attorney Mayo ng NEA, ang ginawa nila ay hakbang kasunod umano ng kaduda-dudang withdrawal ng Beneco nang aabot sa 29 milyon na halaga ng pera mula sa bangko kahit suspendido ang mga signatories at ang patuloy na pagsuway ng mga kaukulang opisyal ng Beneco sa direktiba ng NEA. Nagdulat naman ito na kahapon ng protesta na nilahukan ng mga empleyado at MCOs na dinaluhan din ng mga opisyal, politiko, kandidato at ilang militante. Dahil dito, napalis din kahapon mula sa Beneco headquarters ang grupo ni Attorney Rafael. Sa panayam ng Bombo Radyo, naging emosyonal si Attorney Rafael at inihayag nito na wala itong masamang ginagawa kundi ginagawa lang niya ang kanyang tungkulin bilang GM na legal at itinalaga ng NEA. Inihayag din nito ang kanyang pagkadismaya sa pangingialam at pamumulitika umano ng ilang opisyal at
kandidato na nagpapalala pa sa sitwasyon. May hawak pa umano silang ebidensya tulad ng kopya ng usapan sa group chat ng ilang opisyal at kawani ng Beneco na nagpapakita ng kanilang plano na isabotahe ang operasyon ng Beneco para ang kampo ni Attorney Rafael ang sisihin ng mga tao. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Ana Maria Rafael. It should not be a political issue, but this time I really need to speak out because it's just too much. It has polarized too much, and we have an evidence for all this. All the things that happened the past yesterday since the time na pumasok tayo, nung Monday, andito po lahat. And even yung nangyayari po today, andito po lahat. Tumanggi namang magpa-interview si Engineer Melchor Licuben pero sinabi nito na sa ngayon ay tinatrabaho nila ang pagdokumento sa pasilidad ng Beneco at pag-aayos sa kanilang record. Ito naman ang naging tugon ni Engineer Melchor Licuben. We have reports that kinuha lahat ang susi as part of our inventory. So after we have inventory and everything, we'll see. So yung senior daw na ignition ng mga sasakyan? Kasama yun sir sa ating inventory. Kasi ang dumating na report sa amin, kinuha lahat ang duplicates ng inunang ginawa. In fact, ginamit na nila yung mga sasakyan na iba kahapon. Matatandaan sa ngayon ay hinihintay pa ang desisyon ng Court of Appeals sa petisyon na inihain ni Engineer Licuben na kumukwestiyon sa appointment ni Attorney Rafael. Bombo Elmar? Nako, talagang magulo pala dyan. Yung gulo dyan sa electric cooperative na yan, na Beneco, kumusta naman ang operasyon dyan ng supply ng kuryente? Apektado ba, Bombo Janice? Yes, Bombo Elmar, sa ngayon sa kampo naman ni Engineer Licuben ay talagang business as usual na ngayon. So nagsimula na yung operasyon nila ngayong araw at sa kampo naman ni Attorney Rafael ay sabi niya kahapon sa panayam natin sa kanya ay pwedeng magbayad yung mga MCOs sa mga online, Bombo Elmar. I'm just curious, itong NEA appointed general manager si Attorney Ana Marie, kasi naalala ko parang siya yata yung assistant secretary ng PCOO dito sa Malacanang, Presidential Communication Office, na siyang ilalagay na ng NEA na maging GM diyan. Ganun ba, Bombo Yanis? Si ASEC ito dati, si Attorney Ana? Yes, Bombo Elmar, siya ang dating ASEC ng PCOO at siya nga ang itinalaga ng NEA Board of Administration na itong mag-lead dito sa Beneco, Bombo Elmar. Right, maraming salamat sa malaking impormasyon na yan. Bago ka magtapos pala, kaming hindi nakakayat ng bagyo, yung likod mo dyan, yung background mo, saan ba yung dyan, Bombo Janice, ang lugar ka? Yun sa background mo. Yes, Bombo Elmar, nasa malapit lang tayo dito sa station. So dito sa likod ko makikita nga natin yung mga maraming bahay. So malamig pa rin dito sa Baguio City, Bombo Elmar. Wow, sige, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Radio Baguio. Okay, so yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Baguio, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo! Samantala, baba naman tayo sa mga balita. Balik tayo, nagbabala po ang Private Hospital Association of the Philippines, PHAP, na mauubos na ang mga nurses sa bansa pagdating na hanggang 6 na buwan. Sinabi ni PHAP President Dr. Jose Rene de Grano, mayroong 5 hanggang 10% ng mga nurses sa mga private hospitals ang nagbitiw daw sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Karamihan sa dahilan ng pag-resign sa mga trabaho ay pagtungo sa ibang bansa dahil sa malaking sahod na matatanggap doon. Isa sa nakikita ring dahilan ni Dr. De Grano ang maluwag na deployment ng mga nurses sa ibang mga bansa at ang kakunti lamang na pumapasa sa nursing board exams. Kapag nagkulang ang mga nurses sa mga pagamutan sa Pilipinas, mapipilitan ng mga itong limitahan na ang kanilang operasyon. Sa iba pang mga balita, 3 hanggang 5 pangalan nasa shortlist na kandidato para sa next PNP chief isusumite ni Secretary Eduardo Año kay Pangulong Duterte. May detalye si Bombo Analiso Berano. Kinumpirma ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na nasa 3 hanggang 5 pangalan ng mga police generals ang kabilang sa shortlist ang kanyang isusumite kay Pangulong Rodrigo Duterte para kanyang pagpipilian
Erlyn bilang susunod na pinuno ng pambansang pulisya kapalit ni PNP Chief General Guillermo Eleazar na magreretiro na sa serbisyo sa darating na November 13, 2021. Inamin ni Secretary Anyo na tinalakay noong October 19 sa Malacanang ang magiging successor ni Eleazar noong President's Weekly Talk to the People. Ayon kay Anyo, humingi ng sapat ng panahon ang Pangulo para makapag-decide kung sino ang kanyang ipapalit kay Eleazar dahil maraming mga qualified police officers ang nagko-compete para sa top PNP post. Giit ng kalihim, ang i-appoint ni Pangulong Duterte bilang PNP chief ay ang kanyang huling appointment sa ilalim ng kanyang termino, kaya kailangan talagang pag-isipan ito ng mabuti. Una nang sinabi ng kalihim sa Bombo Radio na nakatakda nitong isumite ang shortlist sa huling linggo ng buwan ng Oktubre o sa susunod na linggo na. Binigyang diin ng kalihim, seniority, merit, and service reputation ang kanyang magiging basehan sa kanyang rekomendasyon bilang susunod na PNP chief. Si Eleazar ang pumalit sa pwesto ni dating PNP chief, retired General de Bolsinas. Kung susundin ang rule of succession, ang mga posibleng contenders para sa susunod na PNP chief ay sina Lieutenant General Joselito Veracruz, Deputy Chief for Administration, ang second highest official ng PNP. Lieutenant General Efraim Dixon, Deputy Chief for Operations, ang ikatlong highest official ng PNP. At si Lieutenant General Leonardo Carlos, ang Chief Directorial Staff. Sina Sinas, Eleazar, Veracruz at Dixon ay kapwa-miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1987, habang si Carlos ay miyembro ng PMA Class 1988. Matunog din ang pangalan ni NCRPO Chief Major General Vicente Danao na malapit din sa Pangulong Duterte. Si Danao ay miyembro ng PMA Class 1991. Bombohanay, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Patayo ng update sa pagbubukas ng ilan pang parke sa Quezon City na binuksan para sa mga bata. May reporting Star FM Manila. Inanunsyo ng Quezon City LGU na pinapayagan na nila ang pagpunta ng mga minor de edad mula 17 taong gulang pababa sa Quezon Memorial Circle. Sa kabila nito, ang papayagan lamang umano na makapasok sa bisinidad ng Quezon City Circle ay ang mga batang kasama ang kanilang mga magulang o guardian. Matatandaan na inaprubahan na ng Metro Manila Council noong Martes ang pagbiyahe at outdoor activities para sa mga bata basta't kailangan ng supervision ng mga magulang. Sa ilalim ng Alert Level 3, 30% ng maximum capacity ang pinapayagan para sa mga parke at outdoor tourism destinations at bukas kahit sa mga hindi pa nababakunahan kontra COVID-19. Ipinapaalala pa rin ng Quezon City LGU na mahigpit pa rin susundin ang health and safety protocol katulad ng pagsusuot ng face mask, face shield at social distancing. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inaprobahan ni Russian President Vladimir Putin ang panukal ng gobyerno na magpatupad ng isang linggong workplace shutdown. Kasunod ito ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi nito na isasagawa na sabing workplace shutdown mula Oktubre at 30 hanggang Nobyembre 7. Patuloy kasi ang ginagawang hakbang ng Russian government para tuluyang mapababa ang kaso ng COVID-19. Marami kasi mga Russians ang hindi nagtitiwala sa sariling gawa nilang bakuna na Sputnik V. Bombo Sports News. Abansi na sa finals ng tatlong events ng 50th FIG Artistic Gymnastics World Championship ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo. Nanguna kasi ito sa floor exercises kung saan tinalo pa ang mga pambato ng Japan, Kazakhstan at itinumba din ng Pinoy Olympian ang pambato mula sa powerhouse na China sa qualification phase na tinatawag na parallel bars sa nasabing torneo na ginanap sa Japan. Nagtapos itong nasa top 3 sa vault na mayroong 14.8 points. Bago nito ay nakakuha rin ng 2 medalya si Yulo sa 2021 All Japan Seniors and the Masters Gymnastics Championships.
Bombo Entertainment News. Pinoy docu-film panalo sa Kota Kinabalu International Film Festival dun sa Malaysia. May reporting Star FM Iloilo. Hinirang na special mention sa Zoom 10 Filmmakers Competition ang documentary film na Maliit na Hakbang o Small Steps sa katatapos sa 12 Kota Kinabalu International Film Festival sa Malaysia. Ayon sa direktor na si Richard Soriano Ligaspe, ang docu-film ay tungkol sa isang community project na pagtuturo ng ukulele sa mga batang Zambales na kalaunan ay tinawag na Ukulele Kids of Zambales. Mapapanood din ang docu-film na ito sa iba pang mga festival kagaya ng Greece, Ukraine at Canada. Si Ligaspe ay isa rin sa mga scriptwriter grantees ng Film Development Council of the Philippines or 8PH sa kanya isinulat na Legend of the Wild Rose Mallows. Ang Kota Kinabalu International Film Festival ay isa sa mga matagal ng international film festival sa Malaysia. Masaya lang po yung pakiramdam na yung kwento ng mga bata na kung paano sila mangarap. Malayo po yung nararating niya. At sabi nga po nung ibang mga nakakapanood nung docu na magaan na yung kwento pero nagbibigay din siya ng inspirasyon. Ang direktor na si Richard Soriano Ligaspe. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bombo. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Tay nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Sa dagdag pang balita, nanawagan naman ang aktres na si Kylie Padilla sa mga mambabatas na ipasa na ang panukalang batas na divorce bill. Kasunod dito sa hiwalayan nila ng asawang aktor na si Alger Abrenica. Sa kanyang Twitter account, nag-post ang aktres ng panawagan ng pagpasa ng nasabing panukalang batas. Magugunitang inakusahan ng aktor ang asawa na siyang unang nangaliwa, kaya sila naghiwalay. Hindi naman ito sinagot ng aktres at sa halip ay nag-post na lamang ito ng quote tungkol sa nasabing hiwalayan. Nauna rito, kinumpirma ng aktres na hiwalay na sila ng asawa noong Hulyo kung saan naiwan sa kanya ang dalawa nilang anak na lalaki. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magtapos, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 65 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome din sa pagpangalagad sang Bombohanay Bigtime adlaw sang Webes Petsa 21 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikatatlong adlaw sang Webes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Sa isantay 5 dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Ato na pagpanamyawa sa aton nga mga taga-Palamati diri sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa man nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Bigtime. Sa mga aga mangin kaupod ang inyo alagad si Bombo Erlyn Bayonita. Kung kita asalasan Wava Media ang takna sa mga aga, magdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas sang pungsod sa mga balita sa batag sa ginampang balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Mga kaso sa mga kapolisan nga na-involve diri Banwa o kung ginreklamo sa mga alleged mga drug personalities o kung ilang pamilya ang ginapagwa na sa Department of Justice. Ginapagwa diri ang 20-page information na table ang wata diri sa 52 ka mga kaso na ginakalamiran sa mga alleged drug personalities sa ginapatigayon nga operasyon sa PNP sa bilog nga Pilipinas. Sa kahapon na sa Justice Department of Banwa, mayroon pa sang masunod nga review nga patigayon na sa iban na pang mga kaso ginatubang sa mga kapolisan sa masunod nga mga binulan. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang Department of Justice Department of Foreign Affairs nagpahayag nga mayara na sang protesta nga gina-file ang Pilipinas. May kang tanan na diri sa 200 ka mga illegal radio challenges o kon intimidasyon na ginapatigayon sa China sa bahin sa West Philippine Sea. Update na to na sa lataw sa mga patagas sa politika, lakata sa politika sa Pilipinas. Ginapahayag kahapon na sa chairperson sa Kusi Wing sa may PDP Laban. Siyempre si Energy Secretary Alfonso Cusi nga si President or si Mayor Sara Duterte ang nagaklaro na sa nga intent kay di magpadalagan na bilang presidente sa idalom sa PDP Laban. Tawat yung mga nagatuhawa sa karon nga base mga natanda magidadre si Bongbong Marcos kag Sara Duterte. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang mga senador Banwa kag man ang pinuno sa Department of Budget and Management nagakasugot nga dapat kontrolon ang ining operasyon sa Procurement Service Division sa DBM kay amo ni ang ginalabayan sa pondo sa iban nga mga ahensya sa gobyerno then ginaligar overpriced diri ang ginabakal. Amo ning pilaman na ka mga rason ko na nga nagpatotsada si President Rodrigo Duterte sa aton na sining mga senador kagwantatan na dapat ang ining pagpatigayon sa investigasyon in aid of elections kuno para diri sa mga transaksyon ginasudlan sa gobyerno with the Pharmaceutical Corporation. That is why ang ginalantaw sa karon sa Malacanang nga malayo manikuno nga matabo nga magagamit na kita sa reenacted budget sa tuig 2022 kay padanasay ang ato na sining mga kongresista kag man si President Rodrigo Duterte. Sa mga balita international, ang South Korea magpatigayon na sang launching sang labing unang homegrown rocket sang Seoul, Banwa. So amo na ni ang isa sa mga gin-attempt nila
kay parang makapatigayon naman sang space makaupo na rin sa may advanced space faring nations. Sa iban na pang mga balita, sa kita sa mga balita lokal. Mga balita diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod sa Bungman, probinsya sang Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod datan sa buong aga diri sa ato na sining nga palatuntunan. Ang pagbantay sa karon sang Police Regional Office 6 na sining ginapahayag sang Department of Justice sa Banwa nga nagapatigayon sang investigasyon o kung natapos sa naganiang investigation na diri ang sining 52 ka mga kaso sang police officer sa ginaligar mayara gid sang pagpangabuso o kung pag-abuso sila sa nagahom sa pagpatigayon sang anti-drug operation. Madugang nga pagkita sa mga kaso ang i-evaluate sa masunod ng mga binulan. Because atong 52 ka mga kaso, amo pa lang ito ang first batch. Sunod diri sa may DOJ Banwa. Iparan na nato na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Sige, iban pang mga balita lokal kahapon ginpangunahan ni Governor Bong Lacson upo diri ang Department of Agriculture ang inaugurasyon kagasamang man turnover ceremony sa Sagaya Feeder Port o fish landing project dira sa may barangay Old Sagay, syudad sang Sagay. Ini ang nagabalor sang 153.51 million pesos and amo ni ang ginpondohan sang World Bank Banwa. Counter parting scheme man ini ang ginagamit para nga matagan sang pondo kagamahuman and kahapon tinatigayon ng turnover dra sa may Sagay City and manginakopod na to na karon in connection to this ang aton nga Regional Executive Director sang Department of Agriculture Regional Field Office 6 Ma'am Remelin Recoter. May soryan na to ng mga bentaha sini kag sa sinong pwede makagamit sining Sagaya Feeder Port kag sa mga fish landing project. Sa iban na pang mga balita lokal, kamusta ang presyohan na isang bulak subong samtang nga naghilapit ang ini mga inadlaw ang tiamon na ning ginalauman nga pagabisita sa aton mga koturan sa sementeryo because base diri sa orders ang aton ng alkalde kag sa mga gobernador sa probinsya kag sa mga ang Interagency Task Force sa Banwa sirado ang mga patio halin Oktubre 29 hasta sa Oktubre sa Nobyembre 2. Although ang order ni Mayor Bing and the Governor Rabong is from October 30 to November 2 ang nga closure sa mga pampubliko kag sa mga pribado nga mga lulubngan diri sa aton sa may syudad sang Bacolod and the province of Negros Occidental. Pero ginandaan sa aton nga mga kapulisan nga dapat Oktubre 27 or earlier pagdaganid darami mga nagaplastar na sa aton nga mga sementeryo to make sure ka hindi sini ma-violate ang ining minimum health protocol. Tinabo na yung mga nagapariser nga daan nga dapat temprano pa. Kahit kung November 3 ka na magabisita, daw hindi mo na bala ma-feel, no? Hindi mo na mabatyagan agad nga nagabisita kasi mo sining himata. Kung magabisita kataya, wala man na sa nga pili nga oras. Wala man sa nga pili sining petsa kung gusto naton nga magabisita sa aton nga minatay. So nato nagkaroon ng sitwasyon na dira kung bala nagmahal para sa nga pilit nga dansa ni nga bugas. Muna ni ang ginalauman naton ang pagasaka sa nga presyo kalakip na ang gata kag subong man ang kakalabay. So i-check nato na dugay-dugay dira sa may likod sa nga Bacolod Arts and Youth Sports Center sa ginapwestuhan sa mga flower shops diri sa may Bacolod with Bombo Carla May Defensor. Sige, iban pang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magkaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombohanay Bigtime. Philippine Standard Time 11 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang aton na sini nga mga sementeryo ang sirado halin Oktubre 29 kag sibuman hasta Nobyembre 2.
amo ni ang nakasaadan nagligan sa resolution nga ginaaprobahan sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa Banwa and nagamando sa tanan na sining mga LGUs. Although may nauna naman na dring pang order ang aton na sining alkalde and ng gobernador isang probinsya nga close temporarily ang ining mga pampubliko manina o kon pribado nga mga memorial parks, mga cemeteries and columbaria halin Oktubre 20 or halin Oktubre 30 hasta sa Nobyembre 2. At sa nasiling na naton sa sining resolution nga ginaprobahan sang IATF ang closure sa ning mga lulubngan o kon mga sementeryo is from October 29 to November 4. Kag ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang aton sining mga kauturan pwede gid nga makabisita sa nasambit ang mga patio anuman nga oras kag anuman ang adlaw magluwas na gid lamang sa nasambit ang mga petsa. So ginamanduan na diri ang aton sining mga kapulisan nga dapat siguro mas temprano nga paggabantay sa mga sementeryo mas maayo gid. Although ginpahayag kahapon ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga halin pa man lang Oktubre 27 na magaplastar na dira ang aton nga mga kapulisan sa Burgos Cemetery sa may Handumanan Cemetery and then sa iban pang mga patio diri sa aton sa may syudad sang Bacolod para nga mabantayan kay ginalauman na naton na diri anticipated na ni nga kadamo sa mga magabisita na dira antes pa man ang Oktubre 29. Kaya syempre tilain na gidyakon nakasindi kabalasang kandila o kanakahalad sa nga bulak sa imo sining nga himata nga nagtaliwan na sa tion sang Tigalalag All Saints Day and then ang All Souls Day. So ining mga venue dapat limitahan lang sila sa 30% capacity sining mga sementeryo pero pwede gid nga makapasar ang LGU sang ordinansa o kan makarelease ang alkalde ang chief executive sang executive order para nga mapasiguro ang ining safety sang publiko kadungan sang obserbasyon sang All Saints Day o kon ang Tigalalag ay saton na ganis sa ning coverage bala sa may pre-pandemic years. Minilyon ka mga Pilipino ang temo na ninanaran na naton nagabisita sa mga patio and then kaupo na drado nagaserbe naman lang ning bulubanding man na sang pamilya sa tion na sang Tigalalag and amo man ni ang time parang maka income ang aton sa mga koturan mga sepulturero, mga nagapangalimpyo baladra sa may sementeryo, mga nagabaligya sang bulak, nagabaligya sang pilit nga bugas, nagabaligya sang gata, nagabaligya sang brown nga kalamay. Kay tinanaran na nato ng pagaluto sa mga kakanin sang tinalikdan ng kagahon na ginapahayag diri sa mga nagabaligya dira sa may Libertad Public Market. Ang lauman na nato na diri ang pagmahal man isang presyo sang pilit ng bugas kaga sa mga gata. Check nato na sabong ang baligyaanay sang bulak dira sa may likod sang Bay Center kay bisan hindi makabisita Oktubre 29 sa Nobyembre 2 for sure ang aton sa mga koturan magabisita na sa patio siguro mga October 25 to October 28. Tibisan na paano maliwang dugangan man na dira makabakal sa nga bulak sa mga flower shop sa dira sa may barangay 12. Sa piyakalinya direkta sa may Bacolod flower shops si Bombo Carla may Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bombohanay live kita diri sa Bongol sa Bacolod flower shop diri sa likod sa Bay Center. Bombohanay kay makitaan diri nato ni ang ating siling nga mga kauturan diri nga nagabligya sa mga bulak. Bombohanay
Yari na ginaprepara na nila ang ila sini nga mga bulak diri Bombo Erlyn kag mayaraman diri sa mga ibang tagin nga akon iteri o kaupdanan diri nila PC sa baka orders bala Bombo Erlyn nga may mga designs no parehas ni sa tubang ko mga uli nga mga designs so ginaplastar ini nila Bombo Erlyn. So sa subong no mapag kita diri kung kamusta ang baligyaanay Bombo Erlyn sa bulak diri sa may likod the Pay Center Bombo Erlyn makita diri naton ang bulak sang paragid sa patay Bombo Erlyn ang usually naton nga makita no akong mayara sang inahamyang o kung nagabisita sa patsok Bombo Erlyn. So ari diri no isa ka diri nagabaligya sang bulak tunay na yung agad kita na yun mangkot kita no kung ano mga bulak ang yari sa akong likod tunay sa una bes no kamusta ang inyong sinadiri nga pagbaligya sa mga bulak Mayo man Tamo man customer mayo sa buong walay pamanggit pero base mga Sabado or Domingo guro mag-amat-amat ang kinabisita. Okay, so sa mga inadlaw po na mayara makamusa nga mga orders, mga bulky or madamo sa mga orders sa nagligad para sa mga patay damo gid sa isa ka adlaw may araman kami na set nga tatlo ka set nga para sa patay hindi pa gid masyado subong. So makabawi-bawi man sa isa lang adlaw. Yes, Bombo Erlyn. When we say nagligad, ano siya nagligad tuig or subong lang ganyan nga bulan? So ano nga nagligad na nagligad da bulan o kung sinila nga mga inadlaw ang mga sa nagligad lang sana. Oo, damo gid sing patay nga ginapaubrahan nila sa mga arrangement. Si Siri ano usually nga ginapaymo nila ang tindo o kung ang taas sila o kung ang gagmay. Bali set ma'am, bali may isa ka running, may duwa ka stand ka tungtong sa langon. Nang sa ginapatong bala sa lungon na muna siya. Oo, center siya. So muna set pila ka bilog na ma'am? Bali ang set na sa dalom sa lungon, bali anom na ka vase, no? Tapos isa ka tongtong na sa top sang lungon. Kagduwa man ka standard. So magsiling ka set man sila ina? Ang isa nakaset na 6,000. So sa nagdiligad si Mana, may ara ka mo sa tatlo ka orders sina? Oo, may ara mo. Daily ina siya mo Carl? Daily? Bombo Erlyn. Everyday? Ini ang order na ni nga set na everyday or sa isa ka si Mana kapila lang? Depende man ma'am sa mga customers nga nagakadto di sa aton sa Bulacan. May ara man nga isa more pa sa tatlo ka set. Sa isa ka simana. Sa isa ka simana. So mas mayo nga kung may ara sang set nga bakal makabawi ka. Yes ma'am, oo pwede gid kay nga kay dito kaya maka volume kung may set ka. Bomo Carl? Napaton. Sorry lang gid ma-interrupt ako. Basi mapasigan ninyong suga sang kamera ta bala or mapa-forward lang gid gamay. Kay kanugon sa inyong mga beauty dara kamo sa kuweba. Dara kamo sa kuweba bala. Papaligid na sila ang gidribi sa adlaw ang ginapestuhan supong sang ginapasaragid o kung nagrepresent sa mga bulak kung Erlyn okay na? Okay, sige. Better Bombo Carl, kindly maintain Bombo France. Yes, so amo na Bombo Erlyn no, mas maayo nga set ang ila sini nga ginabaligya diri Bombo Erlyn. Mababawi man ang ila sini nga pagbakal sini sa mga bulak Bombo Erlyn. So na din ni halin ang inyo sini nga mga bulak. Bali sa Benguet ma'am. Bagyo. Sa sinilang nay nagbinagyo dito, kamusta ang pagtransport diri sa mga bulak? Bali ang transport ma'am, bali ginasakay na sa wingban. Tapos makadto pa na Iloilo. Transfer naman Bacolod. Okay. So sang time nga last week ang siguro Bombo Erlyn no atong pag binagyo nga naapektuhan gid ang bagyo
So, dari ang pagpadala nila sang bulak, wala man naapektuhan. Apektuhan din, ma'am, eh. May nag-stop sila danay. Nang bali, naka-impake na, pero na-delayed ang ila pag-transport eh. Nag-brown na ang bulak. Muna sa kapertido, kung mag-amo na ang sitwasyon. Okay, so pag-abot diri, yawa na kamo pamili. Pamili, ma'am. Nasa mga brown na nga nag-brown na yung petals, may ayawa na kami. Oo. Okay. So, Bomberlin, naapektuhan din ini sila, no, sa bagyo dito sa may bagyo, ang naapektuhan, ang sentro nga daan sa bagyo Bomberlin dito din sa Baguio City. So, ang transportation sa bulak, naapektuhan man, kag at the same time, ang nag-order, naapektuhan man na Bomberlin. So nagmahal ang supply? So, nagmahal subong ang supply sang bulak. Hindi man gid masyado. Kasi sa sunod, magtaas sila, amo man nakagtaas sila. So, magbutang tabi na 5,000 sila ang gintaas. So, mga lang goro, mga 1K lang na ang mataas. Pero kung mag-amo gid na. So ang 5,000 ma-size mill? Yes, Bomberlin. So, amo na ang taas, no? For example, may 5,000 ang nagtaas. For example, 1,000 Bomberlin. So, tungod nga last year, ari ka man diri, no? Ari ka diri last year. So, kamusta ang inyo siniyang pagbaligya last year? Nakabawi sa inyo siniyang ginpamakal nga mga bulak? So, kaigo-igo man lang, ma'am. Oo, hindi lang gid yang nakasinansya gid sa. Kasi nang sigon nga kung malayaan ka pa kay tungod sa pareho na ang mga bulak, pipilian pa namon, mas brato-brato na gawa ang pagbaligya namon. Okay. So, sa subong na, hindi manggit. Hindi, saktuhan lang. So, Bomberlin na rin na mamangkot na kita kung tagpila ang bilog, kung ano ang bakal diri nga bulak diri sa atubang namon. Kaya ang sa display diri nila, aside sa rose, amo gini ang kalabanan diri nga display nga bulak Bomberlin. So ano ni ang color yellow? Color yellow ni Malaysian, ma'am. Malaysian. Malaysian, ma'am. Malaysian, ma'am. So pila ini siya na? Ang stick niya 3 for 100. Okay. Oo. Kung magdasan na ta, kay 12 kabilog, 400 isa ka dasan. Okay. Ang pareho lang ni niya. Kalan sila, Malaysian, ma'am. Lain ang color. Regardless ang color, no? Same price? Yes, Bombo, Erlyn, regardless sa color, same price sila tanan. So, 3 for 100 ang set niya. Upon ang iyang dozen, 400 pesos, Bombo, Erlyn. So, di na diri ang may pinakabakal din na color. Ini tanan, ma'am, ang all white. Sa white isa. Pila ganito? 3 for 100? Yes, Bomberlin. 3 for 100 kag kondasen na 400 pesos Bombo Erlyn. So yun ay ang Antoryo. Okay, licenses naman sa ma'am. Ang sa medyo, sa small, 450. Ang ini. 450 per dozen. Okay, 450 Bombo Erlyn. Kung small. Sa 500 naman pa. 500 ang large. Oo. So, kamay lang man ang diferensya, no? Tagpo ang iya kalapad doon. Okay. Puti na siya or red? Puti, Bombo Erlyn. Okay. Puti. So, amo ni subong nga inyo, yung aging pa-shift dere, kay tungod nga tigkalalag, amo gina siya usually ang gamit. So, dere kita siwat na, no? So, amo ni tanan na Bombo Erlyn, Malaysian mom, Kaya lain color. Yes. Para sa patay agad man na Bombo Carl, amo man lang ni mostly mo ang Malaysian moms and then ang Anthurium. Yes, Papa. Okay. So, dari naman kita Bombo Wala Erlyn. na yung may nagatag Rose, mong katabi si ma'am. Bombo Erlyn? Wala may nagatag Rose. Wala may nagahatag Rose na naman. Ano bang Bombo Erlyn? Sa patay bala? Okay. So, may arap pala nag-order na rose para sa patay. May arap man. Okay. Bakal man siya. Oo. Magbakal sila, by stick, bouquet, ano? May arap na kung halimbawa pareho subong ng tigalalag, masat sila.
Ang 1 dozen na mo na-arrange na niya, 800. Kung ara na sa base. Oo. Rose lang na tanan. Rose lang na tanan. Pero kung mag-4 dozen tayo sa rose niya, 400 man na. Okay. So, Kamagyan. Ang 800 ano to? That's no 100 man. Bombo Erlyn, Ang 800 pila to gani? so bali ang 800 nga ni Bombo Erlyn, kung mag-order na sila, set order na Bombo Erlyn, 800 pesos, nakabukay na. Okay. Nakabukay na. And then ang 12 dozen sa Rose Bombo Erlyn is 400 pesos. Ang buy stick niya is 3 for 100 Bombo Erlyn. Okay. So, may mga nag-order man na gali. Kaya tinanaran nato nining mga Malaysian na ma'am sa Bombo Carl. Pero ang rose, pwede mo man na siya masimpon mo sa iban? Yeah, so, meron man nag-order nga Malaysian moms, tapos ginasimpunan sa rose. Oo, may ara man. Depende sa customer. Depende sa customer sa ipaset niya. Okay. So, ini ang naka-display diri na, ang ni ganito, tawag na arrange na. Oo. Ang dako-dako na mamo, 300. Oo. Ini naman nagatindog, nagamay-gamay, 200. Tapos, ang last basket, 150. Ito. So, diri ano. Ang amuni na arrange ni na 300, 200, kag ang atong iskalabanan, ang atong medyo 150 lang. Ang gamay lang. So, variasin na arrange. 200 isa. Arrange. 200 man. Oo, 200 man. So, 200. Depende sa kadakon isang basket, no? Momo Carl? Yeah, sa Bombo Erlyn na depende sa kadakon man sang ila sini nga arrangement kay ang nakabasket Bombo Erlyn ano lang no? 50 lang gid siya. 50 lang gid na. O may dako ka dito mga basket. Wala na amo man lang ng basket na mo. Good for 150 pesos. Okay, so good for 150 pesos ang arrangement sang ila sini nga basket. Amin na ya kay paggabilin mo nagapungko lang bla. Amo man ay Bombo Erlyn. Amo man kung may mag-order nga basket, depende kung masuggest naman ng customer no kung gusto nila dako-dako nga basket, okay lang man kay i-arrange lang ini nila diri nila. Ay sino kay ngalan nato nay? Pero sa Rinda, Paktawin. Okay, si Rosalinda. Pabarli na wala Pardon. Rosalinda Paktawin. Pagtawin? Paktawin. Pak. Okay. Yes, PAK9, PEC, PEO.IN. Paktawin. Paktawin. Yes, Bombo Erlyn. Aha. So, ang mabakal gadya kung tigkalalag amo nang sa mga sa basket na ya Bombo Carl. Yes, so ang mabakal gid na amo ang ano gusto nila mo amo na na? Kay naglimita sila sa ilang mga budget. Oo, lang. Oo, kag damo ang ilang nga ginabutangan, di makadamo sila kay para pinyo bulubahato lang. Amo lang. Okay, so pwede siya mo na, no? Tungod man sa pandemic, yung ibang diri, at least no, Bombo Erlyn, nag-ihatag man nga bulak, yung raman yung iba niya nga nagpaset sa bulak Bombo Erlyn. Okay. So, ang mabakal lagi di siguro, hamoning daw yellow, no? And then ang puti. White. May green man gali, no? Bombo Carl? Bombo Erlyn, pero gagmay lang iya. Sini Malaysian moms, pero gagmay ang petal. Gagmay lang na, yeah. Oo, bibigyan ko ang petal sa Bombo Erlyn. Pero amo gini siya, amo gini ang iyang tuod gini nga tsura. Sige. So, lauman nila, basi mga next week, medyo okay na ang baklanay. Bisara pang close sa mga sementeryo. But before pa na yung October 29, timadamo na niya sa mga magabisita sa ilang mga himata. Amo gani, Bombo Erlyn. So na by October, malapit na. Expect ka mo nga madamo pa ang mag-order sa inyo. Tani, ma'am. Para maubos na ng bulak na mo. Okay. So, aside from Bagyo, sa Cebuya, nagakwa sila? Sa Cebu, nagakuha ka mo? Oo, may araman Cebu nga supply. Ano yung bulak dito nga? Dali mga krisantimo. Krisantimo, amo ni sa mga. Okay. Puti na purple. Okay. Dako siya nga bulak. Kasi mo na siya na Mag-amo na 300 per dozen naman na.
300 per kapal. Ang bilog niya. Bilog, bali, tag 25. Ako siya. Oo. So, ang iba na gina-order man na nila, sa request. Oo, sa request man sila nga mo na gusto nila. Okay. So, person pinom na, no? Oo. Pila na iya ka colors? May mga tatlo, guro. Tatlo ka color. Yellow, white? Yellow, white, and purple. Okay. So, ang purple medyo gamay siya, no? Oo. Oo. Ay, pungpong na isang mong pungpong, may arap man na individual. So, kapariyo, sinimam mo. Oo. Okay. So, Bomberly na mo man, isa sa mga bakal man di mo man ang Chrysanthemum. Pero mas dako-dako. Do, ano man iya tsura, daw Malaysian mounts man siya, pero dako siya kag ang petals na is malagba, Bomberly. Okay. Ang sunflower, wala sunflower na mo, Carl. May araman, Bomberly. So, pila ka bilog. Ang mula lang yung sunflower na eh. Okay na, ubos na. Tatlo na lang nabilin. Pagpila na yan. Pagpila na siya yan. 250 isa. 250 na? 250 Bomberly. Mahal gali no, nagligan 150 Bombo Carl. But since hindi niya guro season, kada jutay lang niya nagtatanaw man sang sunflower sa muna siyang mahal-mahal. Anyway, thank you Ged, Bombo Carl. Kabay pang mabalik man ng kapital nila. Atong nabagyuhan na gali, ano na yaman, pag abot mula ng bayad, depende kung pila ang mapuslan pa? So, yes, Bomberlin, ito information. So, na ang nagabot diri nga na bagyuhan, ngalin sa bagyo, atong hambal mo nga nag-brown na siya, napayda na nga daan, or pag-abot diri, amo na lang pag-set sang bayad, kay gina-separate niya ang mga na-damage. Bali, nang ginaistoryahan pa na sa amo namon nga mag-ayo siya kay tungod nga nang na-stranded, hindi man gusto na kaduwa ka party, no, nga ang supplier namon naman. Sige na, paayuan man na. Paayuan. Pwede man ang nagbakal. Bali, may advance na kami. Okay. So, pwede man ang manulakan. Pwede. Ka, namon nga, sinuhaan namon nga mabaligya siya. Tapos, iwas sila ka-party nga sila pag-ayuay. Okay. So, ginaayo na lang po, Berlin, pero may down na ini sila danay nga ginahatag, tapos pag-abot diri amo ang full payment na gid. So kung mag-abot diri nga may damage, kay istoryahanay na lang ini ang nag-order Bombo Erlyn sa nag-hatag diri sa bulak Bombo Erlyn. Amo gid kay tikaluoy man na sila ko nabayran nila to, and then wagid la paayo bala Bombo Carl. So hindi man nila mapuslan, sayang man. Pag-abot diri ang mga mas fresh bala nga bulak, hindi man maubos. Ano naman, why na nagkakalaya, no? Kundira na yan sa ila. So, mabutang na sa balde na bala? Oo, kundira na sa pila na ang iya lifespan. Ang inang bulak. Pag-ara na sa balde. Pag-ari ni? Oo. Pilang lifespan. Ang lifespan niya, ang kalawigon niya sa kalawigon. Oo. Mga 1 week, ma'am. Pero sa amon nga pala, mga 3 days na naman na siya. Malaya. Ma-dispose naman siya, Bomberlin. Pero malawig siya until 1 week. 1 week iyang Di pa na kung magsara ka mo, ginapasulod na. Mapasulod lang, ara lang na siya. Oo, ara lang sa balti. Na may tubig man yan. Okay, so 1 week ang iya kalagpan, Bomberlin. So 3 days pa man lang niya. Wala man sila worries. Kay after 3 days, mapagwa Manila tanan, mabaligya Manila tanan, Bomberlin. Timayo man na Bombo Carl kay Subong, medyo lesser man gid na ang ma-income Manila. Kung i-compare ya balayang open ang mga patio, kung tiglalag. Kay ni balang mga magagmayang mga vendors nga nagapwesto lang ya bala. Sagwa lang gid balaya sang sementeryo. Kundi mga amo sila nga mga naka-basket na balang gagmay. For sure siguro dira man na sila nagakuha. And then patungan naman nila, so damo gidya ang makabakal. Amo gigani Bomberlin, no? So mo na diri siguro nga madamo nang ila sini nga na arrange. Ay dugay ari na ang mga customers sa Bomberlin na magabakal na diri sa ila. Okay. Sige, thank you gid, Bombo Carl. Yes, Bomberlin, sige ka diri ini si Bombo Carl may dapat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Number 1 sa Bacolod, basta radyo.
Madam nga salamat kay Bombo Carla May Defensor at least meron kamo sa nga giya kung tagapila ang ginapunta riyan ninyo nga baklo ng bulak para sa inyo nga mga himata para na sa pagbisita ninyo sa mga patio even before ang October 29 o kung sa masunod nga semana. Kay timag Oktubre 29 din na kita makasulod sa mga patio because sa morning mando sa IATF. Sirado ang tanan nga mga public and private cemeteries, mga memorial parks and columbaria nationwide alin Oktubre 29 hasta sa Nobyembre 2. Rantay 7 minutos ang nakaligad sa takna ang alas sa 8 sa aga pagbalik naton mga nakaupod data ang Regional Executive Director sang Department of Agriculture Region 6 Director Remelin Recoter sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaag sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bacolod. Yes, good morning ma'am. Ano ang mga ginalantawan naton nga mga bentaha kag subong man ang epekto sining pag-launcher na kahapon pag inaugurate na sining Sagay feeder port dira sa may Sagay City? Yes, okay. Kahapon together with Governor Lacson, ginton over naton ang isa ka dako nga project funded under the Philippine Rural Development Project sang Department of Agriculture, of course with World Bank, kag ini may cost sharing with the provincial government of Negros Occidental and the Department of Agriculture with a total amount of 153.5 million pesos. Ang counterpart sang government of the Philippines, which is 10% through the DA, is the same as with the counterpart of the provincial government of Negros Occidental at 15.3 million each. So, ang counterpart sang Philippines is
more than 30 million. Ginumpisahan ini sa aton anay nga nagtaliwan nga Governor Maranyon, kagin padayon man ni Governor Lacson. So ini dako ni nga infrastructure which we turned over also to the city government of Sagay through Mayor Ferdy Maranyon. Sila na ang may responsibility for the maintenance. Kag nakita man naton kahapon through the acceptance speech ni Mayor Maranyon nga there will be of course may ripple effect ini not only for Sagay City but the whole of Negros Occidental. Kay they see nga basic madugangan ang rota sang roll on roll off sang Sagay kay for the meantime may ara nga duha karoro nga ang rota is Tabuelan, Cebu to Sagay and then Estancia, Iloilo. Hambal ni Mayor nga may nag-negotiate man nga Batangas nga route which is very beneficial in terms of schedule ang inoras nga gabiyahe kay ang biyahe sang iban nga mga cargo trucks from Manila to Negros Occidental nagaagi pa sa Mindoro, gaagi pa sa Katiklan onwards to Dumangas pakadto sa Negros Occidental. So kung makuan ini kag may ginadugang pagid ining pipila ka metros nga to be funded by the province also dugang siya kag may circular nga kuan para sa maayo nga mobilization sa mga trucking or sa mga vehicles dito sa port. So other than passenger, ang pinaka-importante is cargo coming both inflow and outflow of products, agricultural products, especially nga ang Sagay is hosting 3 sugar mills and the other commodities also like yung ating mga seafoods kag other than sugarcane ang seafoods of course kag other products of Negros Occidental. So madako nga bintaha nga mahatag sa syudad sang Sagay kag the whole of the province of Negros Occidental. Pero ang operator si ni Mami Sagay City na yan, ma'am, no? Yes, so bali nagbulig pondo ang province, ang BA as a government counterpart kag ginturn over na kahapon sa city government para sila na ang mag-manage, mag-operate kag mag-maintain man sa infrastructure. Makapanubo ini mama sa may let's say gasto sa mga kotoran nato ng mga fisher folks dira sa may Northern Negros? Ang isa man not only yung biyahe sang cargo but likewise ginalantaw man ini as fish landing also of our commercial fishers and our fisher folks within the area. Eventually may mga development pa nga matabo kung makompleto kay mag-spar ini sang development within the area. So we are hoping na may mga succeeding pa nga mga interventions not only from the DA but also from other government institutions like DOTR probably. Depende sa mga proposal man sa city kag probinsya. Okay, finally mama iba na pagin nga mga areas na gintantangan man sang feeder port in the province. May wala pa. Ang ginkuan lang namon isa dito sa Aklan nga funded man sang PRDP. But there are also proposals sa Estancia sa Concepcion, Iloilo, nga man ginadungkaan man sang aton nga mga fishing vessels. So proposal but other than feeder port kahapon may mga turnover man kita sa Cadiz City nga mga enterprises tulad sang native chicken kag swine production sa mga farmers cooperative.
Okay. Sige. I'm sure medyo busy ka ikaw sa bong ma'am. But thank you so much for joining us this morning. Mayong aga, Thank Director. you. Kag maayong agaman. Madamo nga salamat kay Director Remelin Ricoter, ang ato na sining Regional Executive Director sa Department of Agriculture Region 6. Inangagaw nato niya sining tiyempo kay meron man sila sa summit ang magasugod sa buong mga inoras. Kaya kahapon naging inaugurahan kagagin turnover na sa Maya Sagay City ang Sagay Feeder Port and Fish Landing Project nga ginapondohan sang aton nga provincial government and then ang World Bank. Subong man ang iya sa national government. Tigin na lang tawa diri nga hindi magganubo sa 12,000 ka mga farmers and mga fisher folks ang makabentaha o makabenepisyo sa ning nasambit ang proyekto. Because na siling na naton ang sektor sa agrikultura amo gini dapat ang ini pagpabayaan sa aton ng gobyerno. Less ang atensyon ng ginahatag sa ila. That is why ang tama man na kamahal ang mabakal naton sa mga merkado. So at least bisan na paano mayara dira sang pagnubo-nubo sang market value sang agricultural and fishery products. Kagad sa na-mention na ganin ni Director Ricoter, ginalantaw ang base kun madugang-dugangan na pa ang biyahe bala, ang ruta sang Roro nga pwede nga makadungka kag sabong man makabiya dara sa may syudad sang Sagay. Mga litratong makita ninyo ni kahapon ang turnover and then ang inaugurasyon dara sa may barangay Old Sagay, Sagay City sa pagpanguna ni Director Remelin Ricoter kag sa man Governor Bong Lacson. Ilan pagin nato sa mga opisyales diri sa may probinsya, hilabi na dra sa may syudad sang Sagay because sila ang ining benepisyaryo sang feeder port kag fish landing project. 54 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik na ton report ni Bombo sa Andrew Burgos sa mga drug cases nga ginatubang sang mga miyembro sang Philippine National Police. Sa pagbalik sang Bombohanay Bigtime. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktividad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sinik. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligat sa takna ng alas 9 sa aga. Babalik ka din sa pagpapangalagad sa Bombohanay Bigtime. Ako naging release na o kung naging pagwa na sa Department of Justice ang detalye sining 52 ka mga kaso nga nag-resulta diri. Ang ining drug war sa Duterte administration sa kamatayon sa pipila ka mga drug personalities. Mga ginaligar nga mga drug personalities nga subject sa nga mga otoridad sa may bypass operation and may nakitaan na dring lapses o kung nakapaltahan sa nga mga kapulisan sa police operation protocols. Sa ginapagwadring Viente Kapanid ang dokumento sang aton Department of Justice sa Banwa. Ginpakita nila diri ang summary table sa drug war cases from July 2016 to September 2020. July 2016 to September 2020. Ining mga insidente naglintad sa nagkainlain ng mga probinsya nationwide with majority categorized under bypass operations. So, kalabanan na diri nga mga nagkalamatay sa findings sang Justice Department ang subject sang bypass operation. Tipilan na diri sa mga observation sang panel sa pila ka mga kaso ang police operatives ang nagdepensa nga nagbalos manang sila para sa self-defense pagkatapos nga allegedly
sila ang ginpalukpan sang mga sospetsado. Upon ining subject sang drug bypass na operation. However, nakit-andari sang panel that many of the victims tested negative for gunpowder nitrates. Wala sila nagpositibo sa paraffin test, kundi negative for gunpowder nitrates ining kalabanan ng mga biktima nga kuno napatay diri sa drug bypass operation kay sila ang nagbato kag napilitan ang aton nga mga otoridad nga magbalos nga nagresulta sa ila nga kamatayon. In particular, one female drug war suspect nagnegatibo man sa may latent print indicating that she had not held o kung naggamit sang firearm against sa aton nga mga law enforcers. Sa isa pa kaso banwa, gipahayag dali sang Department of Justice that the paraffin test which would determine the presence of gunpowder was done on the firearm itself kag hindi sa kabot sang sospetsado. Ano balay data ironic banwa sa liwata kalabanan dari nga mga biktima sa Justice Department, negatibo ang resulta sa ilang paraffin test. Wala sila nakapalupok. Upon ining paraffin test ginpatigayon sa kanyon nga sang armas. Nga dapat ang paraffin test ipatigayon mo na iya sa tudlo sa mga sospetsado o kung sa kamot niya. Tingin siyempre kung firearm itong patigayonan mo sa paraffin test and then for example ang operatiba mismo na nagpalupok, siyempre positibo ato ang firearm. But ang imo yung subject sa paraffin test, hindi ang ining kamot sang subject sa bypass operation. Natukiban man dali sa sining probe nga kanamo sa mga kaso. There were no ballistics or paraffin test results. Gin-charge lang nga sila ang nagbato kag sila ang natiruhan. Gin-pahayag man dali nga wala man ganisang report ang scene of the crime operatives. Kag subong man wala man isang autopsy report on record. Ay why naman lang nigin na paidalom sa may operation. In fact, dari iban wala sang nakasubmit nga report ang scene of the crime operatives. Kanay nagid lamang siling paggamit sa aton mga kapulisan sang excessive force. Sa isa ka kaso siling diri sang Department of Justice. Ang isa ka suspetsado kabahin isang drug watch list kag natukiban man na diri nga legitimate atong bypass operation sa aton nga mga kapulisan. However na naman, the panel noted that law enforcers on the scene violated standard operating procedures with regards to the arrest due to what it called employment of excessive force. Ning sobra-sobra na gyud ang gigamit sa aton nga mga kapulisan. Ang aton nga mga operatiba sunod diri sa report sang DOJ, ang paggamit nila sang excessive force was also noted in other cases. Sa isa na gid lamang diri ka ehemplo, nagresulta ni sa kamatayon sa mga suspetsado kag karamo sa mga gunshot wounds nga ila sining nga naagom sa ilang lawas. Aba ni kani siling naton bala. Warang isa diri ka subject sang bypass operation nagpalupok batok sa mga kapulisan tiruhalan sa tail. At least naman neutralize mo na siya. Ining paarakan mo gid sang luthang. Kundi isa kani diri kalabanan ning igo nila sa likod Di paano kami magbato sa nakon ikaw katalikod. But ining mga police officers siling diri sa ngaton nga Department of Justice, paano ini sila kasuhan, paano sila pinahan. In majority of the cases which nagdangat sa 35
Ang iba na diri sa ila, ginatagan lang sang suspension, iba na diri na demote, and then ang iban ang na-dismiss sa serbisyo. Tigin na pagwa naman isang DOJ ang ining report publicly. Sa tinutuyo, sinibanwang nga matagan man sang transparency. Ining mga kaso na ginatubang sa ngaton nga mga kapulisan in connection to the drug war. Tay silang ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar. This is welcome. Gina-welcome ini sang PNP kag mag-cooperate man na sila sa sining investigasyon sang Department of Justice. Mayo lang man na sabong at least mayara dari sang pagtindog bandalang Department of Justice kung ano di man ang ilasan nga mandato. That is why sabong pahayag sang palasyo sa Malacanang ining findings sa Department of Justice naga-disprove sang claim that President Rodrigo Duterte is responsible for the alleged abuses and lapses sa flagship nga anti-drug campaign sa Duterte administration. Itugyan naman ni sabong, pasa naman sabong sa mga miyembro sa kapolisan. Agad hindi ba naton sila malipod ba ni Garbanwa? May pilaman gid ka mga kapolisan na siguro ta gusto man nila balaya mapansin. Because ang pahayag sa presidente, di ko magbato, tiruhan nyo kaya ko nang mapapriso para ya sa inyo. Hindi na yan natabo nga lain na yung pangatubang sang kaso. Ikaw yung mapapriso yaman. Di na yan natabo yung si Juan ang pangatubang sang kaso, si Pedro ang nagpapriso. Hindi na yan pwede. Tindira pa lang yung nadaan sa baldo sang presidente. Basi kung mayara man nadira nga nagpadala-dalaman bala, gusto man nila, siyempre gusto man nila magsikat. Gusto man nila hati mayo ng record ko sa presidente. Sila niya ito nagligat, siya lang mapapriso para sa akon. Titani dira binag banaton bala sang gusto. Hindi na pwede nga ikaw yung pangatubang sang kaso iban toya ang prisoon kay karon arbitrary detention na karon ang imuon ang makomiteg na naman sang aton nga mga kapolisan. Di sa bahin isang PIO6 ano mga ginapanilagan na diri basi kumayara man niya sang pipila ka mga kapolisan nga nagapangatubang sang paroy sa nga kaso. Sa piyakaling nga Bombo France Andre Burgos sa report. Come in. Bombo, Erlyn, sa palaining investigasyon ano di ba na sa drug war or war on drugs ang sininga administrasyon Duterte, Bombo, Erlyn. So bali may naglilingkad na ni Bombo, Erlyn ng mga kinaalikaran ng mga pag-imbestigar, Bombo, Erlyn, una ko sa bahin sa International Criminal Court na Bombo, Erlyn. So diri sa aton sa Department of Justice ngara na no sa nagligat nga adlaw kahapon nag-relate na actually Bombo, Erlyn, sa mga latest reviews no or mga pagtuon sa pila ni ka mga cases na related sa sining brutal nga war on drugs sa Duterte administration, Bombo, Erlyn. So diri na po kibahan nga may pila na ka mga numbers or pila na kita mga victims no sa sining nga war on drugs, Bombo, Erlyn. So ang so far ang latest nga na-report ni Bombo, Erlyn, malapit na ini sa tracement sa mga individual or ini nga mga cases, Bombo, Erlyn, nga may kaangtanan sa sining away kontra droga, Bombo, Erlyn, sa Duterte administration. So diri na din hibaluan no gating na tanaw na Bombo, Erlyn, na mismo sa Department of Justice. May ginatanaw sa pinaka mga anggulo which is Bombo, Erlyn, hindi man diri madula ang katapo sa kapulisan no or sa bahin sa Philippine National Police. Ito Bombo, Erlyn, so sininga kinamando sa ating presidente sa before initial kung Bombo, Erlyn, if you remember sa 2016 no, so during the time sa niya nga pagtalampan niya Bombo, Erlyn, do diri man ako nakitaan kag nabatian man mismo nga naghalin sa akong presidente nga amo ni no nga magapatigayon sa away kontra droga. So pagka kung po ni Bombo, Erlyn, amo ni naglumpad at sila ni ka mga ginapatihan ng mga pagkapamatay sa ginasiling ni mga may involved sa illegal na droga o kung mga drug personality, Bombo, Erlyn. At sa bahin diri sa Department of Justice kag sa mismo Bombo, Erlyn, sa Commission on Human Rights pinatanaw diri Bombo, Erlyn, ang 100% dito or mga malapit sa 90% ang mga victims diri Bombo, Erlyn dun sa mga mismo sa urban poor no o mga pigato na Bombo, Erlyn. So diri nila tinatanaw kung ano gid man di ang madalong nga rason nga ang amuli ng mga persona or ang mga persona nga natilong sa amuli nga libe sa komunidad Bombo, Erlyn ang nagtalamatay ako sa sininga
sa pag-away sa illegal na droga. So diri na itong gipuaan sa pahayag ang mga kapulisan, especially diri sa ako, no, sa Police Regional Office 6, pagi sa taga-pamapa nila po boarding si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. So far po boarding, no, so kahapon, nag-release ang Department of Justice ang latest nga reviews. But po boarding, ginahunasin mismo sa ato, no, sa mga kapulisan sa bahay sa PRO 6. Kung ano gid man nila po boarding na nga desisyon, kung ano gid man ang posible nga matabo, kaya ano sininga pa tayo ng investigation, not only diri sa aton sa national nga investigation, but also in some other papahin sa nakalibutan, no, or sa ibang na pungsod, especially sa ICC. Ang mata nila po muli dito ay maninagdula ang panulupa nila sa aton diri sa Pilipinas, especially sa sining administration. Ito wag muli, no, may kinakalawit sila major giting mga persona sa likod sa siling hindi nga war on drugs sa Bomboliti. Ang tinatanaw man sa PRO 6 nga sila mismo Bomboliti open arms sila, no, handa rin sa Bomboliti pagkabatunon kung ano man di ang matabo kagang magwa sa sining nga investigation tuhoy sa sining nga away kontra drogas ng Duterte administration Bomboliti. So, pero Bombo France, diri sa mga kapulisan na na-review ng ilang sining nga kaso, may accused sa Western Visayas, so kung wala. So far po morning, Mayo, no, kay ginusisa ko natin ang nasa Police Regional Office 6. So far po morning, wala din accused diri sa aton sa Western Visayas. Ito mo diri sa aton po morning, magaling po morning, no, Mayo man nga patimaan sa aton mga kapulisan diri sa Western Visayas. Ito mo bala sa aton diri makita na ito. May mga pilaman diri ka mga incidents po morning related sa shooting incidents nga may kaangkalan di sa illegal na droga, pero hindi yapla po number one ng mga kapulisan wala involved sa monitoring ng mga kayos ang insidente. Usually po kani entry sa aton sa Western Visayas. Mga France. Okay, sige. Wala dali sang mga miyembro sang kapulisan sa may Western Visayas nga nalaki pa dali sa mga ginakasuhan, although timay pilaman na ka mga drug personalities alleged nga mga drug personalities nga napatay bala sining nga ginapatigayon ng service ang warrant of arrest or kalabanan na dry sining search warrant or nangin subject sa drug bypass operation, and then allegedly sila ang nagbato kag napilitan naman ang aton ng mga otoridad nga sila ang magbalos nga nagresulta diri sa kamatayon. Bisan pa ro abo mo France nga may iban na diri nagligad tong mga subjects sang drug bypass operation o konisyuan isang search warrant nga nagkalamatay, pero tibasing pamilya nila bala wala na nagreklamo. Mo Andrew? Bombolin, yes, no, itagi na, no, so ato ba na itong subsunan sa mga pulis ni Bombolin na wala na accused. So far, dito sa Visayas, pasalamat kita Bombolin, buhay pa man. Kaya tungod nga pila dito mga incident Bombolin, kalabanan dito involved ang mga unidentified ng mga suspects, no, ang mga nagapamatay dito sa Western Visayas, kaya gusto dito sa syudad sa Bacolod. So related Bombolin sa mga family members nga masilig binatong wala din complaint regarding sa muli ng mga insidente. Morning do wala din rin naka-receive sang data sa PRO 6 na nungod dira pong Berlin. But sa ilay ang ginatan-out subong, itungod nga number one ang Philippine National Police nga hensya nga involved sa siniding drug war sa nga sa nga sining administration Berlin. Ang walang nila binabantayan din, no? Ginatanaw nila kung sino nga mga specific nga mga PNP personnel ang posible nga makusahan o ginaligar mo Berlin involved sa siniman nga mga insidente kahit ang away kontra droga po Berlin. Kaya kalabanan nagligad ato ang mga nagkakalamatay bala may sapuan na lang to labi na sa tuig 2016 gito bala Bombo France. So yes. Mga kadalanan malaka lang siguro ang agan nga wala sang mga sapuan. Amo gani, no? Eksakto gid nila kay ang hinati niya tuig Bombolin sa pagsugod sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte. Garagi Bombolin nag-init ang sitwasyon sa especially sa pagtapna sa mga persona na involved sa sining illegal nga droga, which is Bombolin nga may mga listahan nga aligar nga may mga listahan, no?
taga-involved grabe ang mga nasilini ng mga pangalan. So, Bomborlin, kung sino pa bala, pinapanukot na sila, no? Sa posible rin ng mga ginaligal na mga bertugo sa ating presidente. Sa ating mga Bomborlin ang ginahangawan sa pinaka mga persona during the time sa mulang mga inuwi. Doon ka na, muli Bomborlin sa mga nagpalanago, no? Kaya kung ito na ito kainit sa sitwasyon, ang iba na galaylo. Sa subungan ni Bomborlin, may sila na ka mga leaders ang drug group Bomborlin nga do wala di maayob la patiya. So kung parang itugpo lang nila ka Bomborlin, no? Kung balikan to na to ng sabahin sa isa ka madako rin nga drug group rin sa Negros, no? Sa ang naging pinagrasya ti Bomborlin na patay na, no? Ang nasiling nga drug group leader. So, ginapatayan tayo na Bomborlin kay may mga pinangagali ka mga persona nga nagtinda, no? Mga active na posisyon sa sosyedad nga isang mga parang hinog sa Bomborlin at kung nagdumdumato na ako, no? So, hindi sa Bomborlin man na malipatan, isa man isa mismo sa mga na-involved man or nasumod man din mga persona sa likod sa mga panbaligyasan na illegal nga droga. Bomborlin. Well, sabay sa Department of Justice, no, kada sa International Criminal Court, do kada mo gili Bomborlin sa mga proseso pagid, no, anti-cinema conclude Bomborlin nga ang Duterte administration amugin man ni Bomborlin ang isa sa mga pinakamayor bilang mga sa likod, no, sa sininga mga away kontra droga Bomborlin. Ang makaluluwag dito itong si Mayor Espinosa, wala? Ato sa sulod na gito sang prisuhan, isuhan pa ya sang search warrant kay kuno may armas mo. Dito na charge to nga nagbato kag patay gid. Eh syempre ano nang ibato mo kay way armas? Nagpapriso ba gani? Correct. So far, correct, no? Ang amo lang ang mga cases Bomborlin before, no? Wala na ginagali na doon nabalikan, wala nang natutukay kay natagahan isang nagkakaigong atensyon kung ano ginang tubi Bomborlin ang rason sa likod sa pagpatay sa natiling mga persona nga na mismo sa sulod sa prisuhan. So mo pag ang ginatumod man Bomborlin kag ginatanaw, no, ginabalik ginaliwat kay base pa lang makakita sila sa nga duga kag nga mga mga ebidensya Bomborlin para matumod kag matulid kung sino gining mga persona ang sa likod sang sining nga mga insidente sa pagpatay ng karamana Bomborlin involved no, sa illegal nga droga Bomborlin. Okay. Yes, Bomborlin, may dugan rin nga pahayag ang natagpamaba sa mga Police Regional Office kasi Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Regarding considering na ongoing naman subong ang investigation ng DOJ at saka ng PNP. So, we adhere sa process, no? Kung ano man ang process na gina-undergo subong, we fully support ang inang process. Hindi man natin din ma-generalize ang tanan nga mga katapos ng PNP nga masilang binaton di ngas guhungod gid nga mga pagpatay when comes sa na, sir? Considering, sir, nga may mga documents man nga gitsubmit and amo na subong ang gina-check sa DOJ. So, depende na sa magiging result ng investigation nila. So, may baluan naman natin nga pagsiling na investigation, this will be based on the evidence or documents submitted. So, what will be the result? We respect kung ano man ang magiging resulta. But Sir Solis, no, especially diri sa aton sa Western Visayas, so kamusta ang inyong mga monitoring when comes sa monitor ng mga incidents, sir? So far, wala pa kita data nga included update or may incident nga included sa Western Visayas. So, we will wait and see if on the later may makita kita nga document. Paano manibala ninyo gina-take ang inisir ng mga issues, sir? Considering law enforcer kita, we follow the rule of law. Yes, sir. So, as I have mentioned later, we respect this investigation because maayo na siya para makita kita kung ano gitang kamaturan and if there are doubts sa aton nga mga pumuluyo, so para makita nila and ma-prove kami sa PNP what will be the result of the investigation
respect din naton, and we always follow the rule of law. So amo gid siyang pinaka-importante. Of course, aton sa mga kapulisan dapat in all police operations, in all police activities, meron kita police operational procedure and other guidelines. So dapat sundo natin na kasi amo ilang prescribed nga rules and regulations habang kita nag-perform sa atong duties and responsibilities bilang kapulis. Okay, mayo man akong matapos ang investigation. Actually, kung may kaso ang gina-file sa imo, ano man ang paagi Bombo France parang at least ma-prove or ma-disprove kung natuod man din ang ining nasambit ang mga aligasyon. Di kung mayroon na rin isang findings, so for sure, wala man ginapadalian na sa Department of Justice because gin-conduct ni isang National Bureau of Investigation ang ining pag-investigar dara. So, amo niya ang nagagwa. Pero na-base sa sining mga natukiban diri sa ginpatikayon nga investigasyon nga kalabanan na diri sa mga nagbato kuno ang yan na yung side sa pulis ang inang nagbato. So, nagbalos man lang sila bilang kabahin isang depensa mo sa mga kaugalingon. But diri sa findings, tinagwa nga wala man gani sila nakapalupok. Nga ang wala sila nakapalupok, paano yun na natukiban? Kay negatibo sa paraffin test. Kung naging paraffin test man ng mga victims, ang armas nila ang ginparaffin. Ang iparaffin mo dapat ang ilang kamot, fingers nila bala, Bombo Andrew, para na makita mo na dara kung nakapalupok ka ginman sila. Di syempre kung armas so kung yung paraffin mo, di kung ginpalupok to isang operatiba dara nga nag-operate, di syempre mapositibo gid. But ang kamot yasang subject mo sa bypass, wala mo yung test. Yes. Amugin mong birthday, no? Amugin na isa sa mga ginatanaw bala, no? So, dati na mga posibilidad ng mga anomalya wala pong birthday sa natabuning ng mga incident or sa mga pagpatay ni sa ginaaligar nga isa drug pusher or mga drug personality. So, amugin ang nakulit terming nga pamangkot bombardiin kung nagbato gitman din, no? Kay base man sa mga investigation bombardiin nakakalupok, no? Well, ipina na yung mga pagtanaw pero may mga nagkakaigog bombardiin ng mga proseso, no? Para matandaan gid wala bombardiin sa mga sa hustisya bala, no? Ang mga nagkalamatay matindag bombardiin hindi magdupo sa 13,000 or malapit na sa 13,000 sa mga individuals mo Berlin or mga ginapatihan ng mga yes, correct, no? Ginapatihan ng mga illegal drug pusher mo Berlin. So, problema na to na sa illegal nga druga, araman na gyapon na Bombo Andrew. So, kasi when it's not with the users, but sa supply, gid nga nagasulod dahil sa aton. Di pa mo man masugbog gila yon kay sa Bureau of Customs puwerte man ang korupsyon na Bombo France. Yes, ako sa pabala Bomberlin may 3 hours na mo, no? May reuse, recycle Bomberlin. So, magkangin sa tanaw na, no? Pati kung saan pa pala ginapasulit-sulit ng taadi na to itungod sa mga amunikat na muon ng mga nakalamatay ng mga illegal drug pushers. Ito na ganagan ang ang illegal man droga. Dali may mga 3 hours nga ginapatigayon Bombardier na magkamo taon reduce kada recycle Bombardier. Ang mga nadakpan na nagabot man nagyapon na sa may mga users ni balakag gagbay ng mga suppliers kay hindi na ito na mapakta na yan mabamwadro. You know what, kung magatag na dara sila sa ebidensya man sa korte, in fairness man sa iban ng mga otoridad na ito nga honest na didibala kag tuntuwad din pag-imo nila sa ilang obligasyon. Hindi man nagkabugusan dito nga na-recover nilang ipakita mo. Mapakita ka man lang dira sang sample nga tiyan mo ni ngamon sa niya nga na-recover. And then may certification ang crime laboratory nga ina sila positibo man gid nga methamphetamine hydrochloride. So ang iban to tininaton na yung mapaktan. Although nga tinang mga disposal man may ano nga ginasunog bala do gina-cremate man na siya Bombo Andro ang illegal sa nga droga mo.
So, hindi mo man na mapaktanto kung hindi ng kabukusan to ng mga na-recover nila, ginasunog. Ina yung mga malisya malang na yan naton. Yes. Di ba? May mo ganito po, Berlin. Dito may mga naguluhan din ng mga aligasyon nga may mga bulat lang nga sa katabo. Siguro na gina-surface ng specific numbers or kilos ng masiling illegal na droga. But sa madalong gali po, Berlin, or sa likod sinakiliti, may mas madamo o pinapagilakiliti sa kilo ang hindi din. Regarding sa amo na may bumurling na wala lagi na ubos. Gibaligya naman nila. Ang mga otoridad na kabay pang why na niya subong kaya tinagligad na mo na mismo ang nagatuhaw man sa bahin isang Philippine Drug Enforcement Agency. But mayo man ni at least subong no nagatindog man ang Department of Justice kung ano gyud na bala why man nagatabon-tabon bala si Secretary Minardo Guevara. At least nagmando siya, Bombo Andro, na dapat mapatigayon dari sang investigasyon ang National Bureau of Investigation. Kaya actually, kung nagbato ang ining subject sang bypass, tiruha lang. Isa lang katiro, kung natanda ka na nga ito ng otoridad, tiruha sa natiil da kag, o kung sa baga niya, o kung sa kamotan niya, ganyan nga paburuan mo gajay mo. That is lang nga nakita dari sa may findings na naggamit sa excessive force. Ang ibang naton ng mga kapulisan, hindi sa katawo, pila gira nagatiro, kita mo takta ang lawas. Correct. Ang mga ginabong Berlin, kaya siling nga hindi ka na gani pong Berlin, matula ang tinaga, maprofile bla, no? Ito nga doon naglaapin, at lapas naman ang kinamatarong sa kakapersona, bagay sa sining nga pagpatay o sa nasiling nga mga drug suspect. Berlin. So, ginapatayan sa ginino kung ano man ang update mo, Berlin, between sa Department of Justice at sa bahay mismo sa sininga administrasyon Duterte, Berlin. Okay, sige. Thank you, Gabe. Andrew. Yes, Berlin, para sa pagpapalagi sa Bombohanay Bigtime, Minis Bombo France, ang Burgos, pagpapan sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Mahiman ni kay mayarasang investigasyon na ginapatigayon ng Department of Justice. At least makita giman naton na kung ini mga nagkalamatay nga ni todo wag man nga nagbato sila ti wala man sa nga problema. Pero kung makita man nga negatibo man sila sa may paraffin na test naggamit na bala sobra-sobra na gid balang force ang aton sa mga otoridad at least matagan man sa hustisya ini mga nagkalamat tayo kanang ilang sa niyang pamilya. Kita wala gid na kita may masawaya diri sa may drug wars ang any administration kung basta sa husto na. Tutukan na to na tanan sa niyang mga anggulo ang mga supply nga nagasulod diri because bisa ano panaya ka uhaw nang yan yang pamatiyagan sa mga users so kung mga magagbay ng mga supplier kung wala sa mga nagasulod nga supply mauntat man lang ina sila. Diba? Mauntat man lang ina sila kaya kailangan di man sila makuha. Kaya siling sa Philippine National Police, wala naman kuno isang drug laboratory diri sa aton sa Pilipinas because sa dismantle na sila tanan. But sa lingon, nagasulod diri nga supply sa illegal nga droga nga naga-circulate sa aton sa Pilipinas halin sa luwasang pungsod. Ang mangkot, paano nga nakasulod sila diri? Kadamo sa mga factors sa dira because mismo sa Bureau of Customs sila man isa sa maginatag bilang most corrupt agency of the government. Tibisan na detect na nagdara ngayon ng illegal nga droga kung hindi man lang mantas ng taga-Philippine Drug Enforcement Agency makalusot laman na siya gihapon. Di kontra si Neil na may raganisang report ang ibang mga human rights group diri sa aton sa Pilipinas nga nagasiling nga masobra na ganit 20,000 mga nagkalamatay kung sila man ang problema naton sa illegal nga droga tani natapna na ni naton o natapna na ini sang administrasyon. Bati amo man lang gyapon actually nagalala na lang gigani kita yung nagligad ng mga semana to pila naman ang na-confiscate sa mga areas ng Luzon 30 kilos na naman nga supply sang illegal nga droga nagligad to tunga nagidigani sa to nila dato nga mga Chinese nga mga drug personalities alleged nga mga drug personalities ang mga nagkalamatay. Actually kung sa service ang search warrant tadra ang patigay nun sa ngaton ng mga otoridad mas mayo gidya kon buhi tani ang ining subject kadabo kapadra sang ma-extract ka information sa ila mo
o sa mga ginakwaan na nila, kundi ang mga gamot nila ni o kanang main mayor niya nga ugat, kundi matapna naton. Ano ng mga kwa pa naton informasyon dira kay Lunsay mga nagkalamatay? Pag mga nagbato, o hindi ka na naton yung baso lang naton yung mga otoridad kung nagamit man sila dira for self-defense. But kung pwede pa man lang, man-neutralize mo man lang na dira, tiruhalang braya sa iyang tiil, o kung sa abagan niya para mabuyaan niya lang tong karamas niya. Tina, amo nang nagkakaangay tani nga bagay nga obrahon sa ngaton nga mga otoridad, pati sa lang kontra mo ang iya ganing armas so revolver. Amo man lang na-recover sa ngaton nga mga otoridad, kinakuom niya pa. Bata ka ang iya nga lawas nga bala. Iba na ganin din siling nagbato batang entry sang bala ara iya sa likod. Di paano ka bisa na magbato kung nagatalikod ka man? Oh, sobra-sobra naman na sobra na pa sa pelikula nga. Duha mo ka kamota dara, may uyat sa ning armas ka nagabato katon sa imo sa kontra. Di paano mo nabi mahambal kag mapapati ang publiko o kanang pamilya nga ini siya nagbato man gini. Kaya nga sa ning pilas ara sa likod. Patayin din nato ng dugang pagidasyon ng mga review nga pati kayon sa Department of Justice, but so far amo ni ang summary. Ang ining pila ka mga ginakasuhan na diri legitimate man to ang bypass operation. However, natukiban diri sang panel that law enforcers on the scene violated standard operating procedures with regards to the arrest due to what it called employment of excessive force kag nagagamit diri o kon hindi mapamatudan, hindi mapanindugan sa ngaton nga mga kapulisan nga ini sila ang nagbato kay negatibo man sa paraffin test. Kung patigayon man nadra sang paraffin test, ang ining test ang ginpatigayon sa firearm itself kag hindi sa kamot sang suspetsado. Ginalawman ba lang nato na dring marespeto sa ngaton sila mga otoridad ng ngaton nga tawhanon nga kinamatarong. Because kung hindi sila mismo sobra-sobra magamit sang persa nila, kumo kay na ginaligar ka man lang nga drug personality, to hindi ka na gidya makasalbar. I-charge ka lang na nila na dara. Kaya kung na lang nga ng fear naton sa nagkatabo sa aton sa nga sosyedad kay sino pa kita magasalig. That is why nga bayon ni ang gatikang sang Department of Justice kay man subong sa aton sa nga mga kapulisan. Di lang kita magpati-pati kung sino ang nagapungko bala sa posisyon. Pero sa nang pasalig naman to naglikan, actually nagsugod ba lang ni sa statement that I will kill you. Di ba? O kung nagbato, manadara tiruha lang. Kaya ako mapapriso para sa inyo. Ang administration or any administration, anom lang na sila yakatuig. Tiko na doon mga ginboyan ng mga tinaga ni President Rodrigo Duterte, subong hindi na to siya kadumdum. Hindi na to siya kadumdum kung anong mga tinaga nga ginboyan niya dati suway siling dari sang Malacanang. For its part, Malacanang said, the findings of the Department of Justice disprove claims that President Rodrigo Duterte is responsible for the alleged abuses and lapses sa flagship anti-drug campaign of his administration. Huwag silingon, subong nga palang, bala na daya ang mga miyembro sang kapolisan. Bala na daya ang mga miyembro sang kapolisan. Tekon, mayradra sa mga nagpati-pati mo to kung gusto mo lang ninyo ba si magpasikat, kasi hadamo na kuya sang natiro kateo, aring siling sang presidente o. Ang presidente na pagpaway niya na puro panihol na to sa may syudad sang Davao to. O kung atubangon nyo man na ining kaso before the International Criminal Court, batay nyo sa pamilya mo na yung kaluluoy. Kaluluoy yung sa pamilya, kung madutlan na kamundari sa kaso, dismissal from service and forfeiture of tanan nga mga retirement benefits. 40 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Malabo
sa nang atong nga tiyampo diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Bigtime. Ibang mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Kaya tamang sa matutuod nga numero 1. Kanang katapwas sa mamani sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erlyn Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!